most trusted source of news and information. Here in Iloilo, you are watching and listening to DYFM Bombo Radio Iloilo, a commercial broadcast station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated and managed by Bombo Radio Holdings Incorporated as authorized by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines, with license to operate number DST-03044-2004. DYFM Bombo Radio Iloilo operates from 4 o'clock in the morning until 9:30 in the evening on 837 kHz in your radio dial with a power of 10,000 watts. DYFM Bombo Radio Iloilo Studio and Business Office is located at 6th and 7th floors of the Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, while the transmitter is located at Barangay Lobok, La Paz, Iloilo City. DYFM Bombo Radio Iloilo is operated and maintained by the following personnel duly licensed by National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology. Network Engineer Yena May Copio, Central Engineering Department Head Marte Navarro, Bombo Radio Western Visayas Area Technical Supervisor Adolfo Trespecios Jr., Bombo Radio Iloilo Chief Technician Chris Helogo, Electronics and Communications Engineers Vicente Albert Cruz John Dave Sutasio, and First Class Radio Telephone Operators Nelson Baron and Norme Amonoy. DYFM Bombo Radio Iloilo is now signing on. May you be informed and entertained by watching and listening to our programs. Have a pleasant day ahead of you. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem to be followed by the Bombo Radio Philippines corporate song. Bayang magiliw, perlas ang silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyakan ang magiling, sa manlulupin, di ka masisiil. Sa dagat at bundok, sa siway at sa langit mong paghaw, may nilalang tulan, awit sa paglayang minamahal. Ang kisang ng watawat mo'y tagumpay na nagdilim. Ang bituin ng araw niya kailan pa may magdilim. Lupa ng araw ng araw aming pagsita, buhay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mamagin, ang namatay ng dahil sa'yo. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the P
Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Pick up the sticks, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for, we're accountable to all. To all Star Nation and Kabombo, thank you for being with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. In good times and in bad times, we communicate to everyone. Information delivered fast in real time. Our mission is clear, we fear no one. Balanced commentaries, professionally done. To all Star Nation and the Bombo, thank you for being with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. 6 decades we continue adapting to change, that's what we do. We're number one and the most trusted source of news and information. We are Bombo Radio. To all Star Nation and the Bombo, thank you for being with us all year through. To all Star Nation and the Bombo, thank you for being with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. Star Nation and the Bombo, thank you for being with us all year through. And because of you, number one.
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Oras sa DYFM Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos, makaligad sa takna, alas 4, Saga. Welcome sa Bombo Report sa first edition. Biyernes, petsa 1 sa bulan sang Mayo tig 2026. Sa aton sa ka mga kabombo, entrada karon na sang bulan sang Mayo tig 2026. Sa aton sa karon ka mga headlines, National Bureau of Investigation may lead na kung sino ang ginkuha kuno ni Vice President Sara Duterte nga assassin sa kay President Marcos kag iban pa. May kantanan ini sa ginapatigayon sini ng House Committee on Justice hearing sa may bahin sa House of Representatives. Diri sa aton sa karon nga pangalaga ti nagakahulugan gilamang ini nga ang ginhambal sa nagligad ni Vice President Sara Duterte hindi lang niya hasta sa tinaga. Tigin pamatudaan nga may ara gid gali sang ginkuha kuno ning assassin. So nagapatimaan nga ti seryoso kag hindi iya hambal nga do pamahog lang. Sa duka sini karon ka balita sa balita lokal, hustisya ginapangayo sang pamilya ni Frank Royce Barbasa in kaso mapadod nga siya gid man ang nagapanag-iya sang sunog sini nga lawas dito sa may banwasang pabiya. Kay malamuti tubtob subong ang ining biktima nga si Frank wala pa makakontak sa sining pamilya sa aton sini nga mga kabombo kag the same time sa nasapuan nga sunog nga lawas ni dito sa may pabiya nakita tong ID sang natungdan o galing kay tibangod sa nadugayan nga nasunog moto nga bisan ang pamilya hindi gid nila ma-identify kung bala ila ato himata sa aton sini mga kabombo ang nasunog diri sa aton sini karon nga pagpangalagad amo ni ang hibalonta sa aton sini ka mga kabombo kay kun way kun tani nga na tam-an to kasunog ma-identify gilayon nila kag the same time ang otoridad ti hindi naman karon mabudlayan pa ginahulat pa kay ginpaidalom to sa DNA ang pamilya agod nga mabalaan kung mag-march to abi ang resulta sa sining sunog sini karon nga lawas. Sa duga sining balita sa aton sini karon nga mga kabombo driver sang pick up nga nakabungko pa tayo sa tatlo sini mga personalidad dito sa may San Dionisio way naging pasakaan kaso suno sa otoridad kay nag-execute naman sang non-interest certificate of non-interest ang pamilya sang biktima. 55 minutos makaligad sa takna nga alas 4 sa agad diri sa aton sining pagpangalagad. Istoryahan tablanay ang ginpatigayon sining hearing sa House Committee on Justice sa naglikad sining adlaw matapos nga istoryahan sa aton sa mga kabumbo ining impeachment sa kay Vice President Sara Duterte sa aton sa mga kabumbo ti sato sa punto sang mga mamalidha ining pamahog ni Vice President sa kabuhi nanday President Marcos, First Lady Alisa Arnita Marcos kag former Speaker Martin Romualdez. Tinag-sentro to ang video ang ila sining hearing sa video nga pagwa ni Vice President Sara sa aton sa mga kabombo sa diente didto nga nakita kagin mensyonar ang ining
pagpamahog no sa kabuhi sang mga nasambit sining individual sa aton sa karon nga mga kabombo tigin usi sa inidugang sang National Bureau of Investigation sa aton sa mga kabombo kung anok pamatuod na ang iya sining agin buyan sini karon nga tinaga nga pagpamahog sa kay President Marcos kag the same time First Lady kag House Speaker. Sa aton sini nga mga kabombo nga ti once kuno kun may matabo sa iya ti isa lang ang balikan na moto sanday President Marcos kag ginasambit sini nga mga individual tigin konfirmar na sang National Bureau of Investigation sa aton sini nga mga kabombo nga may ara na kuno sila no sang lead sa mga personalidad nga posible gin istorya ni Vice President Duterte agod nga mangin assassin sa sining pagpamahog nga pagpatay sa presidente kag First Lady lakip sini ang former House Speaker sa aton sini nga mga kabombo. So nagakahulugan gilamang ini nga hindi lang niya asta sa hambal-hambal no may ara gid sang gin tumod ang National Bureau of Investigation nga ti may gin istorya gid si Vice President Sara Duterte sa aton sini nga mga kabombo kay tilay man niya maghambal ka nga ati ipapatay ko si Amoni no pero ti way man sang kamaturan way man ka sang may gin istorya nga assassin or sini nga tawo or gunman abi no sa aton sini nga mga kabombo ti diri sa investigation nagagwa sini karon no sa aton sini nga mga kabombo nga may personalidad no nga gin istorya posible ang Vice Presidente. Sa aton sini nga pagpangalagad ti bot siningon seryoso na kag may unod ang hambal nga hindi lang blasta sa tinaga kundi may ara gid sang gin istorya sini nga persona ang Vice Presidente. Ti amo ning masakit-sakit karon amo ni ang medyo bulubog at sini karon ang pamangkot ti na identify na ko sino gid man kay ti na mention diri nga may ara sang personalidad no ti do kahapos malamang hambal pero ti lantawon tani kun tub san-o kag kon paano ni karon nga ma-identify sang katapo sang ahensya pabati tabla no ang nangin kabahin no kundan sining House Committee hearing no sa bahin karon sang House of Representatives that was committed against the first couple and the former speaker. How about the follow-up investigation? It's an ongoing investigation po. If you recall, doon po sa video ni Vice President, sinabi niya na no joke, nag-hire na siya ng assassin. Ano po. And we're trying to identify and pinpoint the assassin. And just to let you know, we have leads already. We have some personalities that we are surveillance at sinusundan po namin. But I have to caution you and immediately say that I apologize that we cannot name the names of those individuals naming sinusundan, but we are zeroing on several individuals already na maaaring yun po yung kinausap niya doon sa threat na ginawa po niya. Wait, let me confirm. You said that you have leads about the assassins hired by the Vice President? Yes, ma'am. Meron po kaming leads na mukhang talagang, at yun naman po yung findings na talagang may kinausap, kaya nga po nag-file ng kaso ng grave threat at inciting to sedition. Ano po. And this is the assassin hired to kill the President, the First Lady, and the former Speaker, which we saw from her video. Yun po yung part ng aming ongoing case build-up and to solidify po kung ito yung individual talaga. If you recall, meron pong mention, it's not been denied, na meron pong itinayong Vice President Sara, parang Vice Presidential Security Group, yung sarili niyang group. So, yun na lang, in general, we're looking on those individuals in the close associates of the Vice President.
Can you expound on the Vice President Security Group? What is the significance of this to your ongoing investigation? Well, meron po kasing mga na-identify dyan na still in the military service and marami rin po dyan yung no longer in the military service. Ano po. So- Remember, yung sinusundan po natin is the second highest ranking official of the country. So she has the network. So at kaya po kailangan nating sundang maigi at i-surveillance po yung mga nakakausap at mga kinausap po. Is it correct to say that the subject matter of your follow-up investigation is the statement of the Vice President that he has hired an assassin? Yes po, doon po talaga yon dahil we considered it as a serious and actual threat to the life of the President, kaya kailangan po naming bantayan. And you consider the creation of the Vice President Security Group significant in the investigation of this having hired an assassin? Para sa amin po, yes, because it is very unusual to a Vice President. If you will look at the history of other Vice Presidents, hindi po ganun karami yung security group na nakabantay po sa kanila. Nabatian ang nangin kaundan sa nga sining usisa na may kantanan ini karon sa impeachment proceedings sa aton sa ligabang kamubo sa kay Vice President Sara Duterte. Diri sa aton sa pangalagad ti suno diri sa National Bureau of Investigation sa aton sa ligabang kabumbo ginakabig sining serious no kag actual threat ang ginpangbuyan no nga tinaga ni Vice President Sara Duterte nga pagpamahog sa kabuhi sang presidente. Di ginpamatud-an pagid ini matapos nga may mga lead no nga ginpagwa sini karon no ang ahensya sa sining mga personalidad nga posible gin istorya ni Vice President Duterte. Di isa karon sa ginasundan pagit karon nga ginausisa ang ginatawag sa nga Vice President Security Group no kay ti suno to sa NBI do ka usual kuno sa kay Vice President kati mo nakadamo sa mga security group kuno ibanggid sa nagligad sining mga vice presidente no sa aton sa nga pangalagad ti ang ining investigation no nakadepende ni karon kun bala no nga matulid kun may ara gid man sang personalidad kag sino ang ginatumod sini isabala sa mga security group o kon personnel nga under sa kay Vice President Sara Duterte kag isa to sa mga na-mention nga may ara sang militar service no aktibo kag ang iban sa niti mga anay ara man sa serbisyo sa aton sa nga pangalagad ang masubo-subo sini karon base kun magagwa no way taman naunahan pa porti nakadepende man sa investigation ngati what if kun ang isa sa mga personalidad nga posible nangin kabahin no sang plano no nga pamahog sa kabuhi sang presidente base isa man to sa mga security personnel sang vice presidente o kon isa diri kay ti ginatudlo nga may ara sang military service no ang vice presidente sa ton sa nga pagpangalagad pero ti sa siding investigation daw ka ano pa lang no kun tawon ta duay pagid sang klaro no pero ti dra naman niya padulong kun sige-sige sini nga investigasyon ang patigayonon diri sa ton sa nga pangalagad way pamansang may na-mention kun ang gin istorya sini no nga personalidad o kun mangin assassin isa ka aktibo no nga security personnel sini o kun magin hire pagid sa nga iban sa individual diri sa aton sa nga pagpangalagad ti nagapatita kun ano ang mangin resulta sini karon no sang investigasyon pero ti the main point sini nga gin istoryahan sa house
ining impeachment na kag gintumod nga hindi lang yasta sa hambal kundi may ara gid ya sang istorya na nga personalidad ang vice presidente na diri sa aton sa nga pangalagan abo na naka-mention man nga seryoso kag actual threat ni sa bahin karon sa kabuhi sa aton sining presidente ho. 6 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa aga diri sa aton sa nga pagpangalagan ug sa nga balita kag impormasyon matay matapos ang pila ka mga panumdom. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imong palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Plus Wala de Iloilo. Billboard of Activities for April 26 to May 2, 2026. Ang Mayo 1 amo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays sa 9 ka consecutive months. Ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Mayo 1, 2026. Magasugod alas 5:30 sa hapon. Rock songs kag madamo pang iban ang nagahulat sa inyo sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical blitz kaupo ng Binhi Band sa concert at Plaza kicking off alas 6 ng gabi sa Mayo 2, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala de Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sa Plus Wala de Iloilo. Sa Mayo 3, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton pungsod. Plus Wala de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions.
Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporter sang saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Mag-observe ang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5%. Bangod sa reduced Standard time, 14 minutos makaligad sa takna ng alas 5 sa aga. Balik din sa pagpangalagad sang Bombo Report sa first edition. Ay, by the way ha, sa aton sa rekaron ng mga kabumbo, happy Labor Day. No, tinaga-ugyon gid ang Bombo Radio Philippines sa pagdayaw, pagpasalamat, no, kag pagkilala sa mga mapisan sini nga mga Pilipino Ilonggo diri sa bahin sa pungsod Pilipinas kag araman sa luwas sang pungsod nga padayon nga pagtrabaho kag kon paano nga sustain ang kinahanglanon sang ila sini nga pamilya kag handom lakip man ang pag contribute sa aton sining sosyedad. Ti kabay pa nga matahagan pa kita sang inspirasyon, kabakod kag dugang nga mga rason sa aton pagbugtaw sa kaagahon. 16 minutos makaligad sa taknang alas 5 sa standby kay Bombo Pauline Peliora. Check ta dugay-dugay ang sining nga follow-up report. Pronte sina update lang kita blanay sa sining natabo niyo nga aksidente sa damlag lang dito sa may Abanwa sang San Dionisio, Iloilo, no? To be specific, dito sa may
barangay San Nicolas sa may San Dionisio sang nagligad sining bulan sang Abril. Sa diin ang ining mga biktima amo ni ang mag-asawa kag ang ila sining hinablos, no, sa aton sining mga kabombo nga ti samtang nagasakay sa motorsiklo. Apat gid sila, no, isa to ang bata nilang isak tuig do lapit na 2 tuig, no, nga sinalakay sang motorsiklo sang pick up ang ginasakyan sinilang motorsiklo. Di tumabog gid niho ang tatlo ang ining sakay nga nagresulta sa mga nagkalamatay nga 3 individual. Ang maswerte ito nga nabuhi ang ining bata nila nga sursobra isak tuig, no, kay doon na ipit sa tunga mo sang natungan sa sang nanay kag tatay, no, sa aton sila nga mga kabombo. Detain ang driver kag based sa latest nga pagpagangot kay Police Captain Jesus Batilante Jr., Hepe sa San Dionisio Municipal Police Station, release, no, sa bahin sang PNP ang driver matapos ka nag-execute sang non-interest, no, sa aton sa mga kabombo, certificate of non-interest. Subot silingon may ara sang istoryahanay magtimbang sining bahin sa pamilya kag sang sa pamilya ka biktima kag sa driver nga nakabunggo nga mag settle, no, kun agrihan kun ano sining plastada nga mahibo nga mabuligan sa pagpalubong. Rason nga nag-execute ni sila sang affidavit of non-interest sa aton sining mga kabombo. Ti ang dako sini karon nga palamungkutanon kung ang pamilya hindi na mag-file sang kaso, ti do ay naman sang mahimo ang otoridad kay sang natabo ning aksidente based to sa observation, no, sa nagresponde nga nagapanimaho sang makahulubog ni limnon ang driver. Sa aton sini nga mga kabombo ti do hindi naman ni gani bag-o sa aton, no, do mo ni masami na lang katabo nga once kun may mga aksidente nga ang driver involved ya sa ang nakabunggo nga nagapanimaho sa makulubog ilibnon, tapos kun i-settle ang pamilya kag istoryahan ti tapos ng istorya no, sa aton sini nga mga kabombo. Arib lang kabahin sa pahayag ni Police Captain ang confirmation dito ni Police Captain Batilante, ang hepe sa San Dionisio, ang Municipal Police Station. Yes sir, no. So ang update dito sir sa may natabo nga BA sir. So sang 27 sang hapon sir, no, mga around 7 PM sang gabi, nag-submit to sa amon sang sang affidavit of non-interest ang himata sa mga biktima nga 3 nga hindi na sila interesado mag-file sang kaso against sa driver nga nakabunggo, no, mga victims naton. Kag ang kaso sir is na amicably settled nila with the presence man, no, sang ila lawyer sir. So sa amon lang muna nag-submit sila sa amon sang affidavit of non-interest. That's why nga gin-release man namon ang driver kag ang salakyan after nga nagsabit na sila sa affidavit of undertaking. Ang salakyan is i-release na pabalik sa may Tagiya sir. Okay. So bali i-shoulder sir sang driver ang gastohon. Dito sir na site man dito sa may ginsabit nila nga daw affidavit nga buligan. Buligan sang driver man kag ang iyang pamilya ang mga biktima sa nasambit nga insidente sir. Okay. So, butsalingon, why nakalapot o kung na nalap sang reglementary na, sir? Wala na, sir. Wala na kay pag prior mag-abot, sir. Nakahingago man sila, submit sang affidavit of arrest. So, that's why nga ginsabay na lang dito ang pag-release man sang driver, sir. Di sa natabo kay do, di ba, do nakainom sa kag may napanimahuan sining makulubog ilim nun? Sa police na sir, di ka pwede ka file sir or maka-insist sabi siya na. Actually sir, no, amo lang po problema man nato si wala kita sang breath analyzer gid nga
magamit na no ebidensya man against sa driver naton sir. So that's why no mabulubudlay man mag establish kay wala na dito no based man sa naga-responding nga una dito may nakapanimaw ang mga responding team naton. So with regard dira sir kuro hindi man kita maka gid tikulang makita sa may gamit no sa breath breath analyzer. Ang pan mismo dira sir isang ang mayabi dira sir sa pagfile man sang kaso isang mga biktima mismo orang ilang himata nga nabilin sir. So, but silingon kon may non-interest. Pero sorry, kuning kaso kung mag-file sila, pwede pa na? O hindi na? Actually sir, hindi na natin makonsider nga sir kay considering nga ang affidavit of non-interest submit nila sir is duly notarized ang abogado sir. I see, okay. Sige na. Nga batian si Police Captain Jesus Batilante Jr., ang Chief of Police ng San Dionisio Municipal Police Station. Di madugay na ning problema sa aton sa ding kapulisan. Balanta hindi lang ni sa may banwa sa San Dionisio, mismo gani diri man sa syudad may mga case nga ang driver nga panimaho sa makulubog irimnon hindi siya test amo to na mention ni Sir Batilante nga ti way isang breath analyzer amo nga way isang makapamatuod abi nga ti ini siya nakainom sang makahulubog sining ilim nun. No, sa aton sa karon nga mga kabombo ti isa ni sa ginanantaw ta karon siguro sa part man sang Land Transportation Office no? O kon LTO no? Makakandak man sila sang investigasyon kasunod sining nasambit sining aksidente kay ti ang aton malasini no nga hindi na bala mapamarisan pa ang kasubong sining natabo ti kangay sina gani kon may ara na sang settlement yabi sa pamilya inaya ti sa legal sining aspeto abi kati nakabunggo siya i-shoulder yatong kinanglanon ti iya naman nayak pamilya kon gusto nila magpasettle pero ti sa piyak sining bahin no na butang diho sa Republic Act 10586 no kun Anti-Drunk and Drug Driving Act of 2013 sa aton sini nga mga kabombo ang isa ka driver gina-consider under the influence no sa aton sini nga matag palamatik kog tumalanaw kun ini sila ang pamatud-an no sa bahin karon sang breath analyzer test galing ti way kita sang limitado ni ang breath analyzer test sa aton sining awtoridad ti angay sini kun may matabo gali liwat sining driver nga makaksidente nga may mapatay tapos mahambal may istoryahanay maoki ang pamilya i-release na lang sa prisuhan way niya sang iban sining mahimo ang aton sining awtoridad no sa aton sining mga kabombo nga aton malasining punto nga hindi na bala mapamarisan pa no ti angay sini sa natabo sa San Dionisio no basing iban to mahambal ti way man problema guro mag-inom ta kag makabunggo ta kay kun mabayran datong pamilya ti maokey damla sila ti way naman sang iban sini nga mahimo ang awtoridad kay way gani sang breath analyzer sa aton sini nga mga kabombo ti amo nang isa sa mga dapat sini nga matutukan man karon kabalo tadi gani dogin pang calibrate man nimo no pero ti ambot lang kun anong status sini no anyway basi kun ma-check tani sa bahin karon sa awtoridad no kun ano kadamo ni sa mga breath analyzer nga niho para in case kun may aksidente kundi may ara man gawasang do mapag-on sining ebidensya nga mauyatan ka nga ti makapamatuod nga ang driver nakainom sa makulubog ilim nun. Sa aton sa nga mga kabombo ti basic na ina nga kinanglanon, basic na ina sini nga requirements ang pagmaneho nga ara sa kondisyon ang imo sini nga lawas way ikaw nakainom sa makulubog ilim nun. 25 minutos makalikan sa takna nga alas 5 sa agad sa aton sa nga pagpangalagad i-check tado gidugay report ni Bombo Pauling Piliora
ang pamilya nagasinggitan sa ngustisya para kay Frank Barbasa. No, in kaso mapapatudan kung siya gid man ang nagapanag-iya sang sunog sining lawas dito sa Mibanwas ang pabiya kay ti tubtob subong duay pa ni confirm, no? Matapos yung paidalom sa DNA ang pamilya sang nasambit sini nga individual. Kaya sa subong ti way man gyapon makakontak nga daan sa ila, no? Okay lang kung makakontak kay ti basi iban to yung tawor ano sini. Na nga nasakwan nga didto nga sunog sa may ungka uno pabiya. Sa aton sini nga mga kabombo ti ang dako sini nga palamungkutanon ano ang atraso bisang natungdan nga maglabot gid sa puntong sunogon siya, no? Bubuan sang gasolina kay mo na gidalantaw to kay halos tanan sunog gid ang parte klawas. Bombo Pauline sa report, please come in. Justice for Frank Royce Barbasa. Ini ang ginasing karon o kung ginapangayo karon sining pamilya ni Frank Royce Barbasa in kaso kung mapatod diri Bombo Tomar na siya ginang ini nagapanag-iya sa sunog lawas nga nakita sa Green Meadow Substation sa Barangay Ungka, Uno Pavia, Iloilo, Patulat 4 inisang aga, Abril 29, 2026. Interview diri isang Bombo Radio kay Mr. Ray Rico, malapit diri nga abyan sang pamilya Barbasa, iya diri pahayag or iya diri describe nga mabuot ini nga klase isang bata ining si Frank Royce and at the same time ang iyaman diri nga pamilya nga family of nurses ini siya no Bombo Jomar kung sa diin man ginatingwaan man nga di maka-graduate na ini siya sa siniman nga tuig sa possibility sa tuig or sa bulan diri sang Hunyo Bombo Jomar apang atubtob subong wala ini siya no maka-communicate diri sa iyaman nga pamilya. Kung balik-balikan diri na to sa may crime scene diri Bombo Jomar sang ining sunog nga lawas si Frank Royce Barbasa ining tag-iya sang ID no kag sila posible sila diri ka mga kagamitan man nga nakita malapit diri sa lugar no kung sa diin gina-conclude pa lang nga base siya ining nagapanag-iya sang lawas which is suno man diri kay Police Captain Richfield Presquito ang hepe sang Pavia Municipal Police Station iya diri ginpayag nga madugayan pa antes mag-abot diri ang resulta sa DNA test agud nga matumod kung nagasanto ining sample nga ginkuha sa iloy ni Frank kag sa sunog nga bangkay agud nga ti ang ma-cross match diri kag mapatod kung siya gid man ini nagapanag-iya Bombo Jomar kag ipadala ini sa bahin sang Camp Crame no sa aton diri nga mga kabombo kag ang ining autopsy result kay kahapon nga adlaw na request na ini siya sa Pavia NPS ang requesting party is ang aton man diri kapulisan sa Pavia Municipal Police Station bangod kay given no nga ti hindi pa diri mapatod kung ingagin man ini ni Frank Royce Bombo Jomar so ang requesting party is ang aton lang diri nga kapulisan nga possible maabot ini siya or magwa na diri ang resulta no sa autopsy sa siniman nga si Mana agud matubod man digdoya kung ano ining gintunaan sang kamatayon sining sunog nga lawas nga nakita dito sa may phase 3 sang subdivision Bombo Jomar no babalaan diri kung diin man tuong may ara pa siya aside sa pagkasunog sang lawas niya anong mga ginuntang na undergo niya abi diri nga pinitin siya or kung may ari ini siya sang pilas pa sa iya diri nga lawas Bombo Jomar pero sa bahin diri no suno kan Mr. Rico nga ti nagapangayo gid diri sang hustisya no in kaso nga mapatod pero kay wala pa man no nagaabot diri ang resulta sa DNA but sa ila no nga bahin nga ti kung mapatod diri Bombo Jomar o in kaso magabot man diri ang resulta but then no nga ti wala man diri sila sang kagilatan-aw ining IDs nga nakita mo nito malapit man sa area ng Bombo Jomar. Ipabati bala na to ng kabahin sang atong diri ng interview kay Mr. Ray Rico ang malapit nga abyan sa pamilya Barbasa. Si Frank Barbasa na bata na siya ni Dudes no we call him Dudes kag apo na siya sing apon og suod nga abyan si Pastor Art Barbasa kag ini nga mga pamilya ni mga mabuot niya really uso ni mga pamilya niya. They came from a good family. Ini si Juan, si Dutch, may
duwa pa na ka utod ato sa Germany. Ang duwa ho, nurse man. Si Dudes ni nurse man na siya. Then that's why gintrad nila ni si Frank nga mag-eskwela man nursing para makupod man to sa ila. Ang gagasto, gabuli gasto man na sila. Ang magutod man na nga sa Germany. Ay, kaluluoy man. This guy is very close to his Tito Aris. Tiga baka-baka man na si Aris ko para magkuhan sa iya. And just a while ago, nag-discuss kami. And they told me about, he sent me some sort of messages. Ang ilang chat na duwa ni Frank. No? Tapos, may ginag-mention siya na pati sila sing amigo, abi, niya, pinagaling siya sa alas 5, gindala yung backpack niya, intention niya pag-aga mapulit siya sa Rose City. Balik na sila. Oo, mapulit siya sa kwan. Then, mabalik siya sa 30. I think may activities sila sa silahan. Last day nila bala. Pag wala na natapos, Monday, may sila activity or make activity, whatever. Bob Pauline? Bobo Jomar, na Andrino ang kabahin. Na-interview din natin Mr. Ray Ripong sa party na gamit justice ko no for Tasha Adri Bobo. Sige, madamong salamat Bob Pauline. Ini si Bobo Pauline din sa Pilipiara, and this is one of the most stressful information. Masarap. Madamong salamat kay Bobo Pauline Piliora. 32 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa aga. Standby kay check na rin ang aton sining sister station. Ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Address sa aton siri karon nga region-wide tie-up sa aton siri nga pagpangalagad. Tiyan mo na gani, amo man ang isa sa ginalantaw siri karon nga once kun ma-confirm na ni, di siyempre kun ikaw ning pamilya, do ano man ka sakit ang imo sini nga mabatsagan. Kag suno ganito ka sa Rico, suod gid tong abyansang pamilya, nga kun siya maglantaw, wayas ang hambal nga abi do hindi maayo sining background, especially ining nasambit sining biktima. Ti ang dako sini karon nga palamukutanon ano ang nangin motibo, kun may ara gid man sang mga personalidad sa likod sini sa aton sini nga mga kabombo sa sining natabo sining kamatayon sa nga sining nga biktima. Pero ti once kon ma-confirm ini siya kay ginahulat-hulat pa man to ang resulta sang DNA sa aton sini nga mga kabombo, ti isa na karon sa ginabasihan man kay way naman sa may nakita ang iban nga identity kundi ang iya lang man to nga ID nga malapit sa lawas sa din nasapuan ining biktima nga nagakasunog. Diri sa aton sini karon nga mga kabumbog kag at the same time ti nakadepende ni kay ginausisa naman dugang sa otoridad based man sa mga initial nga information nga magluwas to sa cellphone. May isa pagid kuno ka cellphone ni si Frank sa aton sini nga mga kabombo ti amo man ang ginapangita karon ko din na to kag isa man na sa ginalantaw nga makahatag man lead karon sa kapulisan. 34 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa aga diri sa aton sa nga pagpangalagad. Isik tanugay-dugay ang aton sa nga sister station diri sa aton sa nga mga kabombo sa natipon sa nga mga balita subong sa nga aga. Balon tani karon ang mga natipon nga balita sa aton sa nga sister station. Naka-standby ang Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental, yari ang mga nagapanguna namon nga mga balita. Nagin mga dinalagon ng pangginpatigayon and Regulatory Board sa mga kwalipikado nga mga drivers ng public utility jeepneys o mga PUJ, TNVS, taxi kag service provider kahapon. Sunod rin kay Attorney Jerry Liena, ang director sa LTFRB-NIR, nga kapin 800, tubtob 900 ang nahatagan sang subsidy kahapon, numalin alas 9 sang aga,
kag natapos alas 4 sang hapon Bombo Radio Western Visayas. Kag sunuman diri matauhay no nga natigayo ng payout bangod komportable ang mga driver sa venue sa isa ka mall sa syudad sang Bacolod. Nakabaton ng mga taxi drivers sang 5,000 pesos cash. Samtang ang mga PUJ drivers naman ang nakabaton sang 1,500 pesos. Kagang operators naman nakabaton sang 10,000 pesos. Bangod nakadepende sa classification kung pila ang ilang mabaton. Bombo Radio Western Visayas. Kag sunod diri kay Attorney Liena nga may masunod pa nga mga batch nga makabaton sang ayuda nga ginabanta yara sa 1,000 tubtob 1,200 ka mga driver. Samtang Pugot Manila nga ginabantayan kung sino ang mga drivers nga nakabato na sang ayuda sang tinalikdan apang nagpasa paliwat sang ilaya nga mga pangalan. Sa dugang pagidiri namon nga balita, Bombo Radio Western Visayas nakahanda na ang Bacolod City Police Office kun BCPO sa patigayunon nga rally no sa nagkalain-lain nga grupo kadungan sang Labor Day subong nga Mayo 1. Suno diri sa kaya Police Colonel Eugene Rebadomia, ang officer in charge sa BCPO nga 3 ka grupo ang nagkuha sang permit para sa rally lakip diri ang Makabayan kag kilusang Mayo 1. Pahayag sini nga ginatugutan sang kapulisan ng mga grupo nga magpatigayon sang rally para sa ila nga mga ginasinggitan, no? Sa gobyerno, basta hindi lang ini magtuga sang kinagamo sa dalanon. Ginalauman ni Rebadomia nga masobra sa 600 ka mga miyembro ang magaupo diri kung sa diin sila ang magatipon sa public plaza. Nagpasalamat man ini Bombo Radio Western Visayas sa mga organizers ang rally sa pagsunod sa kung ano ang nakabutang sa ilaya nga mga permit kag sa paagkoordinar sa kapulisan. Pasalig sini nga ang kapulisan na maghahatag sang seguridad sa dalanon agud hindi makatugas sang huol sa trapiko. Nakatapusan diri namon nga balita Bombo Radio Western Visayas nga nagpaandam ang Acting Chief of Police ng Mulsa Municipal Police Station nga hindi magpati sa nagalapta nga solicitation letter nga nagagamit sang iya nga pangalan. Ini kasunod sang natukiban nga nagpalapta sang solicitation letter sang private group nga K9 Handler Incorporated Tactical Unit. Nakapirma sa letter ang National Director sang grupo nga si Almar A. Barti Sr., ang K9 founder. Kag si Francisco A. Bentinganan kag nabato no sa pangalan ni Police Captain Hani Labaro sang ang acting chief of police sang Murcia Municipal Police Station. Ang grupo ang nagapangayo sang financial support para sa dog food, training equipments, uniform kag bisan in kind donations para sa mga K9 handlers kag sa ilang mga ido. So sunod diri sa pahayag sang hepe sang Murcia Municipal Police Station nga hindi konektado sa ilaya nga Municipal Police Station ang private group kag hindi man sinikilala ang natungdan. Sunod diri nga wala sang problema kung magsulisit ang mga ini apang makabig nga identity theft ang paggamit sang iya kuno nga pangalan ilabi na nga ini ang pirmado pa. Dugang pa sini nga wala man sang naka-request sa iya sa paggamit sang pangalan para sa kaangay nga transaksyon kag panindugan sini Bombo Radio Western Visayas nga apisar pa nakapangayo sang pahanugot siya ang hindi man sa gihapon makasugot. Sa karon Bombo Radio Western Visayas ginatumod na nila kundi nakahamtang ang grupo agud mapatawag ang mga nakapirma sa sulat. Panumdum sini sa iban nga i-verify anay antes maghatag sang kwarta sa kaangay nga mga solicitation effort. Amoy ng mga reports nga natipon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Baliksimo, Bombo Jamar. Madamo salamat Bombo Mia May sa Bombo Radio Bacolod. This time i-check tang linya sang Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Welcome and good morning Bombo Radio Iloilo, Kalibo and Bacolod. So sa mga natipon naton nga balita diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz subong adlaw magapatigayon sa nga nagkalain-lain nga aktibidad ang Department of Labor and Employment o kon DOLE sa probinsya sang Capiz bilang pagselebrar gani o kon pagdumdum sa aton sini nga mga mamumugon subong nga Labor Day. So may tema ini nga desenteng trabaho para sa lahat, iisang hangarin bagong Pilipinas sama-samang mararating. So sa pagpakig-angot man naton kay Attorney Maria Elaine Balacchio Pueblo, ang head sa DOLE Capiz Field Office. Iya sining pahayag nga may 3 ka mga programa
ang ila sini nga igapatuman na subo nga adlaw. So una na diri ang cash release ng mga benepisyaryo sa nga tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers o kung tupad program nga kabahin sa padayon nga bulig sa gobyerno sa mga informal sector. So ikaduha, magapatigayon man sa nga Kadiwa Store kung sa diin hatagan sa oportunidad ang mga lokal diri nga mga mangunguma nga mabaligyang ilang nga mga produkto sa mas manubo nga presyo sa benepisyo man sa nga mga consumer kag pila ka mga producer. Samtang magapatigayon pagid sila sa nga ining trabaho hostisya program nga may tinutuyo nga maghatag sang ihibalo kag giya sa mga nagapangita sang obra, ilabi na sa mga first-time job seekers, agod nga mas maintindihan nila ang mga kinahanglan tandaan kagang ila sini nga mga katungdanan sa sulod sang isa ka trabaho. Tugang pa sang opisyal, padayon man ang ginapatigayon nga job fair sang Dole Regional Office bilang sabat sa kakulangan sang trabaho sa pungsod, agod nga syempre madamo ang mahatagan sang otoridad o na oportunidad. Gina at hagman sang natungdan nga ang pagdumdom sa ilang talatapan sa mga mamumugon wala lang nagatapos subo nga Labor Day kundi adlaw-adlaw nga ginahatagan sa serbisyo agod nga mapahapos kag mapabasko ang ilang pagpangabuhi kang ila sini nga produktibidad. Sa dugang pa naton diri nga mga balita man Bumuradyo Iloilo, Kalibo and Bacolod tinutuyo sa Ordinance number 013-2026 nga maproteheran ang amon diri nga mga manugbaligya kag mapahagan-hagan ng ilasin nga ginapasaan nga gastos paagi sa pag-postpone sa pagtaas ang rental sa bahin di sa amon nga merkado sa Teodoro Arsena sa Trade Center. So sa pagpakigangot namon kay Roa City Councilor Fernando Luis Viterbo, iya sila nga ginapayag nga ginpasar sa Roa City Council ang nasambit nga ordinansa bangod sang padayon nga epekto sa energy crisis kag kabudlay sa paganegosyo. Sunod siya pagi sini ang plano nga pagpasaka sang renta nga dapat ipatuman kung tani subo nga tuig ang temporaryo anay nga ipaiway tubtob sa 2027. Sunod kay Viterbo, hindi gilayon nga ipatuman ang pagpataas sinisang renta bangod ang plano nga himuon sa Roa City Council ang ipaagi sa staggered implementation tubtob 2029 sa nga pita-pitahon ang pagpasaka sinisang renta agod nga hindi man mabugat sa bulsa sa aton sini nga mga vendors. Sunod pa diri siya nga ang ini nga tikang sang Roa City Government ang may tinutuyo nga mabuligan kag ma-stabilize ang presyo sang amon diri nga mga basic commodities kag mga basic goods apang ginapasiguro man diri nga pagatutukan na hindi lang ini ang bahin sang renta kundi ang iban pa nga issue sa bahin sang Teodoro Arsena Trade Center agod nga masiguro gani nga matawhay ang pagbaligya sa mga vendors kag syempre ang pagbakal man sang mga pumuluyo sa palibot sang merkado. So sa katapusan namon diri nga balita, Bumuradyo Iloilo, Bacolod kag Kalibo, patay gid diri ang isa ka bata nga babayi matapos malumos sa suba nga sakop sang barangay Ilaya, Pontevedra, Capiz. So ang biktima nag-edad sa 3 ka tuig kag residente man sang nasambit nga lugar. So sa pagpakig-angot namon kay Police Captain Dennis Los Bañez, ang officer in charge sa Banwa sa Pontevedra, iya gimpayag nga nagpadulong ini sa suba ang 3 ka tuig nga bata kaupod ang iya sini nga magulang agod nga paliguan kun tani ang ila sini nga hinuptanan nga kuring apang sa hindi may baluan sa madalom siguro nga parte sila nagkadto rason nga nalumos ini. So gilayon nga nagpangayo sang bulig ang magulang kag gintinguha pa nga madala sa ospital ang biktima apang gindeklara nga dead on arrival. Suno pa kay Los Baños, wala na ibaluan si ila sini nga lola nga amo ning nag-aalaga sa ila nga nagpadulong gali sa suba ang iya sini duha ka apo. Gani padayon ang panawagan sa mga
sa mga otoridad sa publiko nga bantayan sang maayo ang mga kabataan, ilabi na ining mga tuman pa kabata, agod malikawan ang mga kaangay nga insidente. Amo niya ang mga natipo na mga balita diri sa siyudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Saira sa Bombo Radio Rojas. This time i-check ng linya sang Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Bombo Radio Western Visayas. Sa mabalita man namon diri sa may banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan, nagapayag man diri sang mabaskog nga pagkontra ang liga ng mga barangay sa Aklan sa planong Boracay Bridge bangod sa posibleng epekto diri sa environment kag pangabuhian. Sunod sa pagpahayag ni Sangguniang Panalawigan ex officio member kag katiklan punong barangay Rani Tolosa sang nagligad pa nga tuig, no? Nakahimo na sila sang resolusyon angot diri. Ginisiter nila nga nabaypas sigon ang ila barangay kama naman ang banwa sang Malay kag probinsya sang Aklan bangod sa kawad-an sang konsultasyon. Dako ang question suno sa iya nga naprobahan ang proyekto nga waay sang bindisyon alin sa barangay, lokal nga gobyerno ka sang Malay kag provincial government diri sa amon nga may probinsya. Nauna nga nagparindugan diri si SB ang SB Malay pinagi sa isa ka resolusyon nga way sila sang nabaton nga formal nga proposal alin sa San Miguel Holding Corporation. Ini man ginsundan man sang resolusyon sa provincial board nga nagasiling nga waay sang ginpatigayon nga public consultation. Samtang ang proyekto nga igapatuman sa idalom sang Build Operate Transfer Scheme ay ginalakipan sang 2.54 kilometer nga tulay nga may access para sa public transport, pedestrian lanes, bikeways kag utilities. Sa ang San Miguel Holding Corporation ang nagasulong sang Boracay Bridge Project pinaagi man sa pag-submit sang unsolicited proposal sa DPWH ang nagligad nga Pebrero 14, 2018. Samtang sa dugang panamon diri nga balita padayon ang maidiring investigasyon sa natabo nga alleged kidnapping sa isa ka misis nga residente sang Mindoro nga masubra isa na kasimana diri nga ginapangita sang iya diri nga pamilya. Sunod sa pagpahayag diri sang mga otoridad sang Altabas sa PNP nga nakita ang ini nga nasambitan nga misis didto sa may sitio Bangkirohan, Barangay Linayasan, Altabas alas 2 sang hapon sang nagliga diri nga Miyerkules matapos nga makit-an ini sa mga residente sa kilid sang highway nga nagapangayo na ini sang bulig. Sa pagresponde sigon sa mga kapulisan, nakit-an ang sitwasyon diri nga nakagapos pa kag nakamasking tape pa ang iya diri nga sike nga may mga injury na or may mga nina na, may mga lastro na ang iya diri nga lawas. Bombo Radio Western Visayas. So insigida man diri nga gindala sa ospital para man sa nagkakigo nga pagbulong kag dugang pa diri nga sang nagliga diri nga Abril 20 ay nagbiyahe halin sa banwa sang Makato pakadto sa may Katiklan para gani ihatod ang iya diri nga mga kabataan kag kabulig nila pauli sa Mindoro. Pagkatapos sigon diri sa paghatod ay nagsakay na sila sa tricycle pabalik sa Makato apang samtang iyara sa biyahe ay nadulaan inisang Alentro. Tinaumpawan na lang siya sigon sa lugar kung sa diin siya nakita diri. Bombo Radio Western Visayas. Tinagapadayon pasubong ang investigasyon sa amon nga mga otoridad. Amon so far ang mga balita namon diri sa may banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Welp sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalagan sa nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas ginahulat pa sa karon ang mangin resulta sang DNA test sa iloy ni Frank Royce Barbasa agod nga timay baluan kun sagid man ang nasapuan siniyo nga sunog sining lawas sa may barangay Ungkauno pabiya sa naglikad sining adlaw. Sunog gani sa hipis ang pabiya PNP ginpahayagan ti antes na sapuan nga patay ning biktima. Nakita pang nagsakay ini sa may blue sining sedan nga grabe ang gisakyan ni Frank Barbasa. Ginpahayagan ti halin sa gintinranan sining balayo diri sa may Lapas pasado 5 sa hapon.
kung sa diin tinagsuksok ini isang black t-shirt, maong pants kag naka-black o kung naka-backpack, no? Doon nagasanto ni karon ang agin suksok sini nga maongo sa nakita tong bilin nga bayo didto sa sunog sini nga lawas. Pero ginahulat pa ha, klarohon ta lang ang confirmation sini kung iyagin man to lawas karon ni Barbasa. Tigin na check karon no ang mga closed circuit television kung paano nga masundan ang iya sining gin kantuan kung balati magluwas to sa lugar sa din sa nasapwan, may iban pagid nga mga area ini nga gin kantuan kung sino ang iya sining nga nakaupod kay kung basihan diri ang pag-usisa sa otoridad dumalayo na sa may ginapayag pag suicide kay sa lugar way man to sa may nakita sining container abi o kung ano sining nga gin gamit kung siya gid man ang nag bubo sang posible gasolina sa iya sining lawas kag base man to sa mga pamilya sini no way man sa nakita sini nga do nagapamilin-bilin biing ning biktima kay antes na tabo ni nag-send pagani ko naka picture sa tiyo niya mo nga ara siya sa activity may kantanan siya sining pagtuon sa duga sining balita Bombo Radio Western Visayas na tigayo naman no nga ma-repair diri ho ang leak no sa may area karon sang Iloilo Central Market ang bag-o namo sa ning merkado bla no damo gani nagapamangkot ti bag-o may ara sang leak ang ang nasambit sa ning market ti based diri sa pagpangusisa namon sa Local Economic and Enterprise Office kon LEO kay Mama Maricel gin check to nga natukiban nga may diferensya gali no ang rubber cap sa nga sining PVC pipe po nga ginagyan sang mga tubig halin to sa second floor sang merkado. Di posible nga naghalog o kung kakas bangod sa pressure kag natigayon man kuno gilayon nga ma-repair suno diri sa natungdan kagin klaro nga tiway manggid sang dako sining kabalakaan matapos nga natigayon ini na nga makayo suno diri sa natungdan. Sa duga sini nga balita dakop ang individual sa ginpatigayon sini duha ka individual sa ginpatigayon nga by bust operation diri sa may distrito sang Mulo no kun diri sa bahing karon sa syudad sang Iloilo. Ang duha sini kaladakpan ang natigayon sini nga makuhaan sang ginapayag illegal drugs nga nagadangat sa 34,000 pesos dugang pa diri sang otoridad no nga ginatrace na kun din sila nagakuha sang ila sini nga source kag at the same time karon kay ginaplastar na ang pagpasaka sang kaso batok sining mga nasambit sini nga individual. Amoy adto mga dalagkuan sini nga balita diri sa may syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas. Istoryahan tanibla na kay ti tubtob subong do hindi pagid klaro mans pamilya no kag dako pa karon ang palamangkutanon no. Kay samtang nagadugay do nagataas ang posibilidad nga ang nakita ni nga sunog sini nga lawas diri sa may pabiya ang iya ni Frank Barbasa Bombo Saira Bombo Radio Rojas kay tubtob subong way paning nga daan makakontak ko siya sining pamilya na galing tinahulat-hulat paning DNA kung mapapatud-an nga iyagin man to lawas kag masiguro bla Bombo Radio Rojas galing ti ang dako sining palamungkutanon karon kung iyagin man to lawas ni Frank no kay suno to sa family friend nga napakigangutan diri sa Bombo Radio why man isang malain sining record no kun do abi nga hambalon nga basi kun amo na ang gintunaan nga rason nga ginhimo ina sa iya Bombo Radio Rojas. Wala ganiya Bombo Jomara pero dako sa gihapon ng paglaom sa isang pamilya nga tani hindi si Frank Royce Barbasa ang nasunog tubala nga bangkay nga nasapwan dira sa bahin sang pabiya. Kaya dako sa gihapon ila sini nga pagkabalaka nga wala sa gihapon naga-reply ang ila sini nga himata isa na ganit diri sa naga-post atong tiyo niya nga naga-ubra sa Germany kag amo ining nagasuporta sa iya sini nga pag eskwela. So nahibaluan nga naka-reply pa ini sa iya nga tiyo agod gani nga magpangayo bala sa nga iya sini nga allowance apang sa subong amo ina ang dako diri nga palamangkutanon kay wala gid sang ideya bumujo marang iya nga pamilya kun bala sa diin ini siya kag kun bala siya gid man ato ang nasunog nga lawas dira sa bahin sang pabiya bumujo mar. Amo ganit ti ginaulat-ulat namon di kag gina-update man namon diri
adogang Bombo Radio Rojas kag ang ginapangabay ta lang kahit siyempre ang kapulisan karon gina trace niya ang CCTV galing kay balaan mo ang mga establishment subong hindi man dali mag-release sa mga kopya sang ila sining CCTV kinahanglan mo pa clearance no ti ka mga angay sining mga urgent dapat way niya sang damo nga mga ano pa ito sa writse pa no nga para at least nga matigayon daro kag ma-trace bala kung sino gin man ang gin kadtuan sini kag ma-trace kun bala sino ang sa likod gin man sini. Anyway, bado kolabo sige simpo ko Bombo Radio Bacolod, Bombo Miami kag Bombo Welp sa Bombo Radio Kalibo. Galing naman maistorya na italang liwat. 56 minutos makaligad sa takna ng 5 sapon kun sa aga madamong salamat Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo. Standby na sa dalaguan sini kabalita sa Bombo News and Views Morning Edition kag pagasundan sa Bombo Reports Second Edition. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa, ini si Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka Bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente, agod ma-expand ang mga outlet sa imo balay o opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors, sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente, bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads. Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masami ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched.
Number 1 and most trusted source of news and information. Fast Paradyo Bumbo. And the Golden Dome for Best Newscast Provincial Program goes to Bongo News and Views Morning Edition, DYFM 837, Nevada News FM Manila, TBS Incorporated, Bongo Radio Philippines. Kabombo! Welcome na sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw sa sang Biyernes, imbo kadang adlaw sa bulan sang Mayo 2026 ang Bombo Radio Philippines nagaisa sa pagdayaw, pagpasalamat, pagtamyaw sa tanan nga mga Pilipino nga mamumugon. Happy Labor Day! Kabombo, isa sa mga regular holiday diri sa Pilipinas. Sa aton sa mga headlines at top story of the day, Senado na ang patawag sa kaukus sa gudhandaan ang posible nga pagpasa sa Kamara sa Articles of Impeachment bato kay Vice President Sara Duterte. Ang Iloilo City kagang Dumanga sa Iloilo narakip sa mga lugar sa Pilipinas nga yara sa danger level ang heat index subong nga Biyernes. Masobra sa 7,300 kabakanting at trabaho igatanyag sa job fair sa Western Visayas kadungan sang Labor Day. Samtang sa balita national, former television and broadcast personality nga si Jason Za ginaresto sang NBI kagabi bangod sang pagpalapta sang peke nga medical record sang presidente. Sa balita international, gasto sa Estados Unidos sang Amerika sa gera batok sa Iran nagdangat na sa $25 billion o kon 1.53 trillion pesos. Balita naman sa negosyo, 3 kasunod-sunod nga semana nga may rollback sa diesel, posible nga mautod na bangod sa gina-project na pagsaka sa presyo sa masunod nga semana. Sa hinampang, Filipina tennis star Alex Ayala nagbalik anay sa paghana sa Rafa Nadal Academy antes ang pagpasakop sa Italian Open. Kag sa balita sa entertainment o kon entertainment, Filipino boy band nga Horizon nakakuha sang duha ka nominasyon sa Seoul Music Awards nga isa sa major award ceremony sa K-pop. 3 minutos makinig sa alas 6 ang detalye sa mga balita. Bantayan, makinig lang ang importante nga mga pahanumdom. Kung mahimo pa lang i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights sa bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs sa 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Kung nagabiyahe, dala ang salakyan, planuhi ang ruta, kag tingbo ng mga malipot nga ruta, kag isahon na lang, agod makakinot sa gatong. I-schedule ang biyahe nga off-peak hours para ma-minimize ang inoras sang idling sa traffic. I-practice ang carpooling kung mahimo pa lang para mabuhinan ang numero sa mga salakyan sa dalanon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination.
Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances. Kuminutos magrigad sa lasay sa agregal lantaw kanaga pamati ikaw sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita, top story of the day, nagpatawag sa kaungkusang Senado agud nga handaan ang posibleng pagpasa sang Kamara sa Articles of Impeachment bato kay Vice President Sara Duterte. Natabo ang kaukus sa mga senador sa kadlaw matapos ang unanimous vote sa House Committee on Justice nga nagtumod nga may probable cause nga i-impeach si Duterte base sa duha ka impeachment complaints nga ginpasaka batok sa iya. Ang nagtambong naman sa kaukus sa Senado ang naghalin man sa lain-lain nga mga alyansa nga mosanday Senate President Vicente Soto III, Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson, Majority Leader Juan Miguel Zubiri, kag Senator Risa Ontiveros, Pia Cayetano, Lito Lapid, Loren Legada, Rafi Tulfo, kag Camille Villar, halin sa Majority Bloc, kag Senador Robin Padilla, halin naman sa Minority. Sunod kay Soto, ginsapol niya ang iya mga kaupdanan agud ipahibalo sa ilang kinahanglan nga maghanda para sa transmittal sang complaint. Bisan nga nagpagwa na sang opisyal nga definition ang Supreme Court kangot sa tinaga nga forthwith sa 1987 Constitution provision sa impeachment para kay Soto. Nagakahulugan ini gihapon nga wala dapat sang delay ang impeachment. Nagpatag si Soto nga sa idalom sa iya liderato, isa ka separado nga sangay sang gobyerno ang Senado nga mahimong gihapon mag-convene sang impeachment court sa labing madali nga tion nga wala na sang delay. Kung halimbawa sulo kay Soto nga kon opisyal nga ipasaka sang Kamara ang impeachment complaint sa Mayo 11 o kon 12, mahimo na dayon mag-convene ang Senado bilang impeachment court sa Mayo 13. Dapat ang mentality namin, we have to do our job. We have to be impartial. Kahit sino pa yung ipapadala sa amin na articles of impeachment, we have to read, we have to look at it at a very impartial attitude. Kung may 11 na tanggap, let's say, pinasa nila. Yeah. Yung kasi pag-usapan, If ever lang, speculative. If ever, pinasa nila 11, o then 12, transmit nila. O then dapat 13, we will discuss it already and convene as an impeachment. Si Senate President Vicente Tito Soto III, sunod naman kay Senador Lacson, hindi makaapekto ang break sa nagahinampot kay impeachment trial kay Vice President Duterte. Mahimog gihapon sa kay Lacson, magkapanigan sang trial hearings ang Senado kung magkakonvene na ini bilang impeachment court subong nga bulan. Nabalawan nga naka-break subong ang Senado kag magabalik ang sesyon sa Mayong 4 Tubtob, Hunyo 5. Mag-a-adjourn ini sang sesyon alin sa June 6 tubtob sa July 26 nga bastante nga tion para sa impeachment proceedings nga magpadayon kung magkakonvene na sila subong nga bulan. Yun, separate naman yung impeachment trial sa session. So yung CNDA adjournment will not in any way affect the schedule of the impeachment trial. So even if June, July, you can go on with the kasama trial? sa pag-usapan. Sir, isa na lang. Yung schedule lang, sir, ng trial, anong possible? Monday to Thursday? One of the options, yung napag-usapan namin last time, na MWF, para tuloy-tuloy din yung session namin. Nabalian si Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 9 minutos na nakaligad sa 6 aga. Nalakip ang Iloilo City, kagang Dumangas, Iloilo sa mga lugar sa Pilipinas na yara sa danger level. Ang heat index subong nga Biyernes, kadungan sang Labor Day. Base sa forecast sang State Weather Bureau, yari ang mga lugar nga may heat index nga 42 degrees Celsius tubtob sa 43 degrees Celsius. Dito sa Dagupan City, Pangasinan, 43 degrees Celsius. Samtang 42 degrees Celsius naman sa masunod nga mga lugar. Bacnotan, La Union, Tugigaraw City, Cagayan, Iba, Zambales, Nueva Ecija, Subic Bay, Olongapo City, Sangli Point, Cavite City, Coro, Palawan, San Jose, Oconcoron, Palawan, San Jose Occidental, Mindoro, Iloilo City, kag Dumangas, Iloilo. Ang heat index kabombo nga nagatupa sa 42 degrees Celsius kag 51 degrees Celsius, gina-classify nga yara sa danger level category kag posible nga magresulta sa heat cramps,
heat exhaustion kag heat stroke. Kung tuman kataas ang temperatura, mabudlayan ang lawas sang tawo nga ma-regulate ang internal temperature nga magaresulta sa pagsaka sang body heat kag strain sa vital organs kaangay sang korason kag kidney. Ini ang nagaresulta sa heat exhaustion o kon heat stroke kung wala ginasapak ka. Gani nga ginapanugyanan ang publiko nga likawan ang pagpainit kag mag-inom gid sang madamo nga tubig. 11 minutos makinigad sa lasay. Iban pa nga mga balita, bantayan makinigad lang importante nga mga panumdom. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge. Kung nagaluto ka sa kusina, ipasiguro nga husto ang kadakuon o sukat sang kaldero, kasirola o kalaha sa burner nga ginagamit sa pagluto. Makabulig ini para malikawan ang pag-awas sang kalayo sa kilid kag para mas madasig nga maluto ang pagkaon. Sa sili nga pamaagi, makakinot ka sa konsumo sa gatong kag makapamagan man ini sa mga galastuson. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Kabombo, nagpatakod ka man bala sa energy saving device sa imo balay o opisina? Maghalong ka ha? Kay basi na budol ka. Sunod sa Department of Energy, wala pa sang energy saving device nga nakapasar sa energy label. Bot silingon, kung ina nga device wala sang DOE certification, wala ina nagagana. Magluwas nga hindi epektibo, mahimo pa ina makaguba sa imo nga mga appliances o kung makapataas pa gani sang imo balayran sa kuryente. Gani para makakinot sang matuod sang kuryente, gabuton sa saksakan ang appliances nga wala ginagamit. Masami nga tinluan ang aircon filter o kung magamit sang inverter appliances. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pag-flush o kung pagbunyag. Para sa Bombo 15 minutos makinigad sa lasay. Sa aga pa rin ikaw ang nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa ilo kita sa balita lokal, nagapanawagan sang bulig kag konsiderasyon sa Iloilo City Government ang isa ka manug baligya halin sa Barangay Cubay, Haro, Iloilo City. Matapos nga ginpahayag nga wala ini nabaton bilang bolontero, bisan pa nga nakumpleto na niya ang tanan nga requirement sa pag-apply kun tani. Sa interview sang Bombo Radio kay Juan Grande, isa ka manug baligya sang uga, nagalaw ini nga wala kun tani isang pinilian ang pagbaton sa mga aplikante sa syudad bilang mangin isa ka bolontero. Nagahinyo ini kay Iloilo City Mayor Raisa Treñas, amuman kay Maricel Mabacquiao, ang head sang Local Economic Enterprise Office o kon LEEO, nga hatagan sang pagtamod ang iya sitwasyon kag makonsiderar ang iya aplikasyon bangod gusto lang sini nga makakita sang palangabuhian. Gindugang pa sini nga kuntani wala na lang inigin pabudlayan sa pagproseso kun indi man lang pagbatunon bangod suno sa iya mabudlay ang pagproseso kag pag-abot sa Local Economic Enterprise Office. I-deny malang ang mga dokumento nga natapos na sini sa pagproseso. Nagapangabay ini nga kuntani tagaan man ini sang tsansa nga bisan sa Mandurriao Market na lang kuntani ini magbulante agud nga hindi natuman nga malayoan sa iya nga pagbaligya sang iya nga produkto.
para i-process tani ang akon nga mga dokumento. Pero pag-abot kini sa nakumpleto ko na hindi man ko pwede mabaton, ay akon ko ng negosyo uga. Ginahingyo ko man lang kani sa kay Ma'am Maricel Mabakyaw nga apat man lang ka oras akong pagbaligya alin alas 6 sa hapon pakadtoya sa alas 10 ng gabi. Amo man lang niya ginapangayo ko, wala naman ko niya ginapangayo pag hindi man ko magbulanti sa super nga ko niya ginapangayo manduryaw lang, bisan manduryaw na lang abi. O bisan hindi na ko sa lapas, bisan manduryaw na lang, amo lang ginapangayo ko. Kay ti lapit ya sa amo na ang manduryaw. Pag hindi na ko yung maggasto pa kada ko. Si Juan Grande nga isa sa mga nag-apply agud nga makabulante. Ginatag naman sang head sang Local Economic Enterprise Office o kon LEO nga mayara sang ginapatuman nga pagsulundan ng syudad angon sa pagbaligya sa gwa sang merkado. Sa interview sang Bombo Radio kay Maricel Mabakyaw, ang head sang among nga opisina, ginpahayag sining ang rason kung nga wala ginpasugtan si Juan Grande nga magbaligya sang uga bilang bolantero. Bago na mga bolantero sa gwa sa merkado, ginatugutan lamang nga magbaligya sang ulutanon kag prutas. Ginpaatag ni Mabakyaw nga mayara sila sang ginasunod nga patakaran sa tanan nga merkado sa syudad nga naghatag limitasyon sa mga bolantero nga pwede magpwesto. Ginklaro man sining ang nagabaligya sang dried fish kon uga mayara sang designated nga pwesto sa sulod sa merkado kag hindi ni dapat ginabaligya sa gwa. Dugang pa ni Mabakyaw kung may makita nga wala nagasunod sa mga patakaran, ining ila ginasaway agud nga mapabilin nga organisado ang dalagan sa operasyon sa mga merkado. Of course hindi kay malakas yang aton nga policy kay puro lang na utan kag prutas. Bali actually most of product ni utan lang din. Because ang balansero naton ang naging plaster naton mga utan na lang ng ilang nga ginabulante ever since. That's why butangan na sila sang market day. Dried fish naton balaan may ara makita sa sulod sang market and pinakadamo mga product naton utan eh. Nabarihan ang pahayag ni Miss Maricel Mabakyaw. 17 minutos na nagaligad sa alas 6, natigayo na nga ma-repair ang na-leak nga PVC pipe malapit sa entrance ang Iloilo Central Market. Naibaluan nga sa nagligad nga mga inadlaw, nagasagawak ang nasambit nga pipe nga nagresulta sang kahaol sa mga tawo sa sulod sang merkado. Sa interview sa Bomba Radio kay Maricel Mabakyaw, head sang Local Economic Enterprise Office o kon LEEO, iyagin pahayag nga naghalin ang problema sa rubber cup nga amo ang ginhalinan sang pag-leak. Gilayo naman nga nahatagan sang solusyon ang nasambit nga problema matapos nga ginkay o inigilayon sang engineering team sang SM. At check nato no, bali ang isa ka ang drain pipe niya sir, ang rubber cup niya nakakas. Bali ang sa pipes niya. Sa zinc sang mga iteri sa babaw, may mga lababo sa babaw, dira tarang gaagi. Kung may nagkakas or nakakas lang siya, pero possible kay ang pressure guro kang water kasi na pull out niya ang takop because basta may mga barado man eh. Hindi na kayo man naton kung insididang may mga product. Miss Maricel Mabakyaw sang LEEO. 20 minutos makinigad sa alas 6 sa aga. Sa iban pang mga balita, masobra sa 7,300 kabakanteng ang trabaho ay gatanyag sa Western Visayas sa pinakadako nga job fair kadungan sang Labor Day subong adlaw. Iwato ni Nice Robinson's Mall sa Ledesma Street, Iloilo City proper. Sunod sa Department of Labor and Employment Region 6, ang job vacancy salin sa 69 ka mga local employers kang pulo ka overseas employers. Mayara sa masobra 3,900 ka employment halin sa local nga mga company samtang nagdangat naman sa masobra 3,500 ang job vacancies abroad nga mahimo ma-avail sang job seekers. Lakip sa listahan sang vacancies amo ang trabaho sa administrative kag support service activities, public administration kag defense, compulsory social security, construction, wholesale kag retail trade kag manufacturing. Yara man ang financial kag insurance activities, information and communication, accommodation kag food services, real estate kag iban pang service activities, kag agriculture, forestry kag fishing. Suno kay Attorney George Ferrari, sang Officer in Charge, Chief sang Technical Support and Services Division sang Dole Western Visayas, may magakadtuman nga mga ahensya sa gobyerno para sa one-stop shop agud mabuligan ng job seekers. Pananglitan kinahanglan nila ang mga dokumento para sa ila nga aplikasyon. Una na nagpanawagan ng talatapan nga magparehistro anay online
kagamitan ng QR code agud hindi na mabudlayan sa mismo job fair subong adlaw. In the past, no, mas damo pa ang nag-walk-in. Kagamo na actually ang medyo malugay ka nga magpila. So, subong kung wala naman ang aton online registration, i-agree na sa aton ng mga job seekers para hindi na sila mabundayan dito. In fact, last year, ang turnout natin is very big and we are expecting the same for this year. Para mabalaan man sa job seekers natin, tako ang tsansan yung ma-hire on the spot, especially sa Labor Day celebration. Because last year, we hired 500 plus job seekers on the spot dito mismo sa May 1, no? Nabariyan si Attorney George Ferrari sa Department of Labor and Employment Region 6. Sa iban pa nga mga balita, nabunan ang isa ka menor de edad sa Fort San Pedro, Iloilo City, bangod sa ginapahayag nga wala paghangpanay sa tunga sang duha ka grupo kung mayara na nga daan sang daan nga hiligot anon. Ang biktima ginkilala kay alias Sayan, nagaedad sang 17 anyos, residente sang Veterans Village, kag ginaalegar ginbuno sang sospek, kag ginapahayag residente naman sang Barangay Cubay Haro. Sa inisyal nga impormasyon, nagkit-anay ang duha sa Fort San Pedro, kag dito na nagluntad ang pagbaysay nga nagresulta sa pagpangbuno. Nakaagom sang gamay nga pila sa abaga ang biktima, kagilayo naman nga gindapatan ini sang pagbulong. Sa interview sang Bombo Radio kay Joe Marie Galagate, tanod commander sang Veterans Village, iagin pahayag nga posible na tripan lamang ang biktima. Dugang pa niya nga ang biktima ang bag-o lang nakabalik sa lugar agud nga magbakasyon. Ginpahayag man nga ang biktima ginakabig nga medyo sa lawayon. Kag may nauna na nga record nga may kangtanan sa violence against women and children. Sa piyak nga bahin, ang mga suspect ginapatihan residente sa Cubay Haro ang wala pa madakpan kag nakapalagyo matapos ang insidente. Padayon ang investigasyon sang kapulisan agud makilalaan kag madakpan ang mga responsable sa mga insidente. Ginpamangkot po kundi ng nabunan ato gindala dayon sa Bureau of Fire sa para sa first aid ya. Oo, ginpamangko ang tiya yaman nagdala ginpamangkot ng tiya ti dako ginang igo. Ya talahion pero pagkita namon ginbuksan sang taga Ay sir. Daw tuslok. No? Oo. Hindi man expect kutsilyo man ko no. Oo, suno sa biktima kutsilyo. Ginman medyo masakit manguro manulo kamo na guro nga ang nagapangayaw nga nagapamasyar da basi kung nakursunadahan kinila gan. Oo. Tiya mo to nagkasaman. Tiya mo to natabo guro ang komosyon nga sir. Pero okay naman sa subong no conscious na no? Oo, way man kaysa daw sa gaya nga daw unod bla sa may likod sang iabot kon dito lang ang igo Ang tanod commander nga si Joe Marie Galagate. Sa kaangod nga balita, siling sang barangay official sang among barangay kung saan nagluntad ang insidente nga ang biktima ang mabudlay gidman nga sawayon. Suno kay Remedios Lopez, isa ka barangay kagawad, dungol kag may record na sang pagpangawat, pagpanglingling kag paglapas sa curfew ang biktima. Dugang pa ni Lopez nga ginakabig nga mayara sang gang o kun grupo sa din miyembrong biktima kag hindi ini residente sang barangay kundi nagakadto lamang ini sa lugar bangod didto naga-istar ang pila sa iyang mga himata. Bangod sinigin pahig sang barangay nga ipatawag sa mga adlaw ang mga involved nga individual agud at tubangon na ilang responsibilidad. Kinahingadlan nga hatagan sila sang o kung ginsiling hatagan sila o kung dagdagan sang penalidad kag magaparigayon sang community service bilang kabahin sang pagdisiplina sa ila. Sa iban pa nga mga balita, sa bungaga padayon ng investigasyon sang kapulisan sa pagkilala sang sunog nga bangkay nga nasapon sa Pavia, Iloilo nga ginapatihan nga amo si Frank Royce Barbasa base sa mga personal nga gamit nga nakuha malapit sa crime scene. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Ritzfield Presquito, ang hepe sang Pavia Municipal Police Station, iyagin pahayag nga sanggin pakigangutan sang kapulisan ang anay kahagugma ni Barbasa nang emotional ini. Sanggin pakita ang litrato sang wala pa makilala ang sunog o kun wala pa magkilalaan nga sunog nga bangkay. Sunog kay Presquito apisar nga naging emotional ang ex ni Barbasa, kaupod ang Iloy City, wala man ini naghatag pa sang duga nga mga pahayag. Nahibaluan nga ang duha anay maghagugma kag pareho nga estudyante sang College of Nursing sa isa ka universidad diri sa Iloilo City. Apang sunog sa tiya ni Barbasa, nagbulagay na ang duha sa nagligad pa nga Enero ukon Pebrero.
medyo naging emosyonal ng babae, kaga do hindi na silang interview, kaga do wala sila sa bar. Emosyonal ka, sir. Samtang ginawala na sir ang DNA test result, nakandak pagit kami sir ng backtracking sa graph, naging sakyan niya alin sa balay niya, tanawon ta kung paano siya nakalabot ang iyang ID, paano nakalabot ng subdivision. Sundo sir sa tita niya, hindi man nila ma-ascertain, pero dira ano sir sa January or February. This year. Pinarakibanduan nga ang si Frank nagpag-green dito, nakalabot na iyang ID. Kaya dito man nila doon nabalaan niya ang ex niya sa green dito, sa green start kahit isang una taga San Lorenzo sa lapat niya. Si Police Captain Ritzfield Presquito. Sunod naman sa malapit nga biyan sang pamilya Barbasa, nag-communicate ang nagkahagugma ni Frank Royce Barbasa apat kadlaw antes ang insidente kag nagpahayag nga luyag sini makigistorya sa iya. Sa interview sang Bombo Radio kay Ray Rico, isa ka family friend sang pamilya Barbasa, ginpahayag sini nga ginplano kung tani ni Barbasa nga mag-overnight sa balay sa Iabian sa Pavia antes magpauli sa Rojas. Apang sa alas 7 sang gabi sang Abril 28, naglisensya ini nga makadto sa isa ka mall sa Pavia kag ginbili ng iyang bag. Ulihin ang kakomunikar pa ini sa iya tiyo nga yara sa Germany pasado launa sang kagahon sang Abril 29. Sa mga alas 4 sang kagahon sang amuman nga adlaw, dito na may nasapuan nga sunog nga bangkay sa lugar. Nagwa sa investigasyon nga sang alas 5:03 makaligan sa alas 5 sang hapon sang Abril 28, naghalin si Barbasa sa ila ginatiniran sa isang Blue Suzuki sedan nga ginapatihan nga grab vehicle apang wala ni baluan sa iya pamilya kun diin gidini nagkadto. Nag-chat pa na sila ni nga tiyo sa Germany. Kaya nauntat lang siya sing 9 o'clock at sing gabi nga na 28. Kaya natulugan ang bata ni kay Kapoy. So nag-chat siya pero wala ta ma-determine kung diin siya. Kaya according sa iya nga tiyo, nagambal ka siya na kato siya na sa ligo niya na sa Pavia, wala nang kakabalo kung sino na. Kaya naglakat pa kuno na si Kwan. Mga 7 o'clock nagambal sa hindi niya backpack niya kato siya sa GT Mall. Yun kung ma-recover ta ng iya nga cellphone sa to. Sa iyang akin na ni-isara ni Billian na sa backpack yan. Hindi na ko pangalan sina as of now ang kundin ang location. Nabarian si Mr. Ray Rico. 28 minutos makinigan sa alas 6 sa aga. Dugang pa nga mga balita bantayan, makinigan lang importante nga mga pahamdom. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Pat yun o kung i-unplug yun kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho.
Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporters ng saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization. Ang Para ikaw ang kabombo nga nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa haligi na sumong sa nagapangulang kabalitan nasional, ginaresto sa National Bureau of Investigation ang former television and broadcast personality nga si Jay Sonsa kagabi sa Quezon City. Nag-ugat ini sa iya kaso nga cyber libel nga ginpasaka bangod sang pagpalapta sang pake nga medical records ni President Ferdinand Marcos Jr. Suno kay NBI Director Melvin Matibag, nagpagwa ang Pasay City Regional Trial Court sang arrest warrant kahapon gani nga naghulag sila galayon kag gindakop ang former broadcaster nga subong yara na sa kustodiya sang NBI headquarters sa Pasay City. Suno kay Sonsa, nakibot na lamang sa nga gindakop sa kagabi bangod sang adlaw mapiyansa pakuntani sa apang wala pa sang arrest warrant. Ginpahayag pa sila nga non-bailable o kung wala sang piyansa nga nakabutang sa warrant. Gin-question man sa legal counsel nga si Attorney Mark Tolentino ang pagdakop sa iya kang klasifikasyon sang kaso nga hindi mapiyansahan bisan nga suno sa ila minimal lang kuntani ang penalidad sa alleged offense. Ginpahayag sang abogado nga sigurohon nila nga matahod gid ang mga kinamatarong ni Sonsa ilabi na bilang isa ka senior citizen. Matandaan nga sang Pebrero sang ginfile sa NBI ang cyber libel complaint bato kay Sonsa kag sa Ilonggo nga si Jeffrey Luces Celis o kon ka Eric Celis bangod sa ginapahayag nga pagpinalapta sang peke nga medical records sang presidente. I know this is all set up, so don't worry. No, I was ready to post my bail kanina. Kaya lang, wala pang warrant kanina eh. That's why I'm surprised they have a warrant tonight. The judge was not supposed to be in the office kanina. It was supposed to be a bailable, no, hindi siya nakalagay dito, non-bailable. We know the process naman eh. We will go through the process, no problem. Nabariang si Jay Sonsa. Sa iban pa nga balita national, nagpanidugan ng Philippine National Police o PNP nga hindi na kinahanglan ang loyalty check sa sulod sang organisasyon. Apesar sang pahayag ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson nga may tuyo nga kodeta nga suportado sang uniformed personnel. Suno kay Brigadier General Randolph Tuanyo, spokesperson sang PNP, nagapabilin nga apolitical ang PNP kag hindi ini mag-entra sa anuman nga espekulasyon sa politika. Pahayag sini, nagapabili ng ilang mayor nga mandato nga amo ang pagpasiguro sang kalinong kagkatawhay sa pungsod. Hindi na kinahanglan ang loyalty check. Suno sa iya, bangod solid ang ahensya sa idalom sang liderato ni PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr. Ginpasiguro man sini o kung ginpasiguro man sini nga nagapabilin sila nga tampad sa konstitusyon. Matandaan nga sang weekend ginsiling ni Lacson nga may retirado nga mga opisyal nga nagatinguha nga maka-recruit sa mga miyembro sang militar. Agod nga magpatigayon sang kudeta, nagapati si Lacson nga mapalpak ang amo nga plano. Una naman nga ginpahayag sang Philippine National Police nga wala sang validated nga credible o kon imminent threat apang nagapabilin ini nga aligmat o kon alerto sa anuman nga kahangawa sa seguridad. Nananatili po na apolitical ang Philippine National Police. Hindi po makikisalo o makikihalo sa mga usaping pampolitikal. Ang pangunahing mandato po natin ay peace and order. Hindi na po kinakailangan ng Philippine National Police na isagawa yung tinatawag quote-unquote na loyalty check na inyong binabanggit sapagkat solide po ang Philippine National Police sa pangunguna ni General Nartates. Ang aming pong loyalty ay nanatili po sa konstitusyon po. Si Police Brigadier General Randolph Tuanyo ang spokesperson sa Philippine National Police. Sa ilang sabong sa balita sa negosyo. Bombo Business News.
Ginbasol sang Malacañang ang pagsarurot sang balor sang Philippine peso sa indi kinaandan nga kabaskugon sang US dollar nagapanglakak nga presyo sang langis kag sa iban pa nga mga overlapping factors. Ini ang pahayag sang palasyo matapos padayon nga nagaluya ang balor sang piso batok sa US dollar. Sang nagtakop ang trading sang Miyerkules nakalabot ini sa all-time low o kon historic low nga 61 pesos and 57 centavos sandig gina sa website sang Bankers Association of the Philippines. Kahapon sang hapon naman, nagtakop ang trading nga 61 pesos and 49 centavos ang balor sang peso. Apang antes na nakalabot ini sa intraday all-time low nga 61 pesos and 75 centavos. Sunod naman kay Palace Press Officer Under Secretary Claire Castro, sandig sa Department of Economy, Planning and Development o kon DepDev, isa sa major factor sa depreciation o kon pagluya sang peso, ang buang indi kinaandan nga kabaskugon sang US dollar. Ini ang nagabutong sang capital sa US assets sa iya kag palayo naman sa emerging markets kaangay sa Pilipinas. Isa pa kadako nga rason suno sa palasyo amo ang pagtaas sa presyo sang langis kag ang pagsalig sang Pilipinas sa imports. Sa iban pa nga balita sa negosyo, kabombo para sa aton nga mga motorista, base sa duha ka adlaw nga trading sa Minow Platts Singapore o kon MOPS, yari ang posible isaka sa presyo sang produktong petrolyo sa masunod nga semana. Sa diesel, posible may price hike nga piso, tubtub 3 pesos kada litro. Sa liwat, sa diesel, posible may pagsaka nga 1 peso, tubtub 3 pesos per liter. Sa gasolina, posible nga magasaka sang piso, tubtub 2 pesos sa kada litro. Sa liwat, gasolina, posible magsaka sang 1 peso, tubtub 2 pesos per liter. Sa kerosene, wala pa sang available nga data o kung wala pa sang gin-release nagikan sa Department of Energy. Suno sa ahensya, ginabantayan pa nila ang hulag sa global oil market kag magahulag pala o kung magahulat para sa final trading results subong adlaw Mayo 1 para sa eksakto nga price adjustment. Kung ipatuman ang price adjustment sa ato na nga nasiling, yari ang posible nga price range. Sa diesel, posible magtupaina sa 75 pesos and 6 centavos tubtob sa 99 pesos and 42 centavos. Sa liwat, diesel, posible magtupa ng presyo sa 75 pesos and 6 centavos tubtob sa 99 pesos and 42 centavos. Samtang, sa gasolina posible ang price range iyara na sa 81 pesos and 3 centavos, tubtob sa 92 pesos and 83 centavos. Sa liwat gasolina, posible nga iyara ng presyo sa 81 pesos and 3 centavos, tubtob sa 92 pesos and 83 centavos per liter kung mapatuma na ang nasambit nga price hike. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by QuinBank Business Banking. Ini naman nga exchange rate ginbasa naton sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa KONBOP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Magabalik liwat ang transaksyon sa Lunes sang aga. Bangod holiday sa buong kag wala man sang transaksyon sa bilog nga weekend. 61 pesos and 49 centavos baylos ang US dollar. 7 pesos and 85 centavos ang baylos ang Hong Kong dollar. 48 pesos and 2 centavos sa Singapore dollar. 16 pesos and 40 centavos ang baylos ang Saudi Rial, 71 pesos and 82 centavos baylos ang euro. Kabombo na balikan kag nalantawan mong kapugusan nga pagpangaragad sang Bombo News and Views Morning Edition. Sa liwat adlaw kita subong sang Biyernes, Mayo 1, 2026, isa ka regular holiday. Happy Labor Day sa tanan nga mga mamumugon. Magasunod na ang Bombo Report Second Edition. Kami Morning Newscasters. Bombo G sa Padios. Kag Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student.
Mag-observe sang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tubtob 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tubtob 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo. Dako bala permi ang imo balayran sa kuryente bisan abi mo. Malaka man lang kamo nagagamit sang appliances? Basi may vampira sa inyo balay. Hindi ini vampira kaangay ni Dracula nga nagasuyop sang dugo. Ini amo ang vampire power. Madamo nga mga appliances kaangay sang gadgets, chargers, microwaves. Kagiban pa, ang nagakonsumo sa gihapon sang phantom energy bisa naka-off na apang nakasaksak pa. Gani siguruha nga na-unplug ang appliances. Kung wala na ini ginagamit, magluwas nga likaw sa disgrasya, makinot pa sa bulsa. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabok ang mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga kabugnaw. Halimbawa, ang electric fans tinluan ang mga blades kag grill para mas mabaskog ang hangin. Sa air conditioner naman, tinluan ang filters kag i-check ang refrigerant para hindi mauyang ang kuryente kag mas mabugnaw ang hangin nga ginabugas sini. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot inis sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduha, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar
antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo! Oras sa DYFM Bombo Radio Iloilo Philippine Standard Time 45 minutos makaligad sa TikTok na ng alas 6 saga. Welcome sa Bombo Report sa second edition. Biyernes, petsa 1 sa bulan sang Mayo tig 2026. Sa aton sa nga mga talulpang doon sa nga balita standby kay check talaga report ni Bombo Pauline Piliora ang grupo sang mga mamumugon magapatigayo no sang Labor Day Forum for Peace and Unity. Lakip man i-check tani karon ang latest ring development sa sining natabo no kay bala mo kahapon may stabbing insidente nga nagluntad diri sa area sang Fort San Pedro sa dente ang involved sini mga menor de edad 17 anyos sining lalaki ang nabunan kahapon sa Sambit sining area. Based sa latest nga information, ginapahayag nga ang duha ka mga minor de edad man nga suspetsado sa pagpangbuno nag-surrender. Kay kahapon, based sa information nga nagplagyo na sila padulong dito sa may Kubay, no, sa distrito sang Haro, ba't yung mga pangayaw ni, no? Sa aton sini nga mga kabombo kag mayo man kay ti at least ang ila sining ginikanan ginapayag amoning nagpa-surrender sa ila, no? Sa aton sini nga mga kabombo ti kun ano ang mahimo sining intervention sang aton sining otoridad. Sa aton sini nga mga kabombo ti isa man sa ginalantaw takron nga nagakadapat matagaan sig tulpangon ining problema sa mga minoridad. Kay balan mo nagpagwa ni sang pagsulundan ang DILG, no, Department of Interior and Local Government sa Damlag lang nga striktohon ang curfew for minors, no, sa aton sini nga mga kabombo ti area way pagani sang curfew may nagbinon anay na ho. Sa aton sini nga pagpangalaga ting masubo-subo sini ining mga minor de edad sa aton sini nga mga kabombo nga involved ti ang ila sining background kalabanan ni sila ang wise ang mga ginikanan, no, ang iban sini ti broken family, no, sa mga tiya kag tiyo nga nagatiner sa aton sini nga mga kabombo kag iban ti may ara man pero ti kulang gid ang pagpanomdom sang mga ginikanan kung paano nga tadong maning makbataan ho. No, iban siniguro ti hindi pakbalog mang labas ang ila sining mga bayo ni pero ti involved nas mang kinagamo. No, mo nang masubo-subo sinada, no. Anyway, tagaan ni sa dugang tulpangon naka-standby sa piyang linya si Bombo Pauline Piliora. Sa report, Bombo Pauline, please come in. Magapatigayon karon diri Bombo Jomar sa International Labor Forum for Peace, Unity and Development ang grupo diri sang pamumugon diri sa bahin sang Iloilo Freedom Grandstand. Ini kadungan diri no sang selebrasyon man diri sang Labor Day, no, selebrasyon diri para man sang mga mamumugon nga nagaubra man no agud nga magka-support man para sa pinalangga nila sa kabuhi. Bombo Jomar. So natigayon man diri naton nga ma-interview si Mr. Winifredo Doblizo Jr., ang coordinator diri sang sabayanan sang Western Visayas kung sa diin magasugod ini siya subong nga aga alas 9 Bombo Jomar tubtob 12 noon, no, or umto subong man nga Mayo 1. And diri kabahin sa mga activities diri Bombo Jomar is ginalauman no ang presensya diri sa Department of Social Welfare and Development, ang Department of Labor and Employment Bombo Jomar o kon ang DOLE, no, agud nga ginimbitaran diri nga mag-speak man, and at the same time pila diri ka mga activities Bombo Jomar
nati may ara kuno sang collaboration dari ang government agencies and at the same time ang grupo dari sang mamumugon para mahibaluan dari ang ilaman nga kinamatarong kag mga benefits man nga pwede diri nila makuha. And aside from that, kinalauman man diri nga mabatian man diri ang pila ka mga hinunanon sang nagkalain-lain man diri nga individual no grupo diri sang mamumugon lauman diri nga ti may ara man no sa mga presentasyon man kung sa diin nagadala diri sa ilaman nga kausa nga kung sa diin ang kinamatarong man diri sang mamumugon Bombo Jomar. So may ara ini sa iban man nga part sang Western Visayas. So basically ang mga diri sa bahin no sa Iloilo Freedom Grandstand is ada sa Metro Iloilo no ang magapadulong man diri and based man diri sa pinakaulihid nila nga datos Bombo Jomar yara sa 250 no ka mga mamumugon or individuals ang magapadulong man diri agon magtambong sining Forum for Peace and Unity and Development man diri Bombo Jomar and nagapanawagan nga bisan sino pwede gid nga makakadto diri agud man nga magatambong so bit diri nila ang nagkalain-lain man diri nga panawagan no diri man sa bahin sa Iloilo Freedom Grandstand karon lakip na diri no nga ang mga mamumugon kuno no amo ining gabi no sa pag strengthen sang aton man diri nga pungsod and at the same time dala sa ila diri nga kausa or diri sang panawagan subong nga Labor Day ang halit kuno nga ginadala man diri sang NPA no or mga terorista diri nga grupo Bombo Jomar nga kundi dapat isahon lang diri ang kausa nga hindi bala mag against or Easter pa or at the same time ilabugayon no ang grupo man diri sa mamumugon i-exploit kuno ang ila man diri nga kung isa ginaagyan man diri nga kabudlay bangod man diri sa gina-experience naton subong abi nga krisis Bombo Jomar. Ipabati bala naton ang aton diri nang interview kay Mr. Winifredo Doblizo Jr., ang coordinator sang Sabayanan Western Visayas. Subong aga no ginapreparar naton partikular ang isa ka programa para sa pag-commemorar no o pag-celebrar sa aton nga International Labor Day no kag diri sa siyudad sang Iloilo magahiwat kita sang isa ka Labor Day Peace Forum and thereafter may ara nga Workers March no pakadto sa may Freedom Grandstand para aton nga ipakita no ang aton nga panawagan partikular no sa halambalanon sang kausa kag issue sang mga mamumugon in relation to wages, job security kag iban pa no nga mga issues nga ginaatubang particular sang aton nga mga mamumugon subong. So adlaw naton ini kag syempre ginaimbitar naton ang tanan ang sektor iyan no sang Sentrong Alyansa ng mga mamamayan para sa bayan nga nag-initiate sang sining Labor Day celebration this May 1, 2026 no magapatigayon kita karon no sa mga series of activities para pasidunggan no ang aton nga mga mamumugon o kun ang ginatawag naton nga kusog pangabudlay no diri sa pungsod Pilipinas kag ginaimbita naton ang tanan no nga mag-share kag magka-part kita sang sining celebration kag ari diri karon no ang aton man mga partner agencies particular ang aton DSWD ang aton DOLI nga kung sa diin mag-take part man no sang sining celebration pagi sa paghatag sang ilang mga services sa aton mga mamumugon kag pumuluyo. Bali sinong ginalauman diri naton aside sa aton mga government agencies pila ang mga numero diri sir nga nag-vouch? Yes, sa Sentrong Alyansa ng mga mamamayan para sa bayan kag hugpong obrero, kahapon na finalize namon more or less mga 250 no delegates ang aton nga magatipon no naghalin ini diri sa may Metro Iloilo kag iban pa nga mga kabanwahanan man no diri sa may probinsya kag syempre silingganin naton with our partner agency no ang DOLI ang DSWD nga magaupod gid no sa aton nga celebration sang sining International Labor Day. Si Mr. Winifredo Doblizo Bombo Jomar ang coordinator diri sang Sambayanan Western Visayas. Na so far mention to nga may do presensya kataga Dole gid man Bombo Paulin no?
Yes, exactly, Bobo Jomar, ang DOLE kag ang DSWD. I-present man diri nila ang mga activities or ang iban man diri nga mga benefits man no, nga pwede man diri ma-acquire sining mga mamumugon, no? Yes. Subong man nga Labor Day agad nga may baluan man nila and aware man ini sila Bombo Jomar sa ila kinamatarong diri. So collaboration amo ini man ang isa diri sang purpose no sa siniman nga forum subong adlaw sa Labor Day, Bombo Jomar. Pag nami man ni at least nga kung may taga labor da no mapalabot man nilang concern nila kung anong problema sa sektor karo sa ngaton sini nga mga mamumugon kay balanta ti kadamo sang mga reklamo permi nga palabot ang aton sini nga mga mamumugon abong Pauline. So at least kabisan pa paano siguro nga mapabati Manila kung anong ila sini nga mga problema ngay sina sa ila sa mga benepisyo no sa ila sini nga mga employer at least nga may arab la sang may arab la sang nagkakaigo man sini nga solusyon no ang ma-address ning problema nila Bombo Pauline. Exactly, Bombo Jomar. So, isa ini karon sa ila man diri pag-istoryahan and ginaimbitaran man diri nila or ginaimbitar man diri nila Bombo Jomar ang pila pag diri ka mga mamumugon individuals man diri nga welcome diri sa bahin man sa Irido Freedom Grandstand, Bombo Jomar. Sige, thank you again Bombo Pauline. By the way, may latest to nga development sa minor to lang nabunaan sa kahapon sa Sports San Pedro. Update kita diri no sa stabbing incident nga naglungtad kahapon nga adlaw sa bahin diri sang Fort San Pedro sa bahin diri sang city proper, Bombo Jomar, kung sa diin nag-coordinate diri no ang ginikanan sining duwa ka minor de edad nga amo ining suspect no sa pagpangbundo diri sa biktima diri sa bahin sang iyaman nga abaga, which is sa subong or kagina sa pagbisita diri naton sa bahin sa Iloilo City Police Station 1 na paidalom ini sila or ginpaidalom ini sila sa medical ining duwa ka minor de edad nga suspect and i-coordinate ini nila sa City Social Welfare and Development Office para man diri sa discernment, Bombo Jomar, and sa bahin man diri sang biktima stable naman diri ang iyang condition. So kahapon nga adlaw na mention mayo lang ni katis Bombo Pauline nga present niya no sang ila sining ginikanan kag way Manila do ginhambal gintagor protektaran pabi no at least ka maklaruhan kag matadlong kun ano gid man natabo siniho. Anyway, thank you gid Bombo Pauline sa confirmation sini badulang nga lang gid simpo ta iban sini sugpon ta si iban nga public affairs no sa Bombo Radio. Thank you gid Bombo Pauline. Ini si Bombo Pauline Timothy Piliora. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta radio. Bombo. Madamong salamat kay Bombo Pauline Piliora. 58 minutos makaligad sa taknang alas 6 aga kulabos gid akon sini nga tiyempo standby na sa dalagon sini nga balita sa Bombo Network News kag pagsundan sang Bombo Hanay Big Time. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa. Ini is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta radio. Bombo. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente, agod ma-expand ang mga outlet sa imo balay o opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors, sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente, bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads. Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman.
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay Biyernes, thank God it's Friday, unang araw sa buwan ng Mayo taong 2026. Ngayon nga mga kabombo Star Nation ay Labor Day, isang pagkilala sa sakripisyo at ambag sa lipunan ng mga manggagawa sa buong mundo. Sa ulo ng ating mga balita. Abangan mamaya sa ating mga pangunahing balita ang International Criminal Court itinakda ang unang status conference sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Mayo 27. Ang kampo ng dating Pangulo, naghain muli ng apela sa International Criminal Court kasunod ng pagkakakumpirma sa kanyang mga kaso. Sa ating Labor Day update, ang Department of Labor and Employment kampanting maitataas pa ang minimum wage sa lalong madaling panahon. Ang Philippine National Police naman binabantayan naman ang mga serye ng kilos protesta. Sa ibang mga development tayo mamaya, ang Senado agad na magko-convene bilang impeachment court sa Mayo 13 kung matatransmit ng Kamara ang articles of impeachment sa Mayo 11. Civilian mission patungo na sa Pag-asa Island. Sitwasyon ng mga residente aalamin ng grupo. Abangan din sa ating provincial report mamaya mga serye ng job fair at employment program nilulunsad sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas ngayong Labor Day. Sa ating international news naman, ang Iran nagbabala sa United States. Ang oil prices umaalog sa gitna ng tensyon. At sa sports balita, 3 do-or-die game nakatakda ngayong araw sa National Basketball Association. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Umirit ng apela ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte laban sa desisyon ng International Criminal Court na kumpirmahin ang mga kasong isinampalaban sa kanya. Sa isinumitang 18 pahina dokumento dun sa International Criminal Court Pretrial Chamber 1, iginit ng depensa na nagkamali ang hukuman sa pagpayag na umusad ang kaso. Ito'y tinawag din na impermissibly flexible sa pagbuo ng mga paratang. Ayon sa kampo ni Duterte, hindi malinaw ang ebidensyang naging batayan ng korte sa pag-aproba ng mga kaso na nila'y maaring makaapekto sa pagiging patas at maayos sa takbo ng paglilitis. Naharap nga ang dating Pangulo sa 3 bilang ng crimes against humanity kaugnay ng mga pagpatay sa ilalim ng kanyang drug war at kasalukuyang nakakulong sa The Hague mula pa noong Marso ng taong nakalipas. Samantala, nabuo na rin ang Trial Chamber 3 ng International Criminal Court. Ito ho yung hahawak sa kaso na magsisilbing susunod na yugto sa pagdinig laban sa dating Pangulo. Kaugnay pa niyan, itinakda ng Trial Chamber 3 ng International Criminal Court ang unang status conference sa kaso ni former President Rodrigo Roa Duterte sa Mayo 27 bilang bahagi ng pag-usad ng paglilitis. Ayon sa International Criminal Court, inaatasan ng mga partido kabilang ang prosekusyon at depensa na magsumite ng kani-kanilang dokumento at ebidensya bago ang deadline na Mayo 15. Kabilang dito ang trial briefs, disclosure ng mga materyales at iba pang mahahalagang detalye para sa kaso. Layunin ang status conference na talakayin at tukuyin ang timetable o schedule ng mismong trial, pati na ang mga susunod na hakbang sa proseso. Naunang kinumpirma ng Pre-Trial Chamber 1 at 3 bilang ng crimes against humanity laban kay former President Duterte dahilan upang umusad ang kaso sa trial phase. Sa hakbang na ito, mas formal nang sisimula ng International Court ang pagdinig sa kaso ng dating Pangulo na kasalukuyang nasa kustodiya sa The Hague, Netherlands. Dako tayo sa iba pang mga balita mga kabombo. Nakahanda ang Senado na agad mag-convene bilang isang impeachment court kapag natanggap na ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ay sa kabila ng naunang paglilinaw na ginawa ng Supreme Court ukol sa kahulugan ng salitang forthwith. Tumutukoy sa magiging aksyon ng Senado oras na natanggap ang kopya ng kaso. Ayon kay Senate President Tito Soto III, bagaman tinutukoy ng kataas-taasang hukuman ang naturang salita bilang reasonable amount of time frame, nanatili ang otoridad ng Senado na magtakda sa kung paano ito magsasagawa ng impeachment trial. Nanindigan ng Senate leader na hindi sinasaklaw ng naturang desisyon ang trabaho ng Senado bilang co-equal branch. Bagaman ikinukonsidera rin ni Senate President Soto na tama ang desisyon ng Supreme Court, hindi niya nito maapektuhan kung paano gagalaw ang mataas na kapulungan na magsisilbi bilang impeachment court. Sa ngayon ay nagkakaroon na ng mga serye ng preparasyon sa Senado kasamang pag-uusap sa pagitan po ng mga senador kung saan isa sa mga inisyal na plano ay ang gawing transparent ng proceeding sa pamamagitan po yan ng live streaming.
Kahapon nga ay nagsagawa ho ng pulong ang ilang miyembro ho ng mataas na kapulungan na dinaluhan ng mga sumusunod. Sina Senate President Vicente Tito Soto III, si Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson, Senator Riza Ontiveros, Senator J.B. Ejercito, Senator Pia Cayetano, Senator J.B. Ejercito. Para po sa mga nanonood, sa mga viewers ho natin ngayong umaga, mga kabombo, makikita ho ninyo ang larawan po ng mga dumalo sa naunang meeting ng mga senador. Kaugnay pa rin po yan sa impeachment, posibleng impeachment trial. Oras na matanggap po yung articles of impeachment mula sa may Kamara de Representantes. Kabilang din po dito si Senator Pia Cayetano, Senator Robin Padilla, Senator Camille Villar, Senator Lito Lapid, Senator Rafi Tulfo, at Senator Loren Ligarda. Samantala, ibinunyag naman ni House Committee on Justice Chairperson Representative Jerry Luistro na maaaring palakasin ng Kamara ang kanilang prosecution team sa pamamagitan ng pagkuha ng mga pribadong abogado para sa posibleng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte sa Senado. Ayon kay Luistro, mahalaga ang kombinasyon ng legislative experience and actual na courtroom litigation expertise, lalo na't inaasahang haharap sila sa depensang binubuo ng mga batikang litigators. Dagdag pa niya, walang malinaw na pagbabawal sa rules laban sa pagkuha ng private prosecutors, kaya maaari itong isaalang-alang upang mas mapatatag ang kaso ng House Prosecution Panel. Sa ilalim ng umiiral na patakaran, dapat ay may 11 miyembro ng Kamara ang magsisilbing prosecutors na ihahalal sa plenaryo. Gayunman, sinabi ni Representative Luistro na maaring palawakin pa ito, depende naman yan sa magiging desisyon ng kapulungan. Sa ngayon, nakataon muna si Luistro sa pag-aproba ng committee report at articles of impeachment at inaasahan niyang magiging mainit ang debate sa plenaryo bago tuloy ang pagbotohan kung ipapasa ang kaso sa Senado para yan sa impeachment trial. Kaugnay ho ng mga balitang yan, dako tayo dyan sa may mataas na kapulungan, mga kabombo. Ang Senado agad daw magko-convene bilang isang impeachment court sa Mayo 13. Yan ay kung matransmit ng Kamara inhong articles of impeachment sa Mayo 11. So 2 araw lamang po yung pagitan kung sakasakali. May live report si Bombo Angelo Aganan. Bombo Genesis Bombo Jai, sinabi ni Senate President Vicente Tito Soto III na agad umanong magko-convene bilang impeachment court ang Senado kung sakaling mapagdesisyonan ng Kamara na i-impeach si Vice President Sara Duterte. Ayon kay Soto, sa ngayon ay spekulasyon pa lamang ang posibilidad na gumanap na impeachment court ang Senado. Aniya, nasa Kamara pa rin umano ang desisyon kung iaakyat sa mataas na kupulungan ang articles of impeachment laban sa Vice Presidente. Gayunman, sinabi ng leader ng Senado na mahalaga pa rin ang maghanda silang mga senador sa mga maaaring mangyari nang sa gayoy magampanan nila ng maayos ang kanilang tungkulin. Habang aminado naman Bombo Genesis, si Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson na magiging hamon nitong impeachment sa ilang senador, lalo na sa katulad niyang hindi umano isang abogado. At ang iba rin umano sa kanyang mga kasamahan ay kulang pa ang karanasan sa impeachment trials. Binigyan din ni Lacson na mahalagang maganda sila bilang posibleng pagganap na senator judges. Sa katunayan aniya, bilang bahagi ng kanyang preparasyon ay may inimbitahan umano siyang isang judge upang i-briefing siya hinggil sa pagbuo at pagsasaayos ng mga ebidensya. Kaugnay niyan, pakinggan natin si Senator Panfilo Ping Lacson. Kasi hindi naman lahat kami may experience sa impeachment trial. No? Mabibilang mo yung naka-experience na. Ako parang si experience. Merong crash course sa rules of court. Mamaya actually, invite ako ng isang judge to brief me kung ano yung pati yung compilation of evidence. Yeah. Although, one of 24 senator judges lang ako. Kaugnay nito, sinabi rin ni Lacson na naghahanda na rin ang Senado sa logistics at iba pang preparasyon. Ibinahagi ng senador na mayroong higit kumulang 27.5 million peso na budget ang Senado para sa impeachment. Ang tinatayang 500,000 aniya ay nagastos na para sa pagpapagawa ng 60 pieces na robe para sa kanilang mga senador sa halagang 7,000 pesos bawat isa at iba pang incidental expenses. Nilinaw naman ng senador na kung hindi magagamit aniya ang mga robe at hindi matuloy ang impeachment sa Senado, ay isasauli naman umano ang naturang budget sa Treasury. Muli pakinggan natin si Senator Panfilo Ping Lacson. 27,544,000.
544,000 pesos. So ang nagastos lang around 500 sa pagpapagawa ng robes. No, initially ang information is that 60 robes yung pinagawa at 7,000 per piece. So that's around 400 plus other incidental siguro. Nagastos yung 544. So there's at least 27 million, not 26 million. Ayon din kay Lacson Bombogenesis, kung maging impeachment court ang Senado, ay maaari nilang ipatawag si Vice President Sara Duterte. Ngunit nasa busy pa rin umano ang desisyon kung dadalo ito. Samantala, sinabi naman ni Soto na magiging bukas sa publiko ang paglilitis. Papahintulutan din aniya ang mga mamamayan na nais pumasok sa plenaryo habang isinasagawa ang impeachment trials. Sa Mayo 4, Bombogenesis, tatalakayin sa plenaryo ng Kamara ang impeachment complaint laban kay Duterte at sa Mayo 11 naman inaasahan ng desisyon kung ibabasura ang mga reklamo o iaakyat sa Senado para sa paglilitis. Kung may padala ito sa mataas na kapulungan, agad naman itong magkukonvene bilang impeachment court sa Mayo at 13. Bombogenesis. Dun sa concern ni Senator Ping Lacson na hindi lahat sila ay may kasanayan or may experience sa impeachment trial at hindi lahat sila ay abogado. Mga ilan yung mga abogado, mga lawyer, lawmaker, ika nga, dyan sa may Senado ngayon? Yes, Bombogenesis, sa 24 na senador nga ay mayroon lamang 5 na abogado. Pinabibilangan ito ni Senators Chis Escudero, Alan Cayetano, Pia Cayetano, Rodante Marcoleta at Kiko Panghilinan. At sa usapin nga, Bombogenesis, ng mga paghahanda ng mga senador, itong si Senator Pia Cayetano sinabing meron naman umano siyang baon na stock knowledge bilang isang abogado at ang kanyang karanasan bilang senator judge noong nakaraang impeachment. Ngunit itong si Senator Rodante Marcoleta, wala raw paghahandang ginawa bilang abogado aniya. Kung ano ang dumating sa Senado ay iyon ang kanyang tututukan. Bombogenesis. Para na rin sa kaalaman ng mga kababayan natin, sa present composition po ng Senado ngayon mga kabombo, ilan po sa kanila ay, yun nga sabi ni Senator Lacson kanina, Bombojelo, may karanasan na doon sa corona impeachment dati. Sina Senator Alan Peter Cayetano, Pia Cayetano, Chis Escudero, Senator Jinggoy, Senator Ping, Senator Lito Lapid, even Senator Loren Legarda, and Kiko Pangilinan. And kung babalikan din po natin, si Pangulong Marcos ay bahagi din po ng Senadong iyon na naging impeachment court noon. Pero bumuto ho siya ng no doon ho sa naging corona impeachment. Itong mga to, Bombo Jello, itong mga napangalanan natin, maliban kay Senator Pia kanina na nababanggit mo, may mga preparations din sila na nababanggit sa inyo dyan sa may Senado? Sa ngayon, Bombogenesis, yan pa ang ating inaantabayanan kasi ang nagbigay pa lang ng kanilang mga pahayag ay ito pangalang sila Senator Pia Cayetano at Senator Rodante Marcoleta. At ang ibang senador ay wala pang inilalabas na komento ukol dito, Bombogenesis. Okay, sige. Antabay tayo sa mga dagdag pang mga development dyan sa may mataas na kapulungan. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombojelo. Nag-uulat mula dito sa Senado, ako si Bombo Anghiloganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Sa iba pang balita mga kabombo, Star Nation, ay pinagtanggol naman ni Veronica Kitty Duterte ang kanyang kapatid na si Vice President Sara Duterte na kasalukuyang nahaharap sa mga reklamong impeachment sa mababang kapulungan ng Kongreso. Sa isang panayam online, iginiit ni Kitty Duterte ang integridad ng kanyang kapatid kung saan sinabi nito na hindi magnanakaw si Vice President Sara Duterte. Dagdag pa niya, naniniwala siyang malalampasan ng Vice Presidente ang pagsubok na pinagdadaanan nito. Samantala kasalukuyang nasa The Hague si Kitty Duterte kung saan nakadetine naman ang kanyang ama na si Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng kasong crimes against humanity. Ayon kay Kitty, hindi niya sinabi sa kanyang ama ang tungkol sa impeachment upang hindi na ito makadagdag sa kanyang dinadala. Noong araw nga ng Huwebes, humiling ang kampo ni Pangulong Duterte o ni dating Pangulong Duterte ng pahintulot upang iapila ang desisyon ng International Criminal Court Pre-Trial Chamber 1 na nagkumpirma sa mga kasong crimes against humanity laban sa kanya. 15 minuto na makalipas ang alas 7 ng umaga. Sa kaugnay pa rin po mga developments sa impeachment, mariing pinabulaanan ni House Committee on Justice Chairperson Representative Jervil Luistro ang aligasyon ni Davao City 1st District Representative Paulo Duterte na tinakot umano ang ilang mga mababatas na hindi mabibigyan ng pondo kung hindi susuportahan ang impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Kung babalikan ang naunang pahayag ng dating presidential son, tumatawag umano ang staff ng isang individual sa mga chief of staff ng mga mababatas upang hilingin sa kanila na bumuto para sa impeachment.
Kung hindi anya tatalimang mga mamabatas ay binabalaan umano ang mga ito na tinatanggalan o tatanggalan sila ng buong pundo para sa kanilang distrito. Sagot naman ni Representative Luistro, wala itong katotohanan dahil siya mismo na umuupo bilang chairperson ng komite ay hindi rin nakatanggap ng tawag para impluensyahan siya sa kanyang boto o sa kung paano niya hawakan ng pagdinig. Maging ang mga miyembro ng Justice Committee na nasa ibang bansa ay nakiusap din umano sa kanya na makaboto online. Maalalang 53-0 ang naging suporta ng Justice members impeachment case laban sa pangalawang Pangulo. Ayon kay Luistro, mas marami pa raw sana ang boto kaysa sa 53 kung pinayagan ng komite ang online vote, ngunit nanindigan naman siya na hindi na ito magiging patas para sa mga dumalo mismo sa naturang pagdinig. Samantala, iginiit ng ilang mambabatas sa House Committee on Justice na malinaw at hindi out of context ang video na nagsisilbing ebidensya sa umunoy banta ni Vice President Sara Duterte laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos at dating House Speaker Martin Romualdez. Ayon kina Representative Leila de Lima at Committee Chair Representative Jervy Luistro, hindi dapat seryosohin ang pahayag ng kampo Duterte na guesswork lamang ang mga natuklasan. Binigyan diin ni Representative de Lima na kumpirmadong authentic ang video ayon yan sa National Bureau of Investigation at hindi rin ito itinanggi ng Vice Presidente. Dagdag pa niya, malinaw ang konteksto ng mga pahayag ni Duterte at ang mga paliwanag ng kanyang kampo, tila pagtangtangkang ilihis ang usapin ng pananagutan. Pinuna rin niya ang hindi pagdalo ng Vice Presidente sa impeachment hearings upang sagutin ang mga alegasyon. Sinabi naman ni Luistro na the video speaks for itself at dapat sana'y nakilahok ang kampo ni Duterte sa pagdinig upang maipresenta ang kanilang panig. Kaugnay nito, ipinaliwanag din ni Representative Luistro na ang paglilinaw ng Korte Suprema sa terminong forthwith ay pagkilala sa kapangyarihan ng Senado na magtakda kung kailan sisimulan ang impeachment trial basta't ito ay sa loob ng reasonable time at hindi umano ito hadlang sa pagpapatuloy ng proseso. Meron na ho tayong 18 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga, mga kabombo. Kaugnay pa rin po sa usapin na yan, kuhanin po natin ang side o panig ho ng kampo ni Vice President Sara Duterte. Kasama ho natin ang nagsisilbing tagapagsalita o spokesperson ng defense team ng pangalawang Pangulo, si Attorney Michael Puwa. Maraming salamat. Thank you so much for joining us, Attorney Michael Puwa, sir. Si Bombo Genesis at Bombo J po ito. Maraming salamat for joining us sa Bombo Network News. At tayo po live na napapanood, napapakinggan sa ating 32 stations nationwide, Attorney. Unang-una siguro sa mga itatanong ho namin sa inyo, yung pagtanggap po ng kampo ni Vice President Sara Duterte, lalo ho ng defense team ng pangalawang Pangulo, doon sa balitang natapos na ang paghimay sa impeachment case done sa may House Justice Panel at nakitaan daw ho ng probable cause. Ito hong mga reklamo laban kay VP Sara. Ano pong nakakita ho ninyong or ano hong take ho ninyo dito at paano ho ninyo tinanggap, Attorney? Opo, well, unang-una sa lahat, di na po natin ikinagulat yung naging resulta ng botohan on the determination of probable cause. Pero siguro, marahil mas maganda ay maipailawanag din natin sa ating mga kababayan na probable cause does not equate to liability or guilt. No? It just means that the committee deemed it sufficient to move on dito sa process natin, which is, again, ibibigay ito sa itatransmit itong naging resolusyon ng committee sa plenary para makuha man ng 1/3 vote at iakyat sa Senado ang articles of impeachment. Tama. Ang unang impeachment case ni Vice President Sara Duterte noong 2025 ay hinarang po ito ng Supreme Court, Attorney. No? Ngayon, sa ikalawang impeachment case ng pangalawang Pangulo, ano po ang ginagawa ko ninyong pagkahanda habang wala pang bagong resolusyon ang Korte Suprema, Attorney? Opo, well, basically po, dito naman po sa naging hearings or series of hearings, ika nga, dito sa Committee on Justice, talagang hindi naman natin winave yung ating posisyon and we remain consistent doon sa petition na hinihain natin sa Korte Suprema. No? Dahil ayon sa aming pananaw, ang aming posisyon ay may mga constitutional infirmities yung ginanap na pagdinig, no? Dahil nga sa amin, this is already going beyond the scope
of purely determination of probable cause dahil ito ay venturing na doon sa mga dapat na pinag-uusapan o ginagawa pag may trial na, which is vested by the Constitution exclusively on the Senate sitting as an impeachment court. No? So yun ang ating laman ng petisyon. Sa ngayon, syempre po, naghihintay tayo ng resolusyon galing sa Supreme Court. Pero bagaman wala pang mga ganyang resolusyon from the Supreme Court, tayo naman ay tuloy-tuloy pa rin ang paghahanda dahil kung sakali mang ito ay maiakyat sa Senado, gusto nating mapakita talaga sa taong bayan na walang basihan yung mga aligasyon laban sa ating Vice Presidente. Ang sabi ho ng mataas na kapulungan, attorney, naghahanda na rin po sa pamagitan ni Senate President Vicente Tito Soto III. Sabi niya, ongoing na rin yung paghahanda, mga meetings, serye ng meeting ng mataas na kapulungan. Bobojay, with your follow-up kay Attorney Powa. Attorney, ano po yung take ninyo sa mga pagtaya na kaya raw gusto ninyo na sa Senado na lang humarap dahil doon kayo mayroong sapat na bilang ng boto batay sa mga initial pronouncement ng ilang aakto bilang Senator Judge? Sa totoo lang, I don't want to speculate on the numbers kasi that's really more of a political matter. We can speculate on the numbers now pero alam naman natin sa politika mabilis, magkaroon ng mga changes. So sa atin bilang legal team, ang focus talaga natin ay what is within our control. Yung numbers kasi that's really beyond our control na. So what is within our control is yung depensa, at yung mga ebidensya na ipapakita natin, mga witnesses na i-represent natin. So doon kami nakafocus with confidence na pagdating naman sa Senado, kung sakali mang maiakyat itong articles of impeachment sa Senado, ang ating mga butihing senador at kagalang-galang senador ay boboto ng naayon sa ebidensyang maipipresenta. So yun po yung talagang pinanggagalingan ng legal team. Kasi we can always count numbers all day pero at these things can change at hindi po tayo maasa masyado doon sa mga haka-haka in terms of numbers. Tayo ay mas nakadepende sa iprepresenta natin syempre na matibay na depensa para sa ating Vice Presidente. Okay. May mga suporta din po ba kayong o may mga suporta din ba na ipinarating sa inyo, attorney, ang mga kaalyado ng mga Duterte lalo na at dadaan pa ito sa botohan sa plenaryo sa mga susunod na araw? Parang sa Senado din yan. Napakahirap mag-speculate ng numbers sa ngayon. In fact, yung May 4, actually hindi ako sure kung mag-ipa-plenary ba talaga ng May 4 or aprobahan muna yung committee report at Committee on Justice level, ihahabol ba ng plenary or sa ibang araw yung plenary. But sa atin lang kasi, yun nga, meron kasi talaga tayong fundamental objection sa nangyari dito sa aming pananaw. Dapat ang naging evaluation ng committee ay really based on the complaints that were filed and the pieces of evidence attached to those complaints. At ang pananaw natin, hindi yun ang nangyari dahil karamihan sa ebidensya ay kinalap mismo through yung compulsory processes ng committee. So hindi galing sa complainants, kundi galing na rin sa mga subpoenas na inisyu ng committee. At all of these things came after we even filed our answer ad cautelam. So may mga ganyan kaming objections talaga na nangyari sa komite. Ngayon, syempre we're hoping na pag ito ay nalagay na o naipasa na sa plenary, na ma-appreciate din ng along with the committee report, ma-appreciate din ng ating mga kagalang-galang na mababatas yung mga naging objections natin on the legality or the admissibility of all these alleged pieces of evidence that were obtained during the committee hearings. Okay, thank you so much, Attorney. Bobojen? Okay. May dalawang follow-up na lamang ako sa inyo, Attorney Powa. Medyo curious lang ho tayo doon sa preparations para ho sa malaking kasong ito. May mga babaguhin ho ba ang defense team doon ho sa latag ng inyong mga initial na paghahanda compared ho doon sa nauna na rin pong impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte last year? And then pangalawa, maasahan ho ba natin na mas magiging visible na ho ngayon ang defense team para ho sa pagsagot at pagpapaliwanag sa publiko ukol po sa panig ni Vice President Sara Duterte kapag ito ho'y nakarating na kinalaunan doon sa Senado, Attorney? Pag unang-una po, doon sa preparasyon, we've been preparing pa naman po kahit nung 2025 impeachment complaints which are quite similar dito sa impeachment complaints na for 2026. So we've been preparing since last year. So we're at a very confident level pagdating sa aming mga gustong ipresenta kung sakali man
na talagang magkaroon ng impeachment trial. Pagdating naman po sa meetings ng defense team, syempre po, no, regular naman po yan. Di rin po yan natigil dahil talagang we were expecting naman na kahit nung kami nakakuha ng favorable decision mula sa Korte Suprema last year, we were expecting that there will be a second round, which nangyari na nga. No? So, dire-diretso pa rin naman po yung aming preparasyon. Again, we're at a confident level. Ngayon, pagdating naman sa mga press conferences, hindi ko pa po masasabi with certainty sa ngayon. But definitely, lalo na kung talagang magkaroon tayo ng trial, we will make sure na informed yung public kung anong nangyayari. Dahil syempre, maraming mga technicalities dyan, maraming mga legalities na dapat ipaliwanag sa ating mga kababayan, sa publiko, para maintindihan nila kung ano yung mangyayari day to day, no, dito sa magaganap na impeachment trial kung sakali man. And I'm sure marami din po nag-aabang sa mga kasagutang butido ng pangalawang Pangulo, no, Attorney. Anyway, maraming salamat. By next week siguro, kapag natapos na ho yung May 4 meeting o hearing ng House Justice, baka muli ho namin kayong, pwede ho namin kayong maihanay muli. Maraming salamat. Ingat po kayo, Attorney Powa, sir. Ang tagapagsalita mga kabombo ng defense team ni Vice President Sara Duterte, si Attorney Michael Powa. Nagatin po sa atin sa oras na 26 minutes na, makalipas ang alas 7 ho ng umaga. Sa usapin ho tayo mga kabombo ng paggawa, kasabay po ng araw ng paggawa ngayong araw na ito, Mayo 1, sinabi ho ng Department of Labor and Employment na hindi imposible yaong 600 pesos na dagdag sahod para ho sa mga minimum wage earners sa Metro Manila. Yan po sa gitna ng panawagan ng ilang manggagawa para sa 1,200 pesos na arawang minimum wage. Ayon sa nakapagsalita ng ahensya na si Assistant Secretary Leonard Serrano, nasa kapangyarihan ng Regional Tripartite Wage and Productivity Board sa National Capital Region ang pagpapasya sa anumang aumento sa sahod. Binanggit niya na nakatanggap na ang board ng 16 na petisyon para sa wage increase. Sa kasalukuyan, nasa 695 pesos ang minimum wage sa non-agricultural sector sa Metro Manila, matapos ang 50 piso o 50 pesos na dagdag nung nakalipas na taon. Ayon pa sa opisyal, patuloy na dadaan sa consultation at pagdinig ang mga petisyon at inasang posibleng mailabas ang desisyon sa buwan ng Hulyo. Kabilang sa mga huling petisyon ang mula sa Business Process Outsourcing Industry Employees Network Philippines na may panawagan sa mas mataas na sahod sa kabila po ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin at bayad sa serbisyo. Samantala, nagpakalat naman ng higit kumulang 106,000 mga pulis sa buong bansa ang Philippine National Police sa gitna ng naka-heightened alert na seguridad para sa araw ng paggawa ngayong araw ng Biyernes. Ayon kay Philippine National Police spokesperson na Police Brigadier General Randolph Tuanyo, ipinatupad ang heightened alert noong araw ng Huwebes ng gabi at mananatili ito hanggang araw ng Sabado bilang paghahanda sa inaasahang malawakang kilos protesta. Kinumpirma rin ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas na may 3 grupo na nag-apply para sa rally permit sa Metro Manila, ngunit hindi inaprubahan dahil hindi itinakdang Freedom Park sa mga lugar na pagdadausan ng mga pagkilos. Bilang karagdagang hakbang, inatasan din ang Civil Disturbance Management Units na gumamit ng body-worn cameras upang matiyak ang transparency at maayos na dokumentasyon sa mga kilos protesta. Sa iba pang mga development, ukol pa rin po sa seguridad mga kabombo, ang Manila Police District tiniyak po ang pagpapatupad ng maximum tolerance sa mga magsasagawa ng kilos protesta ngayon pong araw ng paggawa o ngayon pong Labor Day. Paki-update po tayo sa linya ni Bombo Jovino Galang. Natitiyak ng Manila Police District o MPD ang kanilang kahandaan para sa mga aktibidad, lalo na yung mga magsasagawa ng kilos protesta sa araw ng paggawa o Labor Day. Ayon kay Police Major Philip Ines, ang tagapagsalita ng Manila Police District, na merong dagdag pwersa ang ibinigay mula sa iba't ibang mga police station. Meron tayong security plan na taon-taon naman ginagawa natin ito. Saan inaasahan natin na may mga pagkilos dito sa lungsod ng Maynila. At handang-handa naman yung Manila Police District yan. At hindi lamang yung Manila Police District kung saan meron din tayong mga kasama't katulong pa ng mga iba pang mga units at mga iba pang mga puwerto galing sa ibang region, katulad ng Region 3, Region 4, at doon din sa ating regional headquarters. At sa iba pang mga district dito sa lungsod ng Maynila. Yung mga kalimitan pinupuntahan ng ating mga kababayan na magkakaroon ng pagkilos dito sa lungsod ng Maynila, katulad ditong lugar ng Medjola, ditong area dito sa may US Embassy, at marami pang iba. Natitiyak din ito
na magpapatupad sila ng maximum tolerance sa mga magsasagawa ng kilos protesta para maging mapayapa ang pagbibigay ng seguridad sa nasabing pagdiriwang ng araw ng paggawa. Sa ngayon, wala tayong natatanggap ng mga seryosong banta. Pero kung meron man tayong matatanggap nito, hindi natin ito ikikipit balikat, magkakaroon agad tayo ng assessment at evaluation. Unang-una pa, mataas ang ating pagrespeto sa karapatan ng ating mga kababayan na mamahayag. Ito naman ay ginagarantehan ng ating konstitusyon kung saan palagi nating binabanggit na ang karapatan at kalayaan ay lagi may kaakibat na responsibilidad. Maximum tolerance ang ating gagawin dito, pinakamataas na antas na pagtitimpit, pero ito'y may limitasyon. Ito si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Meron na lamang po tayong 29 minutes bago po sumapit ang alas 8 ng umaga. Kaugnay pa rin po sa usapin ng paggawa o Labor Day, mga kabombo. Makakausap po natin ang dating mambabatas, dating kinatawan ng Partido Manggagawa, si dating Representative Rene Magtubo. Kaugnay pa rin po dito, mga kabombo, sa mga ikinakasahong mga rally, mga serye ho ng pagkilos ngayong araw. In fact, nagsimula na po ang ilang mga pagkilos as early as ngayong alas 7 ho ng umaga. Magandang araw ho sa inyo and welcome sa Bombo Radio Philippines, sa Bombo Network News. Representative Rene Magtubo, si Bombo Genesis at Bombo Jaira ho ito. Thank you so much for joining us sa Bombo Network News. Tayo po ay napapakinggan at napapanood ng live sa ating 32 stations nationwide, sir. Ano pong mga nakahanay na mga activities ng labor groups ngayong pong Labor Day, Representative Magtubo, sir? Ngayong Labor Day po, ang mga manggagawa sa ilalim ng pinakamalaking koalisyon, kung tawagin natin National Wage Coalition, na binubuo ng Trade Union Congress of the Philippines, Bukluran ng Manggagawang Pilipino, Nagkaisa Labor Coalition, Kilusang Mayo 1, ay mag-iipon-ipon dito sa Metro Manila sa kahabaan ng Espanya simula 6:30 ng umaga. Ngayong umaga, at magkaroon ng maikling programa sa kanilang mga grupo. Tapos bandang alas 7:30 ng umaga ngayon ay magmamarcha na patungong Menjola. Ang panawagan ng National Wage Coalition sa ngayong Labor Day 2026 ay itaas ang sweldo, ibaba ang buwis, buong bansa magwelga. Yung welga na term niyan sa panawagan ay may dalawang kahulugan yan. Yung welga ay set demand. Halimbawa, letter W, wage increase na 200 pesos tungo living wage at pag-abolish ng provincial rate. Opo. Yung letter E ay alisin yung expanded value added tax at excise tax sa produktong petrolyo at irepasuhin at i-review natin yung taxation na oil deregulation law pati na yung ating batas single sa oil industry. Letter L, dapat lagyan ng buwis ang mga mayayaman, yung wealth tax. Letter G, gawing abot kaya ang presyo ng bilihin at serbisyo. At letter A, aristuhin ang mga kurakot. Ang isa pang meaning ng welga na yan, ito ay isang message sa ating gobyerno na kami ay handang makipag-usap sa kanila dahil sa ngayon ang bansa natin ay nakakaharap sa isang polycrisis. Maraming krisis na kinakaharap. Krisis sa governance, krisis sa cost of living, energy crisis, at lalong naghihirap ang taong bayan dahil sa epekto ng pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Kaya tingin namin, itong Labor Day na to, ang kanyang significance ay i-offer namin sa gobyerno ang solusyon sa kahirapan ng mga manggagawa at maralita at handa kami makipag-usap sa kanya at siyempre nakahanda din kaming gamitin ang aming constitutional right to strike kung hindi naman papansinin ng gobyerno ang aming mga kahilingan. Gaano ho kalaki yung need o yung pangangailangan na dalhin ho ng labor sector sa mga kalsada? Yun pong mga panawagan ho ninyo. Kahit pa paano, pinapakinggan din ho ba kayo ng kasalukuyang administrasyon? Sir? Ang panawagan sa sweldo ay 200 pesos. Ito ay wage recovery lamang. Hindi ito, kumbaga, napakalaking demand. Gusto lang natin mababawi ang loss na nawala sa purchasing power sa sweldo ng mga manggagawa, bunga ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. So isang wage recovery ito na maaaring gawin sa Regional Wage Board o pinakamaganda
ay gawin ng Congress, kaya pwedeng gawin ng Pangulo, i-certify urgent ang mga panukalang batas sa Kongreso para sa wage increase. Yon. Yung sa pang pinakamalaking sigaw ng mga manggagawa dyan, siyempre, para magkaroon naman maaluan na buhay ang mga apektado ng krisis ngayon sa langis, isuspend natin yung excise tax sa petroleum products, pati na yung value-added tax. Sapagkat kapag yun ay ginawa ng gobyerno, yun ay marami ang makikinabang. Hindi lamang yung mayayaman, higit sa lahat, yung mga mahihirap na apektado ng pagtaas ng presyo ng langis. Oo. Pero kahit pa paano kaya naman or feasible naman with the present condition na meron po tayo under sa Administrasyong Marcos? Kayang-kaya niya na suspindihin ang excise tax sa fuel products at VAT sapagkat ito naman ay buwis na kinakaltas sa mamamayan. Pag sinuspindi mo yan, yung VAT sa excise tax sa fuel products, kaagad maramdaman yung radikal na pagbaba ng presyo ng petroleum products. Pag bumaba yung presyo ng petroleum products, pababa din yung pamasahe, pababa din yung cost of kuryente, pababa din yung transportation cost, pababa yung presyo ng bilihin. Ang makikinabang ay buong mamamayan. Pero kaya namin sinasabi ito sapagkat naniniwala kami na ang subsidy na ito ay galing naman sa atin eh. Baho tayo, kinakaltasan tayo ng withholding tax. Pag bumili tayo ng mga pangangailangan natin, pati utilities, kinakaltasan tayo ng value-added tax. Pag tiningnan mo nga yung bill sa Meralco, pati yung pag-subsidize sa mga 4Ps at iba pang pangangailangan ng gobyerno, kinakaltasan sa ating konsumo sa kuryente. Diba? So, lumalabas, ang talagang nagsasubsidize talaga ng pondo ng gobyerno ay mga working class, minimum wage earners at saka middle class na humihingi ng ayuda sa gobyerno sa pamamagitan ng pagsuspende ng excise tax at value-added tax doon sa petroleum products. At the same time, dahil hindi naman kami umaas sa ayuda, sabing malaking tulong sa mga manggagawa, ipagtaas ng sweldo na ngayon ay nakabimbin doon sa Kongreso. Bombo Jai, with your follow-up kay former Representative Magtubo. Sir, sa pag-interview nga ng Bombo Radyo sa ilang labor groups and lawmakers, tinutulak din yung 200 pesos across the board na wage increase tulad po ninyo. Ano po yung nangyari dito? Lalo at itinutulak din ito ng ating mga mambabatas ngayong 20th Congress. Yung aming pagtutulak ng sweldo ay yung recovery na 200 sa reforma sa wage fixing. Ang reforma naman sa wage fixing, sinusulong yan ng Kamanggagawa Party List, nakasama namin sa National Wage Coalition, yung pag-abolish ng tinatawag na provincial rate at gawin ng uniforme yung national minimum wage sa buong bansa. So kasabay yun, magkasabay yung wage recovery na 200 at reforma sa pagtatakda ng sweldo na minimum sa buong bansa. Dapat gawin na siyang national minimum wage, hindi yung iba-iba ang sweldo. Kumbaga, ang minimum wage ay tinatakda kung saan ka nagtatrabaho. Tingin namin mali yun. Sapagkat dapat tinatakda ang sweldo kung sa kakayahan mo magtrabaho, hindi kung saan ka nagtatrabaho. Pero how's the support ng majority from House and Senate? May chance ba itong maisabatas before matapos yung Marcos administration? Alam ko talagang overwhelming yung support do sa pag-abolish ng provincial rate. Overwhelming din yung support sa 200 kasi ang 200 pesos ay pumasa na sa dating Kongreso na naipit lang sa Senado dahil kay Chis Escudero. So sa Kongreso walang problema kasi naipasa na sa last Congress yan sa third and final reading. Naipit lang yan sa Senate. Sa Senate may counterpart measure din na 200. So kung ito ay i-certify urgent ng ating Pangulo bilang turing niya na bilang ayuda sa mga wage earners ay malaking tulong na gawin dapat ng Pangulo. Kaling sabay ng suspension sa tax at value-added tax doon sa petroleum products at pagripaso ng ating oil deregulation law, itira para doon sa energy industry at yung mga privatization policies ng gobyerno na sa ngayon kitang-kita natin kontrolado ng pribadong sektor ang sektor ng industriya ng langis, walang magagawa yung gobyerno. Dapat i-review talaga ang oil deregulation. Thank you so much, Sir Abomogen. Okay. Maraming salamat for joining us ngayong umagang ito, former Representative Brene Magtubo. Hanggang sa mga susunod, maligayang araw ko ng paggawa sa inyo. Ang dati pong kinatawan at nagsisilbing chairperson ng Partido Manggagawa, si former Representative Brene Magtubo, mga kabog.
Sa pagpapatuloy ng ating balitaan mga kabobot Star Nation, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. buo naman ang tiwala sa Armed Forces of the Philippines sa gitna ng National Bureau of Investigation probe sa umanong hitman ni Vice President Sara Duterte. Yan ang tila pang mga balitang tinutukan ni Bombo Isa Cotoner. Nananatiling buo ang tiwala ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga aktibong miyembro ng Armed Forces of the Philippines ayon yan kay Palace Press Officer Claire Castro. Ito ay kasunod ng pahayag ng National Bureau of Investigation na iniimbestigahan ang posibilidad na umano'y hitman na inuugnay kay Vice President Sara Duterte ay maaaring may connection sa military o sa kanyang security group. Ayon sa Malacanang, hayaan na lamang ang mga otoridad na gawin ang kanilang trabaho at hindi muna ibunyag ang detalye ng investigasyon. Samantala, iginit din ng palasyo na trabaho ng Kongreso ang kaugnay ng impeachment complaints laban kay Duterte matapos makita ng House Committee on Justice ang probable cause batay sa mga ebidensyang iniharap. Kaugnay nito, muling nabuhay ang issue matapos na naging pahayag noon ni Duterte na nagbigay umano siya ng utos na ipapatay ang Pangulo, First Lady Liza Araneta Marcos at dating House Speaker Martin Romualdez kung siya ay mapapatay. Hindi siya tumugon sa subpoena ng National Bureau of Investigation hinggil dito. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Palace Press Officer Claire Castro. Tibong miyembro po ng AFP, ang tiwala po ng Pangulo ay buong buo. Kung sino man po ito na nasasabi po ngayon ng NBI Director Atty. Matibag na maaaring parte ng security ng Vice Presidente, hayaan na lamang po natin sila magtrabaho dahil baka po hindi kinakailangan pang idetalye kung ano po ang kanilang ino-operate. Yan po ay trabaho ng Kongreso. Kung nakita po natin ang boto dahil nakita naman nila sa pamamagitan ng kanilang hearing na naganap at may mga ebidensya na ipakita. So, ang pagdedesisyon nila ay naaayon naman sa kanilang mga nasaksihan. Samantala, sa iba pang balita, tinataya nga abot naman sa 155 billion ang kakailanganing pondo ng pamahalaan para sa pagpapatupad yan ng United Package for Livelihoods Industry, Food and Transport or UPLIFT program. Ayon naman kay Department of Budget and Management spokesperson Goddess Hope Libiran, gagamitin ang pondo upang tugunan ng epekto ng patuloy na kaguluhan sa Middle East, lalo na sa pagtaas ng presyo ng langis at mga bilihin. Hindi umano ito bagong gastos, kundi manggagaling sa realignment ng savings at hindi nagamit na pondo ng mga ahensya mula taong 2025 hanggang 2026 budget. Layunin ng UPLIFT na magbigay ng tulong sa sektor ng transportasyon, agrikultura at maliliit na negosyo pati na rin sa middle class sa pamamagitan ng subsidiya at iba pang programa. Inaasahang ihahain bilang prioridad at agarang panukala ang UPLIFT bill sa pagbabalik ng sesyon ng Kongreso sa May 4. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Budget and Management spokesperson Goddess Hope Libiran. Funding requirement for the proposed uplift interventions is at least 155 billion based po on the preliminary presentation of the Office of the Executive Secretary. However, it is important to note and to emphasize that this figure is not fixed. No? In public financial management terms, this remains a dynamic and evolving funding envelope as the final amount will depend on how much yung participating agencies can realign, repurpose, or defer from their existing appropriations in order to support targeted interventions addressing the Middle East crisis. So in other words, we are not looking at entirely new spending, but rather a strategic reprioritization within the current fiscal space. Mula sa Malacanang, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Meron na lamang ko tayong 17 minuto bago sumapit ang alas 8 ng umaga mga kabombo. Abangan, maki-update po tayo mamaya mula dyan sa may West Philippine Sea. Papunta ho dyan sa may bahagi ng Palawan, ang ika-4 na civilian mission mga kabombo. Nariyan po, kasama po ang Bombo Radio Philippines sa pamagitan ni Bombo Victor Liantino sa naturang misyon patungo sa Pag-asa Island sa ilalim ng Kalayaan Island Group. Abangan po yan mamaya. Samantala, sa iba pang mga updates, sinaresto ho ng National Bureau of Investigation ang dating mamahayag na si Jay Sonja
sa kanyang bahay sa Quezon City dahil po sa kasong cyber libel. Kagabi po ito. Ayon kay National Bureau of Investigation Director Attorney Melvin Matibag, nakuha nila ang formal na kopya ng arrest warrant kahapon at dahilan upang formal din pong isilbi laban kay Sonza. Salukuyan ng nasa kustudiya ng National Bureau ang dating mamahayag. Samantala, agad namang nagpahayag ang abogado ni Sonza na si Attorney Mark Tolentino na papunta siya sa tanggapan ng National Bureau of Investigation upang tiyakin na maprotektahan ang karapatan ng kanyang kliyente. Lalo ho at isa na siyang senior citizen. Nag-ugat ang kaso sa reklamong inihain ng National Bureau of Investigation. Yan po noong Pebrero laban kina Sonza at itong si Jeffrey Celis o mas kilala bilang K. Eric Celis dahil sa muloy pagpapakalat ng peking medical records ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Update na po tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Unahin po natin dyan sa may bahagi ng Western Visayas. Mahigit sa 7,000 7,000 na bakanteng mga trabahong naghihintay para ho sa mga job seeker ay sinasagawang pinakamalaking job fair sa Western Visayas ngayong araw ng paggawa. May update po dyan ng Bombo Radio Iloilo. Mahigit 7,300 na bakanteng trabaho ang iaalok sa Western Visayas sa tinaguriang pinakamalaking job fair kasabay ng pagdiriwang ng Araw ng Paggawa o Labor Day ngayong araw. Isasagawa ang job fair sa Iloilo City. Ayon sa Department of Labor and Employment Region 6, ang mga job vacancies na ito ay mula sa 69 na local employers at 10 overseas employers. Kabilang sa listahan ng mga bakante ang mga trabahong may kinalaman sa administrative at support service activities, public administration at defense, compulsory social security, construction, wholesale at retail trade at manufacturing. Kasama rin ang financial at insurance activities, information at communication, accommodation at food services, real estate at iba pang service activities, pati na rin ang agriculture, forestry at fishing. Makikibahagi rin ang Philippine Army na mag-aalok ng humigit kumulang 400 slots para sa Officer Candidate Soldier Courses. Ayon kay Attorney Sixto Rodriguez Jr., ang Director ng Department of Labor and Employment Western Visayas, may mga ahensya rin ng gobyerno na dadalo upang magbigay ng one-stop shop na serbisyo para matulungan ang job seekers, lalo na kung kailangan nila ang mga dokumento para sa kanilang aplikasyon. Nauna nang hinikayat ng tanggapan ang mga aplikante na magparehistro muna online upang hindi na mahirapan sa mismong araw ng job fair. We continue to pursue the new Philippines where every worker is given access to decent employment, job that will provide free wages, security, and dignity. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Itong job fair at emergency employment program ay lulunsad sa Davao Region ngayong Labor Day. May report dyan ang Bombo Radio Davao. Ilulunsad sa Davao Region ang isang job fair sa pagdiriwang ng ika-124th na Labor Day sa Mayo 1 nitong kasalukuyang taon upang magbigay ng oportunidad sa mga naghahanap ng trabaho. Isa sa mga gagawing job fair ay sa isang mall sa Tagum City, Davao del Norte, gayon din sa iba pang bahagi ng Davao Region. Ang tema ng selebrasyon ay disenteng trabaho para sa lahat, isang hangarin, bagong Pilipinas, sama-samang mararating, na layuning palakasin ang oportunidad sa kabuhayan ng mga Pilipino. Bukod sa job fair, ipapatupad din ang emergency employment program na nagbibigay prioridad sa sektor ng transportasyon. Ayon kay Attorney Randolph C. Pensoy, Regional Director ng DOLE 11, isasagawa ang programa katuwang ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. The major activity is this job fair or jobs fair. And this is a simultaneous activity nationwide. Our president also is visiting one of the regions here in Mindanao. Nilinaw rin na prioridad sa programa ang mga lisensyadong driver sa ilalim ng kampanyang Tuloy Pasada upang matulungan ang mga naapektuhan sa sektor ng transportasyon. Dagdag pa ni Pensoy, tinatayang aabot sa 1,000 ka mga benepisyaryo ang target na matulungan ng programa.
Ang mga inisyatibong ito ay bahagi ng patuloy na pagsisikap ng pamahalaan na makahatid ng disenteng trabaho at suporta sa mga manggagawang Pilipino. Ito si Bombo Bianca-Cu and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Balik ko tayo dyan sa may bahagi ng Visayas, mga kabombo. Maki-update ho tayo dito sa iba't ibang mga aktibidad na isasagawa rin po ngayong araw ng paggawa bilang pagkilala sa mga manggagawa and pong Labor Day. Yan sa may bahagi po ng Capiz, may update ang Bombo Radio Rojas. Magsasagawa ng iba't ibang aktibidad ang Department of Labor and Employment sa lalawigan ng Capiz bilang paggunita sa Labor Day ngayong taon na may temang disenteng trabaho para sa lahat, iisang hangarin, bagong Pilipinas sama-samang mararating. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Atty. Maria Elena Pueblo, head ng Dole Capiz Field Office, sinabi niya na 3 paunahing programa ang kanilang ipapatupad sa probinsya. Una rito ang cash release para sa mga benepisyaryo ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers. Ikalawa, ang Kadiwa Store kung saan bibigyan ng pagkakataon ng mga lokal na magsasaka na maipagbili ang kanilang mga produkto sa mas mababang presyo. At ang ikatlo naman, ang Trabaho Justisya program na layong magbigay ng kaalaman at gabay sa mga naghahanap ng trabaho. Dagdag pa na opisyal, patuloy rin ang isinasagawang job fair ng Dole Regional Office upang tugunan ang kakulangan sa trabaho sa bansa at mabigyan ng mas maraming oportunidad ang mga Pilipino. Binigyan din ni Pueblo na ang pagkilala ng Dole sa mga manggagawa hindi lamang tuwing Labor Day, kundi araw-araw na patuloy ang kanilang pagbibigay serbisyo upang mapagaan at mapabuti ang buhay ng mga manggagawa. So yung theme po natin for our Labor Day 2026 is Disenteng Trabaho para sa lahat, iisang hangarin, bagong Pilipinas, sama-samang mararating. So that is the theme for 2026. So as far as Capiz Field Office is concerned, we will be conducting 3 activities. So the first activity is going to be the Tupad payout, which will cover around 1,980 Tupad beneficiaries all throughout the province of Capiz. Next activity is the Kadiwa ng Pangulo, which is going to be held at the Provincial Park in Rojas City. And yung huling activity po namin as far as Capiz Field Office is concerned is in coordination with the Junior Chamber International or JCI, which is the Trabaho Justisya. Mula rito sa impila ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Jamelus Deli and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito namang isyu ng palakasan sa walang gutom program sa South Cotabato inireklamo sa ating himpilan. Barangay officials at alkalde dumipensa naman sa listahan ng Department of Social Welfare and Development. May report ang Bombo Radio Coronadal. Mainit na usapin sa ngayon sa lalawigan ng South Cotabato ang aligasyon ng paboritismo at palakasan sa listahan ng mga benepisyaryo ng walang gutom program ng Department of Social Welfare and Development Region 12, partikular na sa bayan ng Nurala, South Cotabato. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal kay Ginang Margarita, isang residente, direktang kinestyon nito ang kredibilidad na listahan ng Department of Social Welfare and Development Region 12. Ayon sa kanya, nakapagtataka na mas inuuna pa umano ang mga pamilyang may kaya sa buhay at mga kamag-anak ng opisyal ng barangay habang silang may kahos. Nagpaliwanag si Barangay Kagawad Ricky Balleras kaugnay sa mga naturang akusasyon. Iginiit ng opisyal na walang kontrol ang barangay sa pagpili ng mga benepisyaryo dahil ang listahan ay direktang nagmula sa Department of Social Welfare and Development Region 12 at sa National Office. Binigyang diin naman ni Nurala Mayor Clemente Fedoc na ang listahan ay bunga ng survey at validation ng mga trained enumerators ng DSWD Region 12. Bagamat ninais umano ng lokal na pamahalaan na makialam upang masiguro ang totoong mahirap ang makatanggap ng ayuda, iginiit ng DSWD ang kanilang standard system para sa patas na proseso sa buong bansa. Matatandaan na naging controversial din ang naturang listahan sa bayan ng Lake Cebu, South Cotabato matapos mapabilang ang pangalan ng isang SK Federation President na sa huli ay nag-voluntary giveaway na lamang upang ibigay sa iba ang benepisyo galing sa hindi updated na listahan ng Department of Social Welfare and Development.
lalo na sa ahensya ng DSWD, na sana magbigay ng lehitimong impormasyon kung saan nanggaling itong program na walang gutom. Wag lang po sana ibalik sa barangay ang lahat ng sisi. Dahil kung dumaan lang po ito sa barangay, mas makapagbigay po kami ng lehitimong data para sa mga benepisyo at deserving na tao dito sa aming barangay. Maraming salamat po. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Donald Pitogo and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga updates mula ho sa probinsya mga kabombo, ito hong labi ng overseas Filipino worker na nasawi doon po sa may Saudi Arabia. Isinailalim na ho sa autopsy pero wala hong nakitang foul play ang National Bureau of Investigation doon ho sa initial examination. Maki-update ho tayo sa pamagitan ng Bombo Radio General Santos. Isinailalim na sa autopsy ng National Bureau of Investigation ang labi ng OFW na si Quinjo Lacreta na pumanaw sa Dammam, Saudi Arabia noong Abril 8. Ayon kay Dr. Ricardo Rodaje, Medical Legal Officer ng NBI Sardo, kumuha sila ng mga tissue samples mula sa utak, atay, baga, puso at iba pang bahagi ng katawan para sa histopathological examination upang matukoy kung may sakit o abnormalidad sa mga organs. Ipinaliwanag niya na ang naturang proseso ay pagsusuri gamit ang mikroskopyo at ipapadala pa ang mga samples sa Maynila para sa karagdagang pag-aanalisa. Tinatayang aabutin ng 1 hanggang 2 buwan bago mailabas ang resulta dahil sa dami ng mga isinasagawang pagsusuri. Sa paunang investigasyon, wala umanong natuklasang major injuries maliban sa 2 contusion na hindi sapat upang maging sanhi ng kamatayan at wala ring nakitang ebidensya ng foul play sa external examination. Samantala, patuloy ang paghihintay ng pamilya sa resulta upang mabigyang linaw ang tunay na dahilan ng kanyang pagpanaw. So far, based on the external appearance, walang foul play. Kasi doon pa lang sa Dammam Hospital, makikita na nila. And then sa Dammam Hospital, yung ano nila, yung tinitreat nila yung chief complaint, just like yung lumbar pain sa likod, severe lumbar pain na yung pasyente hindi makaupo, makatayo. So, yun lang. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Johnson. Ito si Bombo Jera Oralia. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ngayon po ay Pista o Labor Day, Mayo 1. Kaya't ang ating pong ibabahagi ho sa inyo na resulta ho ng trading, ayun pong resulta ho kahapon, araw ho ng Huwebes. Magkakaroon po ng pagbabago kapag nagkaroon po muli ng trading by Monday, Mayo 4. Ang isang US dollar mga kabombo ay katumbas ho ngayon ng 61 pesos and 49 centavos. Ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos and 85 centavos. Ang isang Singaporean dollar katumbas ng 48 pesos and 02 centavos. Ang isang Saudi Arabian rial katumbas ng 16 pesos and 40 centavos. Ang isang euro katumbas ng 71 pesos and 82 centavos. Batay po yan sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ng Bankers Association of the Philippines. Tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at FM stations gamit ang ating mga social media page tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok, at maging sa Bombo mobile app. Pwede rin po sa dating kilala bilang Twitter, o ngayon po kilala bilang X, mga kabombo. At pagkatapos po ng Bombo Network News, pwede po niyong balikan ang mga programa po ng ating mga provincial station gamit yung kanilang sariling social media pages. Sa bahagi ng Visayas area, sa Iloilo Province at mga katabing probinsya, nariyan pong Bombo Radio Iloilo at ang ating news, music and entertainment station, ang Star FM Iloilo. Diyan po sa may bahagi ng Negros area, nariyan ang Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod. Ganon din po sa may probinsya po ng Cebu at mga katabing probinsya, nariyan ang Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Sa bahagi ng Capiz at mga katabing lugar, nariyan ang Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Sa probinsya po ng Aklan, nariyan ang Bombo Radio Calibo at sa bahagi po ng Leyte at mga katabing probinsya, ang Bombo Radio Tacloban.
Bago tayo magtapos, mga Kabombo Star Nation, narito sama-sama tayo in union with the prayer vigil for peace. Lord, make us instruments of your peace in a world wounded by conflict, especially in the Middle East, where fear, anger, and uncertainty continue to grow. We turn to God in humble prayer. May He teach us to bring healing where there is pain, love where there is hatred, and forgiveness where there is injury. Where there is division among nations, may dialogue begin. Where there is despair, may hope rise. Where there is darkness, may His light shine. Where there is violence, may courage for peace prevail. We pray for all countries affected by tension and war. May the hearts of leaders be calmed and guided toward justice, compassion, and respect for every human life. May they seek not conflict, but understanding. O Divine Master, teach us not to seek to be understood, but to understand. Not to be consoled, but to console. Not to be loved, but to love. For it is in giving that we receive, in pardoning that we are pardoned, and in letting go of hatred that we are born into true and lasting peace. May your peace descend upon the Middle East and the whole world, upon every suffering family, every frightened child, and every weary heart. We ask this through Christ our Lord. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa pangumagang edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna siningala sa 8. Welcome sa Bombo Hanay Big Time. Diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the #1 and most trusted source of news and information, ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes. Thank God it's Friday. Mayo 1 tuig 2028. Subong adlaw nagasahulog man kita sa Labor Day. Ang aton gid sini nga pagabi-abi sa tanan sini nga mga mamumugon diri sa pungsod Pilipinas. Ini mo lang mo ang kurmahan, Bombo Chama Blanco Hover sa mga nagapanguna dalaguan karon nga mga balita. Campos ang anay broadcaster nga si Jay Sonsa kag mismo ang natungdan ginakakibot nga non-billable ang kaso sini nga cyber libel batok sa iya. Ang former TV personality ang yara karon sa paghinakop sa National Bureau of Investigation. Sa dugang pang mga balita sa padayon naton nga pagtutok sa sining pagkasapo sang bangkay sang isa ka individual sa Panuaya sang Pavia. Tanan sini nga mga possible information nga magahatag sang kasanagan sa kon sino gid man bala ining nasambitan karon iyang bangkay. Ginahusisa sang aton sini nga mga otoridad. 4 kadlaw antes pa man hindi na makontak ining si Frank Royce Barbasa. May komunikasyon pa sa anay nobya nga luyag sini nga magpakita agud nga magpakighinon-anon makigistorya. Ang una sini ganin aton nga information is mano sila ma-closure ko no kay sandig man sa aton sini nga pagpanghusisa
between month of January and February. Amo ni ang pagbulagay ni Frank Roy sa Barbasa kag sang iya sining anay nobya nga suno sa aton sining kapulisan nga kagapon sining adlaw sang ginpakita ining sunog nga bangkay sang isa ka individual nangin emosyonal ang anay kagugma sini kag buhang flyover sa maya distrito sang Haro abanse sa talana sini ang pitsa nga magabukas. Muni madalakuan mga balita, issues kag impormasyon na main sentro karon sa aton sini nga pagpangalagan sa gihapon diri sa palatuntunan Bombo Hanay big time. Sa aton sini nga mga kabombo kagabi serve sa National Bureau of Investigation ang cyber libel warrant of arrest sa anay broadcaster kag commentator nga si Jay Sonsa, no? Dito iya sa bahin sa Quezon City. Ang arrest warrant nagasandig sa gin-issue sa Pasay City Regional Trial Court Branch 118 for charges of cyber libel and unlawful use of means of publication. Sa aton sini nga mga kasimanwa tinag-ugat ini banwa ang nasambitan sini karon iyang kaso batok sa kay Mr. Sonsa bangod sa false medical information mga biyan ang pagpalapta sini sa sala nga impormasyon batok sa ikayong lawas ni President Bongbong Marcos. May mga fake records sa may kantanan sa health condition sa presidente nga sa publiko sining anay broadcaster kag TV personality. Ang legal counsel karon ni Mr. Sonsa nga si Attorney Mark Tolentino gina-question kung nga naglabot sa punto nga non-bailable ang status ng warrant of arrest kag iya sini nga gina-puis diri banwa nga typically light penalties lamang, no? Ini kay kung maghambag ka non-bailable, why iya sang ginahatag si mo iyang kay gayunan para sa temporaryo ni mo nga kailwayan kung ang mga kaso abi murder kag iban pa nga mga mabugat sini iyang krimen. Sa patag karon sang aton sini nga layi kag sa mga pag-interpretar sa mga legal luminaries aton sini karon iyang hibaloon kung anong plastada sini banwa nga naglabot sa punto nga naging non-bailable ang nasambitan sining offense nga nakomit sa anay broadcaster. In line sini banwa mangin kaupon naton sini nga bombo abogado si Attorney Noel Palomado. Attorney Palomado, sir, si Bombo Cham inilive ikaw sa Bombo Hanay big time. Mabatian ikaw sa aton sini nga mga radyo kag malantawan man ikaw sa Facebook Live kag YouTube channel. Good morning once again, Attorney Palomado, sir. Good morning, Bombo Cham. Good morning sa tanan nga listeners, viewers kag supporters sa Bombo Radio. Yes, Attorney, luyag naton nga matagan sa kaklaruhan sa sining latest karon nga hitabo sa bahin iya sa mga naga-criticize or anti-Marcos abi shall I say, no? Una, ti amuning batok iya sa kay Mr. Jason sa anay broadcaster kag TV personality ko sa din. Yang kaso sini is cyber libel kag unlawful means of publication, but the warrant of arrest sa bahin niya sa cyber libel kag we know for a fact nga sa bahin sa cyber libel madamo naman kita sa nga nasalapo sini nga mga sahi karon sa complaint and cases usually bailable ini. Pero anong naglabot sa punto nga nang non-bailable ang kaso iya sa bahin ni Mr. Jason sa Attorney Palomado, sir? Yes, Bombo Cham, no? Nakita nato, no? Sang kagabi do gintakop din si broadcaster, no? TV host na si Jay Sonsa. Ang iya kaso is Article 154 of the Revised Penal Code, Bombo Cham, no? Kung lang taon naton ining Article 154 is ini ang unlawful use or means
of publication and unlawful utterances Bobo Cham, no? So this is a crime nga nag-spread ikaw sang false information, Bobo Cham, through other means, no, printing or broadcast media that would endanger the public order or the damage the interest of the state. This is a crime under the public disorder, no, public disorder nga crime ini, Bobo Cham. Kaya ang iyang paglantaw nga with the false information, no, o kung fake news nga ginpagawa niya as against the health of the president. So this is punishable under the revised penal code under Article 154. Ang penalty sini hindi man gid amo na kadako, Bobo Cham, no? Kaya although it was kung taon naton daw libel malang ini siya galing kay tungod through social media o kon sa broadcast media niya ginpagawa nga mas malapta ang pag-disseminate sini. It could be a 1 degree higher, no? 1 degree higher under the cyber crime law. So, ang iyang penalty sini under the revised penal code, under the amended penalties now, Bobo Cham, is only arresto mayor, no? Arresto mayor malang ini siya. So, magsiling ikaw, Bobo Cham, nga arresto mayor, that is, I think, kanubo ina daw 1 month and 1 day to 6 months, no? 1 month and 1 day to 6 months. So bailable ina siya katama, no? So kung butang taabe gin broadcast iya ina o kung through social media, Bobo Cham, so masaka siya 1 degree from arresto mayor, masaka siya into prison correctional. Ang prison correctional, Bobo Cham, is penalized only sang 6 months and 1 day to 6 years. So bailable man siya Japon, no? That is even cognizable under the municipal trial court, Bobo Cham. So natingala kita nga with this penalty under the law, kay ka light offense malang ini siya, sang gimpakita kagabi ang iya warrant of arrest, nakabutang not bailable gid siya, Bobo Cham. Yes. So isa katingalaan, even the legal circle siguro, even the lawyers ni Mr. Jason sa natingala nga ay sila kapiyan, hindi sila pwede kapiyan sa Bobo Cham. Kay ti bisan asa na siling mo na gani attorney i-raise pa one step be higher. Ang iya sining maximum penalty 6 years mo. So maigo man siya gyapon sa bailable offense. That is why nga ti daw kadamo gani isang nga nagtaas ang kilay ano ini daw kasubong iyang gamit or ginaabusaran ang authority granting iti ang ginabatiko sining personalidad is no other than the President of the Republic of the Philippines. Dapat mas mabugat ang penalidad nga tumangon sini attorney. Although this crime is categorized, Bobo Cham, as a crime against public disorder, no? Kaya it would endanger the public, no? The public, no? O kung maka-damage sa interest ng Estado o kung sa kadamaan, Bobo Cham. But under the revised penal code, tama ka na ba ang iya nga penalty sini? Nga siling naton gani kung iangot mo siya sa cyber libel, it would even a 1 degree higher, that is ang pinaka-maximum is 6 years, no? And that is very basic under our laws, under the Constitution, that a bail is a matter of right, no? It's not only a privilege, but a right for every citizen who is charged of any crime nga wala pa mapamatud-an nga guilty ikaw. Kaya there's always a presumption of innocence for every criminal act, no? Alleged criminal act, Bobo Cham. Not unless ang imo nga ginlapak kalayi, allegedly nimo nga naakusaran ikaw, is punishable o kung may capital punishment nga pwede life imprisonment o kung reclusion perpetua, Bobo Cham.
ang nagakaangay sini ining mga drug cases nato, no, kay life imprisonment ang iya sinang penalty, o kung inang murder o kung rape, bobo champ, o kung syndicated stapa and all, no, ining mga illegal detention, no, illegal detention kag iban pa nga krimen, no, kidnapping, amo ina mga capital offenses, bobo champ. Pero ini siya na-categorize din siya into light offenses lang. Siling naton gani kanaba sang iya penalty, hindi ni siya gani cognizable sang regional trial court, sa akong paglantaw, no. But the one nag-issue sang iyang warrant of arrest was a RTC of Pasay City, no. So kung iangot-angot mo ini siya, ang krimen nga Article 154 sa Revised Penal Code as against the amendment nga nagtaas ng penalty sa Republic Act 1051, iangot mo man siya sa Republic Act nga sa cybercrime abi bombo champ, daw hindi mo Japon makita, no, kung nga ang amugid na ka kapital o kung kadako sang iya nga penalty that which give rise nga non-bailable ini nga krimen allegedly na commit ni Mr. J. Sonsa Bombo Champ. All right. Now, attorney, ano karon na imo sini nga paglantaw nga naglampot sa punto nga ti ara ginya nakapagkit sa warrant of arrest na kabutang nga non-bailable ini. Attorney Palomado, sir. Usual malang ini kay broadcaster ini siya, no. Inang masiga imo anay man sila whatever issues, no. This is a free country nga may ara kita nga freedom of expression, of information and all, no. So kung may ara fake news daw ginasabat malang na, no. With this may insinuation siya, may mga allegedly fake news as regards the medical condition of the president. So these are basic things, no. Kadamo gani, no. Kung makita naton sa ligad gani nga mga ofensiba nga lingwahe nga ginahaboy nila sa presidente, hindi lang gani partito sa iya CT scan, iniya gani nga nagadroga siya, kadamo lang, no, parti sa iya nga mental health due to drug addiction, bombo champ, no. So mas I think those utterances sang una sang iban abe mas grabe, no. Ang balon mo imo bangag ang presidente, ang balon mo imo nga adikto sang presidente. How much more iniya sa medical condition niya lang, no. It might be siguro nga ginpiki nila ato be ang medical report siya, but that would still fall under the regular penalty under the Article 154 of the Revised Penal Code, Bobo Champ. Pero siling naton daw wala kita sang may nakita ang basihan kung nga kataas kid sang penalidad niya, kung nga from life offenses naglumpat kid siya into a capital punishment, Bombo Champ. Posible ayhan nga template mistake ini or oversight, attorney? To think, Bombo Champ, nga ang sa RTC nilaging file, no? Kaya ginaisip natong gani, ang penalty kung na-resolve abi sa fiscal's level, no, sa fiskalya, is not more than 6 years. Kag kung gin-file abi sang fiscal with the resolution of the city fiscal abi dito, it should have been filed before the municipal trial court, no? Kaya less than 6 years ang penalty, Bombo Champ, no? Yes. Ang nag-issue tani sang warrant of arrest, no, kung na-raffle man, no, ging raffle abi, nagtupa, ang raffle yatani sa MTC lang, hindi nga sa RTC, Bombo Champ. Pero iniya, ging issue sang regional trial court. But silingon, more than 6 years, ini nga penalty. Not only more than 6 years siya, pero it could have been nga capital punishment gid man siya. So kadamo-damo subong, amot lang siguro kay it just happened last night, no? Yes. Siguro kadamo man sang mabatian kita na karon, no, bilong adlaw until with the next few days kung anong mga legal opinion man sang kada isa sini, kung nga naglumpat gid ini siya kag siling naton gani, it would seem nga daw ginaharas gid bala sila, yes, kay ti mga
mga kontrapartido kon mga oposisyon ining mga natungdan diri Bombotsyam, no? Sa nagligad lang nga inadlaw, nakita taman to ang National Bureau of Investigation nagfile man sang kaso against former Congressman Mike Defensor and so on, no? So kumbala ini, no? Nangin epekto sa mga inaway na politika Bombotsyam, no? Now, sa imo sini nga paglantaw damo sang nakita nimo nga irregularidad, magluwas sabi sa nangin non-bailable kung tani hasta lang ini sa level sang municipal trial court ang nasambitan sini karon iyang kaso abi kag kon sa bail abi pag-istoryahan naton kiti as per my understanding sa attorney ang sa bail guidelines 2018 bail guidelines ang penalty is maximum of 6,000 pesos o kung ang penalty is 6 years so computation is 6 times 6,000 36,000 lang kung tani ang bail of which nga na-mention man ganin ni Mr. Sonsa nga before pa man sining issuean sang warrant of arrest, ara na siya sa korte, ma-post na siya kung tani isang bail para nga ti hindi man siya mapusasan kag mauyan yung galing kay tiway pa kuno to warrant of arrest Attorney Palomado. Sir, so apen nagwa gabi na? Yes, ang lantaw naton gani ginaisip naton Bombotsyam nga ang pinaka-maximum penalty is 6 years, no? Kag kung nakita naton sa latest bail guidelines, no, sa ismil man lang, no, so 6 times 6,000 is 36,000, so kagamay man lang, no, sang bail. Insakto ina, no, sa iya pagpati kag sa kadamaan nga pagpating abogado, it should have been bailable in amount not more than 36,000 pesos Bombotsyam, no. So nakibot kita instead sa MTC, it was filed before the RTC kag it was made as a capital offense non-bailable ining offense ining Article 154 of the Revised Penal Code Bombotsyam. Attorney ginaliwat-liwat mga ni Mr. Jason sa ngati balaan niya man ang proseso kiti hindi naman siya bag-o sa amo sini nga mga kaso but daw mo lang ni subong ya siguro ang mamag-uhan gid siya attorney. Nadumduman tagani, I think 2 to 3 years ago, Bombotsyam, may mga iba ni siya nga kaso. I think daw may mga illegal recruitment ni siya, syndicated staff, whatever, no? Large-scale staff, Bombotsyam. Yes. Ato ya sigurado, pwede ito ya kay capital offenses ato siya. Posible, no? Ato siya mga large-scale staff, ya. Hindi ito ya bailable. Hindi ito ya bailable. But, you know, of course, kung mga capital offenses, pwede mo man niya makapakita ka sa korte nga pwede masarang ikaw makabail kung mapakita mo after a bail hearing Bombotsyam, the prosecution, ang evidence of guilt is that strong kung pagpresentar sa prosecution. But silingon, even in capital offenses like syndicated staff, during the bail hearing Bombotsyam, kung mapakita sang depensa, no, nga ang ebidensya sa prosecution ang imo guilt is not strong, then the court, the judge can grant bail, no, even in those capital offenses. Dito gani Bombotsyam sang 2002 kung 2003 ang syndicated staff yan nakapiyansa siya gani, no. So kampante gid siguro kagapon o kung the last few days si Mr. Sonsa nga makapiyansa siya, no, only to know last night siguro nga ginpusasan gid siya sang NBI, no, kag ginlalagid siya Bombotsyam. Now, Attorney Palomado, sir, makabig bala naton ining isa ka chilling message para sa mga kritiko or sa direkta nga istorya para sa mga kontra sa Marcos administration ining mga nagaklinabo karon. You made mention former Congressman Mike Defensor sa iya nga pamilya, Jason sa and sa iban pa. Makabigla naton ining ngati do kasubong iya nga chilling message ini nga pananglitan nga kung ginakritiko nyo ang presidente, magapangatubang kamo sa nga kaso, worst prisuhon kamo.
posible, no? Posible kay doga inabot-abot bi Bubutsyam, no? The last time nga sa atong ila to bala nga organization sang rage, no? Nga naghambal abi si Pulong nga ang ulo ni presidente. There was an interview with the NBI director, no? Matibag, no? They're considering again filing a case against Baste Duterte and so on, no? So posible nga take consider nila ni kay pareho Bumbotsam sang isa ka adlaw o sang kagapon, no? When they presented the third complaint sang impeachment atong mga death threats bala sa presidente. I think the government with all taking those together, no, ang mga threats mga threats kay presidente bala kadamo, no, especially from the Duterte family, they are now seriously considering nga may valid impact ato siya, no. So whatever threats now, no, especially coming from the Dutertes, ginalantaw ini sang aton nga kapulisan o kon sang law enforcement bodies naton. Kag I think proper cases would be filed, no, against these threats sa presidente. Kay basi nakita man nila kung ano kadelikado, no. Sa matuod man Bumbotsam, no, magpahog ka lang sa iban, hindi lang sa presidente, kay it would really affect not only but sa tao mismo ni BBM, but the whole country as a whole, no. It would have a disorder sa aton nasyon kung may matabo gid man nga malain sa atong presidente. So with that, nakita naton Bumbotsam nga base ginakonsiderar subong sang administrasyon kapin pa ni BBM nga ining mga pamahog sa iya kabuhi might be matuod o kung seryoso. So it's either nga ginaharas niya ini sila or they trying to protect also the interest of the state and the personal welfare of the President Bumbotsam. Alright. Now, attorney, ilakip ko na lang siguro kay kasubong nga mapaanggid or paanggid ang term sini nga gamiton ko. Ining sa isa naman iya ka vlogger. Ugaling kay why siya diri? Ara siya sa iban sining pungsod kag in a way kasubong man sa mga gina-allege ni Mr. Jason sa nga may mga ginpakita man nga medical records, naga-state ining particular nga vlogger nga may mga kilala siya sa isa ka bantog nga ospital kung sa diin treat ang presidente. Hasta laglapot sa punto nga sa iya sining vlog, nagakapot na siya sa earn. may mga kasubong na nga senaryo. Attorney Palomado, sir, posible ayhan nga mapaanggid man naton kag posible nga mo maning matabo sa particular nga vlogger nga ini. Attorney Palomado, sir. Daw wala man ko nakakita Bumbotsam. Pero if you're telling that dikto siya sa wais sa Pilipinas, no? But remember ining fake news, no, kung cyber crime Bumbotsam, no, is committed kung nabasa o kung nakita sa pungsod nato, no? Yes. So makasiling ikaw, although she committed the crime abroad, no, hindi siya pwede mapriso. Pwede gid, no, Bumbotsam, kay pwede bala siya mapailan kaso even when she aired o kung he aired the libelous fake news abroad Bumbotsam. Pwede gid, no, kay kung diin mo yan na baton atong fake news o kung pagpakalain abi sa isa ka tawo, no, kung sa Pilipinas na baton ina, then there is a crime committed Bumbotsam. So ang proseso sini Bumbotsam nga kung hindi siya, kung pailan siya sang kaso dire, it would be filed, no, sa ang iyang subpena abi, no, kung may ma-file di man sang kaso siya dire sa Pilipinas, it will be filed o kung i-subpena ina sa last known address niya dire sa Pilipinas, no. So kung diin siya dire abi sa Iloilo siya be last known address niya, ipasa man lang diri siya, i-serve abi ang iya subpena diri sa balay niya. Kag kung hindi siya makasabat, no, i-resolve man lang na isang piskalya, no,
It could be nga after ma-resolve in sa piskalya, a warrant of arrest would be issued against him or her, no? Kag kung nagpuli di siya bubutsyam, may standing warrant rin siya, no? Base pag-abot yan sa airport, may serve nga warrant against sa iya. Por masiling ikaw abi kay ti na kumiterya na while she or he was abroad, no? Pwede gid siya mapailan sang kaso, no? If ining siling nato nga cybercrime law, Bombotsyam. Magluwas sila makonsiderar pagin niya mangin 1 degree higher kay ti as per information kag sa iyaman sini nga mga statements through media outlets, naghambal siya nga patay na ginaya kag lain na nga tawo or iba na nga tawo. do mo sinang phrase, attorney? Yes, libel, if you make an untruthful statement or fake news against any person, that is the crime of libel, Bombotsyam, no? Pero inasang una abi, sang wala pang mga internet kani, no? Gina-publish mo lang ina sa newspaper o kung sa other means of paper publication, Bombotsyam. Pero with the advent sang atong technology, mas grabe ang iya nga widespread, no? World Wide Web gani, no? So it was make a 1 degree higher, no? From the previous crime of libel under the revised penal code, may cyber libel na, no? Mas taas ang 1 degree ang iya penalty. So siling naton, pwede gid siya mapailan sang cyber libel kay ti ang kalabanan subong Bombotsyam ara malang sa social media, no? So whatever nga utterances nila o kon fake news o kon false information nga ginahaboy nila against a certain person, most particularly against the president, no? They can be punishable. They can be punished with the Cyber Libel Act, Bombotsyam. All right. Attorney, ilakip ko na lang, balikan kong sa kay Mr. Jason sa bala. Paano ini siya man kay di bala may ara na sa ginatawag nga bail not required or no bail. But silingon ang akusado pwede ma-release without paying sang bail para sa mga minor offenses. Whereas kung non-bailable, no, ang butsilingon yung ang krimen is serious, requiring judicial hearing to request release, as bail is not automatic right. Kaga ang non-bailable, hindi butsilingon, imposible na nga makakuha ikaw sang bail naga-depend ina sa court decision of which among man kaning kaginagin na explicar sininimo kay as you said, attorney, kung ano kadamo ang abogado mo man kadamo ang interpretasyon, no? Kag amal mo gani ginabantayan tani kay lawig man nga diskusyon nanay damo-damo ni sang possible opinion karon sa mga nagkalilain man nga mga legal personalities, Attorney Palomado. Yes, bail not required ini mga light offenses na gid siya, no? Kagagmay, mga gagmay na ginakaso, no? But as against a non-bailable offense, siling naton gani, while bail is a matter of right, no? Siling naton, but for capital offenses like reclusion perpetua and life imprisonment, no? Hindi ikaw pwede makapiansa. Not unless in a bail petition for bail hearing, Bombotsyam, ma-prove nimo nga ang ebidensya, no, ebidensya sang prosecution is not enough, no? Why is sufficient kung is not strong. So depende sa korte, no, depende sa juez na Bombotsyam, when she finds or he finds that the evidence of guilt is not strong, nagahatag siya, no, nagahatag siya sa piyansa sa isa ka akusado nga na priso, Bombotsyam. Lastly, attorney, ano ang mga kung sa imo abi bilang isa man ka lawyer, no? Anong mga medyos posibles nga sarang mahimo sang kampo ni Mr. Jason sa para nga mahimo nila nga available ini or sa pinakablipot sini nga pulong para nga makagwa siya sa prisuan or ma-release siya from the custody of National Bureau of Investigation? We're trying to dig deeper, no? Kung ano nga layigid sini ang gimbasihan nga hindi siya makapiyansa, Bombotsyam. So, kung lang taon naton sa mga simple, sa provisions ng revised penal code naton kag nagkaangot-angot nga related nga laws, no?
pwede gid no na pwede gid nga makapiyansa siya no. But as of now siguro ang defense team niya no, defense team ni Mr. Jason sa ang pinaka medios posibles nila diri Bobo Champ is to file a petition for bail no, an application for bail before the court that issued the warrant of arrest no. Kay kung magsiling ikaw may petition for bail ikaw, madasig Bombo Champ no. Though it would be a summary hearing no, nga kung kinahanglan magapresentar no, magapresentar ang prosecution sa ebidensya. Kadamo sa posibles no, pwede man nila makwash ang warrant of arrest whatever no. Ipakita nila nga sala ang pag-issue sang warrant of arrest and so on no. They can even go siguro sa Korte Suprema no, kung ano ila mga medios posibles dira. But mind you, subong abi way man sang hearing subong Bombo Champ kay kuan holiday until Monday, the defense team would be preparing whatever no. So magahulat kita kung anong himuon bala sa mga abogado ni Mr. Jason sa come Monday no. So ang siling nakong gani medios posibles kadto sila balikin sila dito sa korte nga nag-issue sa warrant of arrest. Kag-as sila ngayo sila sang petition no, o kon application nga makapiyansa siya kay siling nato sa aton paglantaw no, hindi man gid amo ni grabe o kon kadako o kon a capital offense ining allegedly na commit ni Mr. Jason sa Bombo Champ. Nakayuhom ako attorney kay sulod sa pinsar ko nga there is no such thing as a perfect crime, only perfect timing. Timing kay kagapon ginserve sang gabi, holiday pa subong, tapos Sabado, Domingo, Lunes, medyo matulog amo nang tambali na tulog sanay sa prisuhan. Attorney Palomado, sir. Makapahuway-huway to siya Bombo Champ galing kay sa kaginot subong no, medyo mainit-init gawa subong. Nabalaan man naton kung ano ka crowded usually ang mga prisuhan naton, most especially dira sa Metro Manila, Bombo Champ. All right. With this, thank you so much sa imo sini nga time kag sa paghatagman sang dugang sini iyang ihibalo kag ideya with regard sa mga legalidad sa aton sini nga mga kabumbo nagapamati nagalantaw karon. Thank you so much, Attorney Palomado, sir. Salamat Bombo Champ no kag may dayad nga alas ka. Deri wabit aton sini nga bombo abogado Attorney Noel Palomado. So daw makahambal kita amo na bala ni ang butsilingon sang bendalo sa aton sini ka mga kabumbo. Kay ti from non-bailable or no bail required ti sa aton sini makasimanwa nangin paraligban karon para sa kampo sang akusado kiti tama ka hindi man sila nga tama gid kanabaw or mambal naton hindi amo sina kabugat sang kaso nga ginapangatubang ni Mr. Jason sa granting for the sake of discussion nga even erase mo pa 1 degree higher, the maximum penalty is 6 months to 6 years. Kag bailable gani gyapon. No? Pero ayhan. Nangin no bail required sa aton sini nga mga kabumbo. No? But hindi lamang nag-isanon si Mr. Jason sa kay kasubong man sa aton sini nga mga kauturan ang Ilonggo no nga si Mr. Jeffrey Celis aka Eric Almendras ang may kaso man nga kasubong sini kag saya gani sini nga kaso sa aton sini nga mga kabombo or warrant of arrest may nakabutang man sini nga bail not required sa aton sini nga mga kasimanwa amo nga dinhi hambalta makabig bala naton ining chilling message ang luyag ipalabot sang Marcos administration sa mga makabig naton iya sini iyang mga kritiko no sa aton sini nga mga kabumbo
nagapanumbalik bala kita sa posible sadto anay mga pre-martial law status or era or mambal naton nga ti martial law era nga kung sa diin kung i-criticize mo iya ang presidente, ti sarang ikaw nga ipadakop o galing kay ti kasubong iyang kung sa mga henerasyon may Gen Z, may mga baby bloomer, may mga so on and so forth, ti subong guro do bago naman nga henerasyon, no? Kung paano pauntaton ang mga kritiko ni Presidenta Bongbong Marcos sa pag-criticize ni Zaya sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Sana siling ko na Mr. Jason sa hindi ka nag-iisa kay may kasubong man nga kaso nga pangatubang sini kagyari sa karon sa aton sini nga linya live via Viber si Mr. Jeffrey Celis, also known as Ka Eric Almiendras sa aton sini nga pagpangalagan. Welcome naton siya. Sir Jeffrey, si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Hanaya Big Time. Mabatian ka sa aton sini nga mga Transistor Radio, malantawan man ikaw sa Facebook Live and YouTube channel sa Bombo Radyo Iloilo. Ay, madamo giga salamat. Mayong aga, Bombo Cham. Mayong aga sa nagapamati sa Bombo Radyo kag sa programa ninyo sa Bombo Hanay Big Time. Kag salamat sa oportunidad nga makainon-anon kita sa mainit nga issue subong ginatubang naton. Yes. A while ago, Sir Jeffrey, na istorya ko man diri si Attorney Noel Palomado kag siya mismo nagalibog man ang ulo kung nga naglabot sa punto nga bail not required or non-bailable abi ang nasambitan sini nga mga offense kay you made mention gani sa imo sini nga information man nga ginpalabot rin sa Bombo Radio nga pariyo lang kamo sang kaso man kag ginapangatubang ni Mr. Jason sa Mr. Celis, sir. Oo, tama ina Bombo Cham, no? Duha ina ka kaso ang gin-file sang NBI. Ang isa, cyber libel. Ang isa, unlawful utterances / unlawful use of publication. So, ang duha nga ina, puro na bailable offenses kasi hambal sa mga abogado, damo nagapamati sa mga abogado, ang unlawful utterances kag ang unlawful publication, daw mulo magulang lang na siya sa jaywalking, kag sa vandalism. Pot silingon, nakabutang ganit dira sa resolution kag information submitted by the Department of Justice sa korte sa Pasay nga bail is not required. Ibig sabihin, bot silingon sina Bombo Cham, hindi kinahanglan magpiyansa, pero ang nagwa nga warrant of arrest, no bail. Magkaiba na ang no bail, hindi ka pwede makapiyansa. Ang bail not required, hindi kinahanglan magpiyansa. Yes. So, ang isa sa pananawan ko personal, siling man sa mga abogado nga na istorya ko at mga fiscal, mga prosecutors, posible ini nga ginobra sang clerk of court, tapos kinpapirmahan sa judge. Ang sige, ang interpretasyon sang clerk of court, suno sa mga nagatanaw sang sitwasyon, nga ang bail not required is equivalent to no bail. Dako ang diferensya sinabubutsyang kag delikado na. Kay pwede na mahulog sa ignorance of the law ang korte ang nakabutang sa resolusyon sang piskal, sang prosecutor, bail not required. Nga nagwa sa warrant of arrest, no bail. So, duha ka bagay ang natanaw naton ano ni ginkamang kagin maniobra sang NBI, gapamangkot kita para nga ang ipagwa nga warrant of arrest ang ibutang no bail, pero nakabutang bail not required. Kasi duha ka bagay nga magkaiba na. Ang bail not required, hindi na kinahanglan magpiyansa ka, appear ka sa court, then attend ka hearing. Hindi ka kinahanglan mag-file piyansa. Ang no bail is equivalent to no bail recommended, parang ang kaso mo murder, yes, kidnap or ransom, o kon mga arson, destructive arson, o mga terrorism. Sir Jeffrey, amo na yan, no bail recommended. Pareho kami sang kaso ni Ginoong Jason sa. Ang cyber libel gani questionable man na Bombo Cham. Because cyber libel is not a crime against the state. Sir Jeffrey? Bombo Cham.
Yes, Ah, Sir okay, Jeffrey, go. aplo pa sinsagin, siguro mas maayo, kung may mga palamangkutanon ako, whether inhiligay nun man, or in Tagalog, para nga makiri out naton ini nationally, kag mas komportable man ikaw nga magsabat in Tagalog, please do so, Sir Jeffrey. No? So balikan ko lang, ano yung pananaw nyo sa kasong ito na hindi naman gaano mabigat, lumabas is bail not required, and you have said nga is different yung bail not required from non-bailable offense, Mr. Jeffrey Salazar. Yes, that is a correct observation, Bombo Cham. Ibig sabihin po mga kababayan, no, sa mga kababayan na itong mga Ilonggo, mag-Tagalog ko o mag-Filipino para wider audience, no, mga Yes. Bisaya, mga taga-Manila, taga-Luzon, at iba pang mga bahagi ng ating lipunan ay makakapag-unawa ng ganitong talakayan. Ang una kong pagtingin dyan, Bombo Cham, personal, this is just an administrative overlook. Nakaligtaan ito kasi hindi naman ang judge ang nagtatype ng ng mga nakasulat sa warrant of arrest. Yes. Ginagawa niya ng kanyang legal staff o ng clerk of court. Nakita ko na maaga pa, mga alauna ng hapon, sinabi ng staff ni Atty. Mark Tolentino, ang aming volunteer lawyer, "Sir, congrats. Yung isang kaso niyo ni Jason sa bail not required." Sabi ko, anong ibig sabihin yan? Sabi ng isang lawyer na kausap ko from the office of Atty. Mark Tolentino. Sabi niya, hindi na kayo kailangan magpiyansa. But you have to appear in court at you have to attend hearing. Kasi parang jaywalking yan, medyo matanda lang sa jaywalking, parang vandalism o parang nagtapon ka ng basura sa gitna ng kalsada, hinuli ka or uhulihin ka, mag-penalty ka. Ganon lang yun, hindi yun heinous crime. O sabi ko, salamat. So I called Jason sa. Sabi ko, Manong Jay, wala pa lang kailangan magpiyansa doon sa unlawful utterances and unlawful publication. Kasi ang Bombo Cham, mga kababayan, ang real story nito, nandun po yung mga legal staff ni Atty. Mark Tolentino kahapon sa Pasay Regional Trial Court. At inaantay nga kung pwede na mag-file ng bail, petition, or bail application sa cyber libel at sa unlawful publication. Ang cyber libel, isang court branch lang kami ni Manong J. I think branch 111, RTC Pasay. Wala ang judge yata o nakalabas ng judge at sabi ng mga clerk doon or staff, sa Monday pa si judge mag-evaluate kung ilalabas ang warrant at ano ang bail recommended amount. Okay. So ang NBI, ang si DG, I think, nandun din nag-aantay ng warrant of arrest sa cyber libel. Pero yung isang staff ni Atty. Mark Tolentino, pumunta din sa magkahiwalay na branches. Iniwala yung aming unlawful publication, unlawful utterances. Ang sabi doon sa court na pinuntahan sa akin, ma'am, nakalagay dito babae yung staff ng ating butihing abogado na si Atty. Mark Tolentino, bail not required. So nag-clarify, so hindi na kami mag-bail niya. Hindi, mag-appear lang siya sa court kasi bail not required. I do not know bakit ang lumabas na warrant of arrest kay Manong Jason sa ay no bail. Malaking pagkakamali yan. Maraming nakikinig ngayon ng mga abogado. Since last night, umuusok ang linya ko sa Viber upang ay kausapin at ibigay ang paliwanag na ito. Ang simple lang, nasabi nila, pag pinanindigan ng judge na no bail ang offense na unlawful utterances at ang unlawful publication, which is tantamount yan sa ignorance of the law at hindi niya papayagan ng pagpiyansa o hindi maparelease si Manong Jason sa or ikaw, ay malaking iskandalo ito. This is the first time na ang isang offense na non-bailable, hindi heinous crime, hindi malubang krimen, ay nailagay po ang warrant of arrest sa no bail. So ito ba ay oversight, nakaligtaan o nakalimutan lang i-check? O ito ba ay sinadya? Only the NBI can understand and explain that kasi may mga abogado ang NBI. And then ang investigating prosecutor nito na nag-endorse ng information must explain anong pagkakahulugan niya sa inilagay niya doon sa resolution of information to the court na bail not required. Yan ba non-bailable? Bombo Cham, ang mga non-bailable offenses, kahit hindi tayo mag-abogado, very elementary. Ito yung mga krimen na malubha at kalunos-lunos. Yung sinunog mong bangkay, pinatay mo na. Yan.
Mga heinous crime yan. No bail recommended. Ang nakalagay sa warrant mo, no bail. But even ang mga crimes na may heinous crime category or reclusion perpetua, life imprisonment ang penalty, required ka pa rin mag-file ng application for bail and discretion ng court kung titingnan niya kung mahina ang ebidensya, pwede ka mag-grant ng temporary bail liberty. So ibig sabihin, mas malala ito. Pantakin mo, inelevate ng court sa Pasay, ang requirement is only appearance in court, bail not required, biglang naging no bail kay Manong J. So kung nakuha ako kahapon, 5 araw kaming madideprive ng aming kalayaan. Yes. At ito ay pananagutan ng NBI. Tantamount ito sa arbitrary detention or illegal detention sapagkat tiniming ng NBI na gabi, holiday 5 araw, kasamang weekend, Lunes ka pa makapag-clarify sa court, Bombocham. This is a very dangerous pattern of a very serious, oppressive, and unreasonable use of law and abuse of power tantamount to tyrannical actions na pwedeng ito ay panimula na gagawin ng NBI, kaliwat kanan mag-file ng kaso sa lahat ng mga perceived nila na political opposition or critics of the government, including media. Oh, all right. Now, you made mention na oversight o nakaligtaan, Sir Jeffrey, no? At yung lumabas na warrant of arrest, dapat tiningnan muna ng mga tiga National Bureau of Investigation kasi sila yung magsiserve ng warrant of arrest And it so happened that the National Director of the National Bureau of Investigation happens to be a lawyer. So, at maraming lawyer dyan sa National Bureau of Investigation. But paano nangyari na nakaligtaan din yon na basahin muna, intindihin yung kaso or yung warrant of arrest at basta-basta na lang nagbase doon sa nakasulat na non-bailable, Mr. Selizer? Sa tingin ko sinadya ng NBI. Kaya nga nagtatanong ako because their interest here is to send a warning signal na takutin ang mga nagkikriticize sa government. This is a pattern of systematic intimidation, bullying, harassment para patiklupin at paralisahin. Lumpuin at hindi ka na magsalita kasi kakasuhan ka, tumahimik ka na kasi kagaya kay Eric, kay Mr. Jason at marami pang iba na masusunod Mukhang ito rin ang gagawin ng NBI. Kaya nga tinatawag ko, is the NBI now reduced into a Gestapo unit? Ang Gestapo po, sa mga nakikinig sa Bombo Radio ngayon, kay Bombo Cham, yan po ang special unit ni Adolf Hitler na parang special police na wala ng haura-haurada, papasukin ng mga bahay, i-raid ka, at ikaw ay pwedeng ikulong ng walang kaso at mamamatay ka. The way it was conducted during the time of martial law sa tatay ni Bongbong Marcos Jr. The NBI is acting that way in my own perception and opinion. Kasi mukhang kita naman nila na malayo ang bail not required versus no bail. Pero pinanindigan nila at atat na atat sila, hinanap nila si Jason Sa. Hindi lang nila ako mahanap. Hindi nila ako makita. Naka-sidestep na ako Kasi alam ko na ang target is 5 araw kaming huhulihin kasi alam nila available ito sa Lunes pa and then ipapahiya kami, pupusasan kami at magsisilbi kaming example or visual optics, visual aid doon sa mga kritiko, mga vloggers, mga political commentators na pwede kayong kasuhan pala ng unlawful utterances o ng unlawful publication and then lalagyan doon ng bail not required. Tapos pagdating sa korte, imaniobra nila ang lusot sa warrant of arrest, no bail. So kung hindi ito i-correct, hindi ito i-rectify at itatama ng korte, at walang gagawin dito ang Korte Suprema na pagdisiplina sa administrative overlaps or administrative oversight and administrative na miscarriage of operation ng korte, mandakin mo bail not required. Hindi mo kailangan magpiyansa paglabas ng arrest order laban sa iyo. No bail. Nagpirma ang judge na hindi niya binasa ang warrant of arrest. Hindi niya tinanong, anong offense ito? Bakit no bail ito? Naku, unlawful publication, unlawful utterances, no bail. Bakit pinirmahan ng judge? So, yan ay mga malalaking
legal controversial issues, Bombo Cham, at mabuti binubuksan nyo ngayon sa Bombo Radio. Pero sa tanong mo kanina, ito ba ay hindi naintindihan ng NBI? No, naintindihan nila. Ito ba ay sinadya posible na ipalusot at gamitin ang no bail na portion ng warrant of arrest, bagamat mali yon? Sa tingin ko, yon ang ginawa ng NBI. Because gusto nila hindi lamang magpasipsip kay Marcos, kundi magpagamit upang sila ay katakutan, sila ay maging instrumento ng pananakot, ng paniniil at panunupil, kaparehong kapareho sa panahon ng martial law, sa panahon ng diktadura ni Marcos. And I will extend my historical reference to NBI right now, the way the business are conducted in NBI, parang Gestapo, special police ni Hitler, na ginawa sa Germany ang ganitong uri na mantakin mo, i-raid ka, failan ka ng kasong non-bailable, kasabwat ang Department of Justice, kahit na ito ay questionable, ito ay perwisyo sa iyo. So marami po ang maapektuhan nito, kaya nga umuusok ang legal community sa pag-discuss paano nakalusot sa korte na ang bail not required ay naging no bail paglabas ng warrant of arrest sa isang non-heinous simple offense alleged against an individual, which itong nangyari kay Ginoong Jason Sa at posibleng nangyari din sa akin kung hindi ako naka-sidestep kagabi, Bombo Cham. Alright. You made mention kanina, ka-Eric, na baka nagkamali yung clerk. Or kung hindi man nagkamali yung clerk, ginapang. Sino posibleng gagapang nito, Mr. ka-Eric, sir? Ang may interes na gamitin ang batas at ang poder ng kapangyarihan ng gobyerno para supilin ang mga tao. So, hindi ko naman sinabi na ginawa ng NBI. Pero pwedeng ito ay nilakad na mailabas ang warrant of arrest na ang nakalabas doon ay no bail. Samantalang ang recommending authority ng piskal nagsasabi na bail not required. Kasi sa warrant of arrest, Bombo Cham, may portion dyan na the amount or the bail is fixed at. Yung nakalagay ka Manong Jason sa nakita ko, no bail. So ibig sabihin mga kababayan, dapat tiningnan yun muna ng clerk of court kung tama o hindi bago pinapirmahan sa judge. Kasi ang epekto nito sa judge, siya ang nagbigay ng pirma at hindi niya tiningnan na ang offense cannot be qualified in any legal definition or any na sukatan, measurement ng revised penal code o ng special law, hindi po ito non-bailable offense para mag-recommend ka sa arrest order na no bail. So, ang pananagutan pa rin sa judge, kay nilakad o minaniobra ng NBI, which we cannot ascertain, that can only be an assumption, but that is a highly possible assumption, or ito'y oversight ng clerk of court at napapirmahan sa judge, it does not already erase the accountability na ang korte nagkamali. At sa tingin ko, akyat ito sa Korte Suprema. Pero kung iakyat ito sa Korte Suprema and there is no resolution about yet sa nangyaring itong overlap na ito ng judgment ng judge at hindi na-resolve at hindi na-rectify ito, kawawa si Manong Jay. Hindi siya makapagpiyansa, hindi siya makakalabas kahit panapilable ito at pati ang cyber libel. At kawawa din ako. Yan din ang mangyayari sa akin. These are already terrible actions na inabuso ng NBI. Pero tama ka sa punto mo, Bombo Cham. Had the NBI noted na ito ay, bakit naging no bail ito? Bail not required ito. Kung sila ay hindi malisyoso at walang balak na masama na gamitin itong issue ni Jason Sa at ni ka-Eric sa mga kasong cyber libel at unlawful utterances upang takutin ang mga commentators at critics of the government, they could have corrected it right away at the court. Nag-verify sila, ma'am, no bail ba ito o bail not required kasi nakalagay sa information, bail not required from the investigating prosecutor. But they did not. Meaning the intention na kung sa Ilonggo papalapawon o linlangin at lituhin ang serving and content of the arrest order was evident in the kind of situation ng NBI. Bombo Cham. So, yung timing is talagang perfect kasi May 1 is Labor Day. Walang holiday. Pagkatapos dito, kay Eric, is Sabado, Linggo. Sabi mo nga, medyo matagal-tagal yung
tawag dito sa Matiting ka. Ilonggo, pahuway-huway ni Mr. Jason sa custody. Sa custody ba ng NBI ngayon? Or anong latest information mo, kay Eric? Nasa custody pa ba ng NBI si Mr. Sonsa or nilipat na sa pinakamalapit na detention facility? As of 6 a.m. this morning, according to Attorney Mark Tolentino, our volunteer lawyer, nandun pa sa NBI facility sa Pasay, si Manong Jason sa. Kung walang office ngayon, I do not know if there is a designated court, kasi dapat ang process niyan, Bombo Cham, mga kababayan, the serving of the arrest order o warrant of arrest, ipipresent ka niyan sa court kung saan nanggaling at saan nag-issue ng warrant of arrest. Hindi ko alam kung bukas ngayon ang mga korte, wala yata kaya wala nga kaming bail application processing ngayon. So Lunes pa maklarify yan. Kaya nga sinadya ito na ipitin at talagang hindi lang ipitin, ipahiya po si Manong J at ako sana kung nakuha ako ng NBI during that time, the purpose is not about justice or the purpose is not to hold us accountable. Hindi pa kami convicted Hindi kami mga kriminal. At hindi nagiging kriminal ang pagtatanong sa health situation ng presidente. Hindi pagiging kriminal ang pagiging pagpuna ng katarungan at may batayan sa nangyayari sa gobyerno na ang epekto ay malubha sa mga kababayan. Kailan naging krimen yon? Nakalimutan yata nito ni Matibag at ng taga-NBI at ng Department of Justice na ang freedom of expression and free speech, bagamat hindi absolute, yan ang pinakamahalaga na isa sa ginagarantiya ng karapatan ng mamamayan sa ating saligang batas dahil pundasyon yan ng demokrasya. Kung ang tao ay natatakot pumuna sa gobyerno, natatakot magsalita, natatakot na magpahayag ng kanyang saloobin, walang saysay ang demokrasya kahit sabihin mo na demokrasya ka. And that is the fundamental essence why the freedom of expression and the freedom of speech are the most respected and the most guaranteed na karapatan ng taong bayan. Ngayon, unlawful utterances, unlawful publication, cybercrime. Alam mo ba, Bombo Cham, mga kababayan, katawa-tawa itong NBI. Cybercrime is a crime against person. Ang dapat nagreklamo ng kaso sa amin, kung na-offend siya at nabastusan siya ng pagtatanong namin, si Marcos. The NBI has no entity to represent Marcos in terms of cyber libel because cyber libel or slander are not crimes against the state or against the government like rebellion and sedition. These are personal crimes or personal offense against an offended person. So kung na-offend si Marcos at mali ang aming pagtatanong sa kanyang health condition as a president which is required by the Constitution, dapat nag-file siya ng kaso. Bakit NBI? At ito naman ang DOJ, hindi ko alam bakit nila inakyat yan. Ano ang legal entity and personality ng NBI to represent Marcos Jr. as the offended party in the cyber libel case. Alam namin madidismiss ito, Bombo Cham. Pero piniperwisyo lang talaga. Even itong unlawful utterances, ang epekto nito parang kung sa Estados Unidos, community service. Magwawalis ka lang doon sa merkado o sa kaya sa mga basurahan kung ikaw ay makonvict. Pero malabo ito makonvict, Bombo Cham, kasi maganda nga at binuksan ito na ito ay pag-uusapan sa korte. Ano ba ang limit ng gobyerno para habulin ang freedom of speech at freedom of expression? Libel, cyber libel, unlawful utterances, unlawful publication. Kasi in the bigger context of all of this, may epekto po ito sa critical role ng media. Mag-aalangan na rin ang media ngayon, ang mga regular commentators sa mainstream media, kagaya nyo, Bombo Cham, na magiging critical of the offense and of the abuses of the government na nangyayari kasi pwede ka palang sampahan at habulin ng NBI at ng DOJ nitong mga kaso na ginawa laban sa akin at kay Manong Jason sa. And these are milestone issues in the legal definition of freedom of speech and freedom of expression and versus the issue of bail not required versus no bail at pwede palang palusutan ang korte kung ang NBI ay hindi o ang complainant ay panulusutin nila na kunwari non-bailable ang isang offense dahil lamang sa pagkakamali na hindi nirectify. At kita nyo 5 araw na makukulong si Manong J. 1 day of denial of freedom is 1 more day. So ibig sabihin po hindi yan nasusukat sa araw, kundi sa naging intent
ng gobyerno at ang instrumento nito like the NBI at ang pagkakamali ng korte natanggalan ka ng kalayaan at karapatan. At yan ay tantamount sa criminal actions against individual citizens of the state. Bombo Cham. All right. With this, Sir Jeffrey, Ka-Eric, thank you so much for your time at pag-share sa mga informasyon man diri sa Bombo Radio ko sa aton sini nga tagpalamati kag Tumalanaw. Maraming salamat, madamong salamat sa Bombo Radio for staying on the critical line of true journalism and true broadcast network ang Bombo Radio. Madamong salamat at mabuhay ang mga pumuluyo at mabuhay ang aton pungsod nga nagapanindugan paghihapon kita sa demokrasya. Salamat sa liwa. There you have it, si Mr. Jeffrey Celes, also known as Ka-Eric sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. So, paghingabot sa mga kritiko, sumatotal amoning paglantaw sa mga accused. No? Kahit ginpadihutan, kumbaga, kung paano ini sila nga mapusasan, mapriso, perfect timing pa kay holiday subong, sulod pa sa weekend, matinergid sa sulod sa detention facility, kag kung si Ka-Eric pagani siya ti mangin optics kami, kag magapalabot sa mensahe nga kung naga-criticize ikaw sa bahin sa administrasyon, kung may mga palamangkutanon ikaw nga gusto mo maklaruhan, particularly sa health sa presidente, tiya mo ning matabo sa imo. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Tiya pamangkot subong gin torse gin man, gin padihutan, may nagpadihot gin man. Agod nga ti para nga ma-make ka sang ihemplo or example to send a chilling message sa iban pa nga kritiko sang Marcos administration. Oras naton 5 minutos sa kaligad sa takna sining alas 9. Sa aton sining pagpangalagad, magasunod na ang Black Time program. Diri sa aton man sining pagpangalagad sa Bombo Radio Iloilo. No? Kag later on, pagbalik naton sa aton sining mga kasimanwa, check naton ang latest nga mga information man sa sining pagkasapusang individual nga sunog na sa may isang subdivision sa Banwa sang Pavia. Ang mga natipon nga mga impormasyon sa Bombo Radio nga 4 kadlaw antes nga hindi na makontak si Frank Royce Barbasa, tinaka-communicate pa ni kunong iya sini nga sadto anay kagugma, no, nga luyag niya nga magpaking istorya sa aton sini iya or sa kay Mr. Barbasa, no? Kag amo na ning tsimpo nga hindi na siya karon ma-contact sa iya sini nga pamilya. Ti balon ta na dugang nga mga balita kag informasyon sa aton sini nga pagpangalagad dili man sa Bombo Aray Big Time balikan ta ini matapos sa bilang kaimportante nga mga pahibalo. Plus Wala de Iloilo, Billboard of Activities for April 26 to May 2, 2026. Ang Mayo 1 amo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays sa siyam ka consecutive months. Ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart, among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Mayo 1, 2026. Magasugod alas 5:30 sa hapon. Rock songs, kag madamo pang iban.
Ang nagahulat sa inyo sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical blitz kaupo ng Binhi Band sa concert at Plaza, kicking off alas 6 ng gabi sa Mayo 2, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazwala de Iloilo Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffol sa masuki sa Plazwala de Iloilo. Sa Mayo 3, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton pungsod. Plazwala de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangon dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagaling nga makabulig sa imong palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo?
Nakahibalo ka bala nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporter sang saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Mag-observe ang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tubtob 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tubtob 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo. Dako bala permi ang imo balayran sa kuryente bisan abi mo. Malaka man lang kamo nagagamit sang appliances?
Basi may vampira sa inyo balay. Hindi ini vampira kaangay ni Dracula nga nagasuyop sang dugo. Ini amo ang vampire power. Madamo nga mga appliances kaangay sang gadgets, chargers, microwaves. Kagiban pa ang nagakonsumo sa gihapon sang phantom energy bisa naka-off na apang nakasaksak pa. Gani siguro nga na-unplug gid ang appliances. Kung wala na ini ginagamit, magluwas nga likaw sa disgrasya, makinot pa sa bulsa. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances, pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabok ang mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga kabugnaw. Halimbawa, ang electric fans tinluan ang mga blades kag grill para mas mabaskog ang hangin. Sa air conditioner naman, tinluan ang filters kag i-check ang refrigerant para hindi mauyang ang kuryente kag mas mabugnaw ang hangin nga ginabugas sini. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway, o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot inisang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho. The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers or owners. Oras diri sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, alas 9:20 na sa aga. Your City at Work. Balita kag impormasyon halin sa Iloilo City Government sa idalom sang liderato ni Mayor Raisa Treñas. Hibalua ang mga programa, proyekto kag serbisyo para sa pamilyang Ilonggo. Your City at Work. Kagkaron, yari ang inyo alagad, Joy Fantilaga Guzal. Good morning! Welcome naman diri sa ikatatlong episode sa aton sininga pagpangalagad sa Your City at Work. Ini ang official radio program sa Iloilo City Government sa idalom sang administrasyon ni Mayor Raisa Treñas. Ini si Joy Fantilaga Gorizal. Kag subong nga adlaw, waay kita sang opisina, waay man sang klase, kaya may mga klase pa sa iban nga mga universities, no? Because sang Labor Day, no? Adlaw subong sang aton sining nga mga mamumugon. Kag bilang paghatag man sa importansya sa Iloilo City Government sa sakripisyo kag kontribusyon, no? Sa aton sini nga mga mamumugon, nagapatigayon kita subong adlaw sa libre sakay kadungan sa Labor Day, no? Ang ining libre sakay gen panikusugan gid ini sang aton nga alkalde Mayor Raisa Treñas kay tinakita nato, no, nga kon Labor Day madamo man sang mga job hiring opportunities, no, especially sa aton nga mga job hunters. So ang libre sakay ni part man ni sang aton nga bulig sa aton sini nga mga job applicants kag mga daily commuters naton para nga libre man sila, no, sa kadungan sang pagpangita sa ila sining trabaho kay tiwino bisang isa lang ini kaadlaw tungod sa damo sa nasiling na naton sa job hiring opportunities nga ginaha-offer sa aton sining mga offices, especially sa Public Employment Services Office sa PESO
Iloilo City makabuhin-buhin no sa gasto sa aton sini nga mga job hunters. So we have 2 available ka mga ruta para sa aton sini nga libre sakay. Ang una nga ruta ang halin sa may Tagbak Terminal pakadto sa Robinson's Place, Iloilo, diri sa may city proper. So malawig ni ang iya sini nga ruta halin sa Tagbak pakadto sa Robinson. So tananing nga malabayan sa aton sining mga PUJ or mga modernized jeep, I mean nga may ara lang tawon nyo lang may ara na nga libre sakay, pwede ka mo makapara basta may ara lang sang available pa nga slot, no? Nga pwede ka mo din makapungko sa aton sini nga salakyan para maka-avail ka mo sang libre sakay. And then, ang isa pa ruta naton, ang sa may halin sa Festive Walk Transport Hub, pakadto sa aton nga Robinson's Place, Iloilo, diri man sa city proper. So, madamo maning nga mga areas nga malabayan niya, so pwede ka mo dira no makasakay sa aton sini nga mga pumuloyo nga nagapamati sa aton. So kita diri sa city government pilagid lamang ini sa mga initiatives man nga ginahimo subong sang Iloilo City Government tikang para nga siguraduhon nga ang serbisyo sang gobyerno mabatyagan gid sang aton sini nga mga pumuloyo. So happy Labor Day gid sa tanan naton nga mga Ilonggo workers nga nagapamati sa aton subong nga pagpangalaga diri sa Your City at Work. Dugang pagid naton diri nga pagaistoryahan sang nagligad nga semana na kaupod naton sa interview naton si Mayor Raisa Trias. Kagin mention niya ang pagpahamtang naton sa mga cooling and water stations diri sa Iloilo City. Sang nagligad nga adlaw na amat-amat na ini-install, no? So ang initial nga rollout naton 3 ni ka mga pilot areas ang gin-identify sang aton nga team. Ang Diversion Road dira sa may San Rafael Mandurriao malapit sa may Shell gas station, and ang isa pa gid naton ka area dira sa may Plazoleta Gay sa may city proper, kag ang sa General Luna malapit sa Halandoni Bridge, no? So maga-serve ini siya bukas ini ang aton nga cooling and water stations halin alas 10 sa aga, tubtob alas 4 sa hapon kada adlaw. Once nga mangin operational na ini next week. So ang aton nga cooling station mangin temporary lang ni nga resting area or palahuwayan, no? Sang aton sini nga mga commuters while nagahulat sila sa aton nga mga PUJs nga pwede nila masakyan, nagahulat sa PUJ or taxi, no? Para nga malikawan naton ang epekto sa mataas nga heat index. So nga man nga dira ang una naton nga gin-pilot nga area kay based sa monitoring sang aton nga City Disaster Risk Reduction Management office, ang ina nga mga area amo nang may mataas, no, nga heat index naga hampang sa 45 to 47 degrees Celsius, no? Ang ina nga mga area. So gin priority na naton ang pagpahamtang dira sang aton nga cooling station. So, kita man diri sa city government, i-monitor man ini naton ang ining initiative kung makita naton yung effective ini, no? We are willing. Handa man ang Iloilo City Government nga magdugang pagid sa madamo nga mga cooling stations sa iba naton nga syudad, sa iban nga bahin sa nga syudad. Kag aside sina may ara man kita nga i-deploy nga taga City Social Welfare and Development Office kag City Health Office nga maga-assist, no, kag in case bala of emergency may ara dayon nga magatatap sa aton sini nga mga pumuluyo. Another good news sa aton sini nga mga pumuluyo, especially sa aton sini nga transport sector, kay nagligad pa ni ginhulat nila ang aton nga TODA, ang aton nga PUJ naka-release na kita last month sang ilang nga fuel subsidy. So good news para sa aton naman nga mga taxi drivers, especially diri sa taga syudad sang Iloilo, i-release naman ang inyo nga fuel subsidy sa Mayo 8. Take note ha, Mayo 8, Biyernes ina nga adlaw. So isa na lang kasi man ang nabilin
Malapit ini 1,000 ka mga taxi drivers sa syudad sang Iloilo ang makabenepisyo sang aton nga fuel subsidy program sang Iloilo City Government. Take note ha, ini pondo sang Iloilo City Government. Gaya na priority gini sang aton nga alkalde, Mayor Raisa Treñas para matalaptapan no ang aton sininga mga transport sector. So ini sila pwede na nila maklaim kag mapatughong ang ilang coupon gamit ang ilang coupon sa Mayo 8, 2026. Sa morning, dira sa may Quintinsalas, pamati ha sa aton nga mga taxi drivers kabalo kita naga-monitor kamo dira subong sa inyong mga taxi units. Ang aton nga distribution sang fuel subsidy coupon dira sa may Quintinsalas Gym, no? Quintinsalas Gym sa Mayo 8, 2026. That's 8 a.m. to 11 a.m. Again, halin alas 8 sa aga, tubtob alas 11 sa aga. Ang distribution sang fuel subsidy coupon. And then, pagkahapon, pwede nyo na mapatughong. Umpisa naman kita para do hindi giton tanto bala ka init ged. Hapon na, ma-start kita 4 p.m. up to 8 p.m. Alas 4 sa hapon hasta alas 8 sa gabi. So nabutang naman dira sa inyong coupon kung diin kamo pwede makapatughong. So ang ihatag nga coupon sa inyo, nakabutang na dira ang gas station nga pwede kamo dira makapatughong. So inaya ang assistance naton para sa aton nga mga taxi drivers nga taga Iloilo City. Hindi magsabit ha ang mga taga iban nga banwa, iban nga probinsya kay budget ini sang syudad. Kay syempre may ara na siya nga gina-audit kita sang aton nga accounting, mabalikan ang aton nga syudad kung mahatag kita ya sa hindi taga syudad. So dapat ang beneficiary man sini taga syudad sang Iloilo. Kag gusto gina naton nga klaruhon man no sa aton sini nga mga pumuluyo nga nagapamati subong, especially sa mga pamilya, sa mga taxi drivers nga basi bala nga hindi sila ya maka-avail sa sining 1,000 worth nga fuel subsidy nga ihatag sang aton nga gobyerno sang Iloilo City Government. Kag another good news, baka damo kita sa mga good news. Second wave na sang fuel subsidy naman sa aton nga mga TODA or Tricycle Operators Drivers Association. Last month, or I think katapusan nga semana sang Marso, kung hindi kita magsala, nahatag na ni naton ang first wave sang fuel subsidy sa ila. And then first week sang April, nahatagan man sila sang 5,000 nga subsidy through DSWD. No, this time, budget naman iniya sang Iloilo City Government second wave sang releasing sang aton nga fuel subsidy para naman sa aton nga TODA or Tricycle Operators and Drivers Association sa Mayo 9. Sabado ina siya nga adlaw. So, same man ang setup naton sa taxi sa morning distribution sang aton nga coupon, same time man 8 a.m. to 11 a.m. and then sa hapon amo naman yung pagpatughong sang ilang mga units, no? So, aside sina palangga gid yan no ang mga tricycle, may ara pa gid sila nga fuel subsidy man nga ginapaabot from DILG or Department of Interior and Local Government. Fuel subsidy nga release man sa ila but gina-finalize pa subong ang mechanics no sa DILG kay budget naman iniya sa national government para sa aton nga mga TODA members or Tricycle Operators and Drivers Association. Another good news! Wow, partner, kadamos ang good news nato, no? That's why nga pamatigi ka mo diri sa program naton sa City or Your City at Work diri sa Bombo Radio Iloilo kada Biyernes kadlaw kay para una ninyo diri mabatian ang mga good news naton nga mga programs sang Iloilo City Government under sa leadership sang aton nga pinalanggang nga alkalde Mayor Raisa Treñas. Ini siya
nga next naton nga igapalayag sang nagdumduman ko ni sa nagapangampanya pa ni si Mayor gen commit gen promesa yagid ini sa aton nga mga senior citizens dugangan sang beneficiary. So this time nagtupa na ang additional 1,000 ka mga senior citizen beneficiary sa aton nga social pension program sang Iloilo City Government. So, gusto sang aton nga administrasyon, sa Tranyas Administration, nga padayonon nga pagpalapad sa mga program para sa mas nagakinahanglan nga sektor sa aton nga syudad. That's why nga gindugangan sang 1,000 ka senior citizen beneficiaries ang aton nga social pension. Local niya ha, budget sang Iloilo City Government. Luwas pa niya ang iya sa national government nga pondo. So, ang original number of beneficiaries ni 8,000, so gindugangan 1,000, magnin 9,000 na ka mga lolo kag lola naton ang regular, ha? Regular nga makabaton sang social pension halin sa Iloilo City Government. Kag ini nga pwede gid ang mga wala pa bala kabaton sang pension from the Iloilo City Government nga wala gid sa manabaton, no? Kadto lang kamo sa inyong nga barangay or sa City Social Welfare and Development Office para nga mag-apply, no? If you think you're qualified, pwede gid kamo kakadto approach your barangay official or sa City Social Welfare and Development Office para nga mag-apply kamo para maka-avail kamo sang aton nga social pension sang syudad. Ini nga klarohan naton, this is part sang regular nga budget sang Iloilo City Government. This is gapamatuod lang ini nga ang administrasyon ni Mayor Raisa Trias sincere, no? Nga nagaalagad sa aton nga mga katigulangan kag sa iban pagin naton nga sektor sa sosyedad. Kay ti niya regular budget kumbaga na pondohan na ini, no? Para sa 2026 nga budget. Another good news, no? Good news pagid. Kay ti subong kalabanan sa aton nga mga estudyante na graduate na, damo naman sang mga nagapangita sang trabaho, no? Kag dungan pagid ang ginapangatubang manaton nga ti hindi man iban mag-ako nga krisis, but may may ara kumbaga nga epekto gid, no? Sa pangabuhi naton, not only diri sa Iloilo City but sa bilog nga pungsod, no? That's why ang Iloilo City Government gin-launch naman ini ang isa ka program, Kaya program. Kaya means kabulig, pangkabuhayan, emergency employment program sa Iloilo City Government. So magapagtuman kita sang Kaya o kon kabulig, pangkabuhayan, emergency employment program para nga mahatagan sang immediate support ang aton nga mga Ilonggo nga naapektuhan sa pagtaas ng presyo sa petroleum products. So 30 million ang pain sang aton nga syudad para sa masobra 5,000 ka Iloilo City workers. So ang ining mga trabaho nga ni pwede kamo katrabaho sa barangay or sa mga select government offices. So hulaton nyo lang ang announcement sang aton nga Public Employment Services Office nor PESO sa Iloilo City kung ano ang requirements, no, para nga mag-apply. Damo ni 5,000 ka mga job opportunities para sa mga Iloilo City workers. Ginalantaw naton mga 3 months ang paglawig sini, tubtob nga may available pa kita nga pondo. Kaya bisan tuod may pagnubo na sa fuel prices, sang sining gimpagwa do may pagsaka na naman sang presyo sa petroleum products, no, why pagidya sang hindi pa ginaton mahambal nga stable, no? Kaya sige pa ang tension dito sa Middle East kag maiban pagid nga mga global factors. So through this program,
doyag naton nga ipabatyag sa kada pamilyang Ilonggo ngang Iloilo City Government ang padayon nga nagapaninguha nga may dalangpan ang pumuluyo pinaagi sa emergency employment opportunity nga trabaho, no, kag suporta man especially sa aton sini nga mga vulnerable sectors. Recap lang naton sa nabili naton nga mga ginutlo. Recap lang naton ang mga activities, no, mga programs nga kag mga activities sang sining administrasyon, especially sang aton nga alkalde, ang padayon man naton nga serbisyo, no, kag pagpalapad sa mga programa para sa kada pamilyang Ilonggo. Kahapon ang aton nga alkalde ginopdan niya ni ang masobra or malapit 2,000 ka mga city government employees sa ilang General Assembly, no, sang reach, no. Paghatag man naton sang pagkilala sa aton sining nga mga empleyado nga nagabulig, no, sa aton nga alkalde para nga mahatag ang serbisyo sa aton nga syudad, no. Kay syempre magluwas sang paghatag naton sang mga programs kag mga subsidy sa aton sining nga mga pumuluyo, dapat wala man naton ginatalikdan ang aton nga mga empleyado. So through this, no, ginapanumdum gid sang aton sining alkalde ang mga nagabulig man sa iya para sa pagpatuman sa sining nga mga programa. So gina-discuss to kahapon ang mga insurance options, ang ginatuyo nga libre sakay para sa mga empleyado naton, ang mga trainings kag ang dugang man nga support, no, para sa aton sini nga mga empleyado diri sa Iloilo City Hall. Kag subong man nga haaga subong nagapadayon gani, no, may ara subong nga meeting ang aton nga alkalde para sa aton nga mga 4Ps, no, 4Ps beneficiaries, no. Sa sunod nga semana istoryahan tani ko ano ang nalabot sa ila sini nga meeting sa subong, no, dira sa may La Paz Gym. So ini pilagid lamang damo pa dit kun tani nga gusto man naton nga i-recap, no, nga mga programs diri sa Iloilo City Government, but daw ay nagkikita sa nga tiyempo partner, but give me 30 seconds na lang gino. Ang sa sining nga semana nagpapanawag ang aton nga alkalde sang Executive Order number 3 Executive Order number 037 kundi kita magsala, no. Ang Executive Order nga ni para nga magpatigayon sang random drug testing, no, sa aton sini nga mga empleyado. So discuss ta lang ni sa sunod nga episode naton ang regarding sa sini nga EO nga gipapanaog sang aton sini nga alkalde. So why kita sang tiyempo. Thank you again sa mga nag-upod sa aton subong episode sang aton sini nga pagpangalagad. Sa katapusan, ini ang inyong alagad, ini si Joy Fantilaga Gorzal. Inyo napatian ang programa Your City at Work. Tubtob sa liwat. Madamo gid nga salamat. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos.
Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente, agod ma-expand ang mga outlet sa imo balay o opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors, sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente, bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads. Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masami ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Kung mahimo pa lang i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs at 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Kung nagabiyahe, dalang salakyan, planuhi ang ruta, kag tingbo ng mga malipot nga ruta, kag isahon na lang, agod makakinot sa gatong. I-schedule ang biyahe nga off-peak hours para ma-minimize ang inoras sang idling sa traffic. I-practice ang carpooling kung mahimo pa lang para mabuhinan ang numero sa mga salakyan sa dalanon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina?
Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahimo makadugang sang tubtub 600 pesos sa imo electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay ukon sa opisina kung wala na ini ginagamit. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge. Kung nagaluto ka sa kusina, ipasiguro nga husto ang kadakuon o sukat sang kaldero, kasirola o kalaha sa burner nga ginagamit sa pagluto. Makabulig ini para malikawan ang pag-awas sang kalayo sa kilid kag para mas madasig nga maluto ang pagkaon. Sa sili nga pamaagi, makakinot ka sa konsumo sa gatong kag makapamag-an manini sa mga galastuson. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Kabombo, nagpatakod ka man bala sa energy saving device sa imo balay o opisina? Maghalong ka ha? Kay basi na budol ka. Sunod sa Department of Energy, wala pa sang energy saving device nga nakapasar sa energy label. Bot silingon, kung ina nga device wala sang DOE certification, wala ina nagagana. Magluwas nga hindi epektibo, mahimo pa ina makaguba sa imo nga mga appliances o kung makapataas pa gani sang imo balayran sa kuryente. Gani para makakinot sang matuod sang kuryente, gabuton sa saksakan ang appliances nga wala ginagamit. Masami nga tinluan ang aircon filter o kung magamit sang inverter appliances. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangon dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga 31 minutos na nakaligad sa takna siningalan sa 9. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Standby sa aton sining mga kauturan. Ang buhang flyover sa aton sining mga kasimanwa ginabuksan. Mas temprano sa gintalana sining pizza kay kumadumduman nyo pa kaayo adto mo no sa aton sining mga kabombo kag pagkadto gani ni Secretary Vince Dizon dire isa man ini sa mga bisita niya no sa mga proyekto nga ari diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Ang iban pa sining mga ginpangbisita niya tiyan mo nang aganan na flyover pero ti sa karon ginbuksan na ini sa aton sining mga kabumbo pero may mga limitasyon no? Ining limitasyon ti nagasandig man sa aton sining ordinansa or ining regulation ordinance number 2023-260 Ordinance prohibiting tricycles, electric bikes, scooters, non-motorized vehicles, pedestrians, and vehicles with 3 axles and above from traversing flyovers within the city of Iloilo.
That is why nga ti mayara sa aton sini karon iya nga mga kabombo nga ginbutang sini iya nga mga signages dira. Nga ginadumili ang pagsulod pag-agi sa mga partikular nga mga salakyan sa sining buhang flyover. Standby no sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon natin mga naton diri ang linya karon ni Long District Congresswoman Jam Baronda sa pag-checkar taman sa dugang sini nga mga impormasyon sa aton sini karon nga mga kasimanwa. 53 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 9 before sina sa aton sini magkuturan. Standby kamo anay kay may good news kita may mamaton sang premyo. Sa aton sini nga mga kabombo para sa aton sini nga Buena Mano Salvo Year 20 promo. Sa aton sini nga mga kasimanwa may special draw winner kita. Buena Mano Salvo. Narito ang nanalo ng special prize ng Bombo 60th Anniversary Exclusive Edition na AM/FM Transistor Radio plus 500 pesos cash. Inawyata naton sa sinimatino ng pangalan sa nga winner sa nga limited edition nga radyo. Wala na lang sa isa lamang ka istasyonan ginpahimo para lamang sa Bombo Radio. May kang tanan sa 60th founding anniversary sa Bombo Radio Philippines. Kag syempre 500 pesos nga cash dugang siniiyang premyo ya sini nga proof of purchase sa URC ukon Chippy and Mr. Chips United or Universal Rubina Corporation 42 anyos taga Navais Mandurriao. Congratulations Amari Palma sa Navais Mandurriao. Ginlaw ikaw ni Bombo Cham. 54 minutos na kaligad sa takna nga alas 9. May 24 oras ikaw sa pag-claim sa imo sining premyo. Nagahulat na diri sa imong limited edition nga radyo. Wala na lansang sa isa lamang ka istasyonan. May LED light, flashlight. Makuha ang tanan sining istasyon sa imo sining kagustuhan. Plus 500 pesos sa cash. 500 pesos cash mo ti sobra na ina para pamliti. May inog panyaga ka na. Sa aton sining mga kasimanwa, kainit sumong sang chimpo, may inog bakal ka na sang halo-halo, ice cream, o kung ano din nga mga pampabugnaw. Sa liwat, congratulations sa Amari Palma sa Navais Mandurriao, proof of purchase URC ukon Universal Rubina Corporation. Oras naton 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 9. Diriman sa pagpalayag sang Bombo Hanay Big Time sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Kung madumduman pa sa aton sining mga kasimanwa, sadtong Enero tuig 2026 may nakitaan sini, no? Nga guba or epekto sang overstress man no? Sa aton sining mga kasimanwa bangod sa mga overloaded na vehicle nga nag-agi dira kag mga heavy trucks. No, sa aton sini nga mga kasimanwa may pagpudpod kag pagbuho to sa bahin karon niya sa buhang flyover. That is why nga ginpatigayon sini ang pagkaayo diri manwa, no, matapos nga ginakaayo ini sa karon sa liwat bukas na ini para magyan sa aton sini nga mga kabumbo nga nagaagi, nagalabay dira sa may buhang flyover. Sa aton sini nga mga kasimanwa, ti kon may mga kasubong sini nga mga proyekto nga nagakahuman, ti syempre way man sang liwan sini nga mga pulos diri kag mga benepisyo diri, no? Kunti ang mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo, lakip man sini nga makabenepisyo diri banwa, ti syempre ang mga pumuluyo man ay sa bahin sang probinsya nga nagaagi sa kag nagagamit sining buhang flyover. In general, ang makabenepisyo siniway sang liwan kunti mismo man nga mga taxpayer kung sa diin iya naghalin sini banwa ang pondo nga ginabutang diri agod nga mapatindog ang isa iya ka flyover sa aton sini nga mga kasimanwa.
Oras naton, 57 minutos na nakaligad sa takna sining alas 9. Kung alang-alang yun natang ang linya naton sa kay Kong Jam, pwede mo okay lang na. Sa aton sining mga kasimanwa. Anyway, pwede taman ni maplastar sa iban sining News and Public Affairs Program sa Bombo Radyo Iloilo. Standby na kamo sa mga matahom sini iyang drama nga magasunod. Kag iban sini nga mga balita kag impormasyon later on sa aton sini nga pagpalayag sa Bomboanay sa Udto, inyo sini bantayan. Ini mo lang ni mga kurman, Bombot Shama Blanco Ver, gabilin sa imo sang manenay nga aga. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo!